puso sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong babaw. May hinangang tulan, awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilig. Lupa ng araw ng maraming pagsikta, ay langit sa ating mo. Aming ligaya na may mamating, at namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morato Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice
justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo, Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mahida iton nga Miyerkules, kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Dayawon kag pasalamatan nato mahal nga Dios sa tanan niya nga kaayos sa aton. Sa ngalan sa mga Mothers and Daughters of St. Paul, inigihapon inyo abyan sa kanginan. Sister Mercy Rosano, nga nagaabi-abi naman sa inyo sa sining kaagahon diri sa aton programa. Opdanay naman kita liwat sa pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang Dios. Subong nga adlaw, Miyerkules, Petsa 23 sa bulan sang Agosto, kapistahan ni Santa Rosa de Lima, Berhen. Daw ano katahom o Berhen ni Kristo, nga mangintako sa pagbaton sang korona sang Ginoo, ang korona nga walay katapusan nga pagkaulay. Mangamuyo kita. O Diyos nga mo namay, imo ginpadabdab ang paghigugma ni Santa Rosa de Lima sa imo. Sa bagay nga ginbayaan niya ang kalibutan, agud nga paagi sa lubos nga pagpenitensya kapag sikway sang kaugalingon, siya makaalagad sa imo lamang. Kabay nga paagi sa iya mga pag-ampo, magkabuhi kami sing maayo diri sa duta, kag magkalipay kami dira sa langit sa tuburan sang imo katamis. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 20, versikulo 1, tubtob 16. Ang ginharian sang langit, kaangay sa isa katag-iya, nga aga pa nagagwa, agad nga magpangita sa mga manug-obra sa tanamnan sang ubas. Nagsugot siya nga magbayad sa ila sang isa ka denaryo ang sweldo sa isa ka adlaw. Dayon, ginpakadto niya sila sa talamnan sang ubas. Nagwa man siya sa mga alas 9, kag nakita ang iban pa nga mga tawo nga nagatilindog sa plaza nga wala sing ginahimo, gani nagsiling siya sa ila. Kadto man kamo sa akon talamnan sang ubas, kagatagan ko kamo sa nagakaigo,
kag nagkadto sila. Nagwa sa liwat sa mga uluodto, kag sa mga 3:00 na sang hapon, kag amuman ang ginhimo niya. Nagwa man siya sa katapusan nga oras sang pag-obra, kag nakita niya ang iban pa nga nagatilindog lang. Nagpamangkot siya sa ila, nga abala nagatilindog lang kamo dire, kag sa bugos nga adlaw wala sa may ginahimo. Nagsabat sila, kaya wala sing may nagpaubra sa amon. Nagsiling siya, kadtuman kamo kag mag-ubra sa akon talamnan sang ubas. Sang sirom na ang tag-iya sang talamnan sang ubas, nagsiling sa iya manugdumala, tauga ang manug-ubra kag suhuli sila. Halin sa mga naulihi, tubtob sa mga nauna. Gani nagpalapit ang mga nagsugod sa pag-ubra sa katapusan nga oras, kag ginatagan sila sang tag-isa ka dinaryo. Sa magpalapit ang mga nauna, abi nila magabaton sila sang labi pa. Apang nagbaton man sila sang tag-isa ka dinaryo, ganit sang pagbaton nila sini, nagsugod sila sa pagreklamo sa tag-iya. Nagsiling sila, ining mga naulihi nag-ubra sing isa ka oras. Apang ginpareho mo sila karon sa amon nga nagbata sa pag-ubra sa init sang adlaw? Ang tag-iya nagsabat sa ila, abyan, wala ko ikaw gindaya. Hindi ba na nga nagsugtanay kita sa isa ka dinaryo? Gani bato na ang imo suhol kag maglakat ka na. Luyag ko nga hatagan ang naulihis ang parehos ang kinhatag ko sa imo. Wala bala ko sing kinamatarong sa paghimo sang luyag ko sa akon kwarta? Nahisa ka bala bangod maalwan ako? Gani ang mga naulihi, mauna, kag ang mga nauna, maulihi. Sa aton pagpamalandong, ginakalipay man naton nga makaupod liwat diri sa kanginan, si Reverend Fidel Talabon, OMI, isa ka deacon sa Congregations of the Oblates of Mary Immaculate, halin sa Archdiocese sang Cotabato. Mayong aga, Reverend Fidel. Maayong aga na naman, liwat sa imo, Sister Mercy, kag sa tanan naton nga mga tigpalamati sa ang atong programa sa kahanginan. Kag nagakalipay liwat ang akong tagipusoon sa pagpaambit sa akong nga reflection para sa aton nga pagbasa sa subong nga adlaw. Nahisa kabala kay maalwan ako. Amo ini ang pamangkot sang tag-iya sang talamnan sa palaanggiran nga ginsaysay ni Kristo nga aton nabatian sa ebanghelyo karon. Ang crab mentality, ang pagkahisa, pagkainggit, ginasiling nga amo daw ni ang isa sa mga negative traits naton nga mga Pilipino. Mabudlay daw sa aton magbaton sang kadaugan sang aton isig katawo. Kung makita gani naton ang aton kapitbahay nga makabakal sang bag-o nga mga gamit, magpamangkot gid kita dayon. Ay, basi amo na natong nadagaan niya sa loto. O basi amo na natong sweldo niya kapamaligya niya kadroga. God Lord daw abi na sila. Mabudlay gid sa aton magbaton na ang aton nga mga kapitbahay o ang aton nga mga isig katawo nagaangat sa ilang kinabuhi. Mga kauturan, ang palaanggiran nga ginahatag ni Kristo sa aton sa ebanghelyo nagapahanumdum sa aton nga ang Ginoo maalwan. Kag siya nagahatag sang iya kaalwan para sa aton nga tanan. Kag ang Ginoo wala man nagapili kung ikaw mabuot na tao o malaot na tao. Ang Ginoo nagasabog sang iya kaalwan kag grasya sa tanan nga mga tao. Pero tanan man kita ginaimbitahan nga mangin manug-obra sa talamnan sang Ginoo. Ang kaalwan sang Ginoo isa ka imbitasyon. Ang Ginoo may mataas nga pasensya sa paghulat sa kung saan o kita matandog kag magsabat sa iya imbitasyon. Tungod kay ang Ginoo mapinasensyahon. Kita nga mga nag-aalagad na sa talamnan sang Ginoo, kita nga mga nagaserbisyo dira sa aton simbahan kag sa katilingban, maghinugyaw man kuntani kita kag mag-abi-abi sa aton mga kauturan nga natalang sang dalan. Kay amo man ini ang essence sang aton pagkakatoliko. Tungod kay ang word nga Catholic nagakahulugan universal. Buot silingon, welcoming dapat kita na simbahan. Hindi ta dapat pagtabugon ang mga nagapaningkamot na magbalik sa aton pagtuo, bisan ano pa man ang kalapasan na ila nahimo sa ila nga kinabuhi.
Kay ang Ginoo nagakalipay gid sing dako nga magbaton sa ila liwat sa iya nga panong. Kag ang pagtuo nga Kristiyano hindi nagakahisa kundi nagakahiusa, hindi nagatabok kundi nagaabi-abi. Kasubong sang Dios nga ang kaalwan wala sang limitasyon. Kita man tani, kita man kun tani, mangin limitless sang aton kaalwan. Ilabi na gid sa aton mga isin katawo. Amen. Madamo ulit nga salamat Reverend Fidel sa imo nga pagpaambit sang imo reflection diri sa aton programa sa Kahanginan. Magaop na naman kita liwat sa masunod nga Miyerkules. Mga kauturan ipangamuyo man naton si Reverend Fidel Talabon kag ang iya palabuton nga ordinasyon sa pagkapari sa Oktubre 21, 2023. October 21, 2023. Sa mga pamatanon, galuyag makilala kag makigangot sa mga pari kag brothers sang Oblates of Mary Immaculate o kon OMI, pwede man kamo mag-contact sa ila FB page OMI Philippines Das Vocations o kung mag-call or text sa numero 090-535-20869. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga Madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw, magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman Super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala kamo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Ining ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Apang dapat maghalong sa kadatikang bangod posible nga makatapak sa makahalalit ukol makapilas nga mga butang sa duta. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang ka bombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 30 minutos sa nakaligad sa takna 4:00 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 23 sa bulan sa Agosto sining tuig 2023. Kag subong aga inyo mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, nagdangat sa 340,098 ang registered voters diri sa syudad sa Bacolod para sa regular voters no sa barangay elections, samtang 100,446 naman para sa sangguniang kabataan. This is in line man sa palabuton nga barangay sangguniang kabataan elections nga natala na sa Oktubre 30 tuig 2023. Magkasugod ng filing sang Certificate of Candidacy sa Agosto 28 no next Monday. At the same time amo man na ang pagsugod sang election period kag pagsugod man sang gun ban. Ang filing sang Certificate of Candidacy will be from August 28. Tubtob ini siya sa September 2 and diri no sa syudad sa Bacolod ginkumpirmar ni Attorney Katrina Trinio Canya amo ini siyang Bacolod Elections Officer nga hindi no sa office sang COMELEC ang filing sang COC kundi sa may Robinson's Place Bacolod diri sa may barangay Mandalagan agod nga mas dako-dako bala ang venue. Ni Lunes hasta Sabado ang ining filing no mga kabombo sang Certificate
of candidacy, no? Alas 8, tubtob, alas 5 sang hapon, and for sure preparado na gid ining mga kandidato. Nagapanumduman gani ang Bacolod Elections Officer sa mga magapadalagan bala sa barangay ang Sangguniang Kabataan Elections nga once naka-file na sila sa ilang Certificate of Candidacy, kung naka-file na sa COC, hindi na nila pwede no kapangampanya until and unless nga magadangat sa campaign period, which is magasugod sa Oktubre 19 tubtob sa Oktubre 28. So mayara sang siyam kadlaw nga ginhatag no ang poll body agod nga makapangampanya mga kandidato sa Barangayan Sangguniang Kabataan Elections. Kung nakapal na sa COC, hindi kita na pwede makapamilit bala sa mga posters o kung makapatigayon sa maskin ano nga pagpangampanya. Ito kayo mga checkyer kita kay Bombo Grace Lino Bato no sa mga merkado man kung kamusta man ang assessment abis sa mga pumuluyo kay ti mag-end naman ang term no sa ilang respective nga mga barangay officials kung kamusta ang ilang mga assessment kung ano ang ilang ginalauman this coming elections. Sa dugang pa natin nga balita lokal, kadamo sa mga pages nga nahak subong sa Facebook. Ang Mascara Festival page wala pagid gihapon na retrieve ang kaya 3rd District Congressman Kiko Benitez gani nga page. Nahak man ang iya pagid nga official page sa Municipality of EB Magalona. Ano man yung mga hacker ko lang taon tado ka palarehos ang trend bala no sa ilang pagpangha kay tiyang mga post puro mga Japanese, no? Tapos no, ka mga illicit sa mga contents, hindi man actually diri sa Negros, no? Nationwide, kasi may pilaman ka mga pages, gani, mga pages pa naabis ang gobyerno, no? Sang DepEd, sang last nga nahakman, may isa to sa Philippine National Police, do municipal station bala, no? Diri sa Pilipinas, may, ano to, nahakman to, ang ilang Facebook account, at amuman, same lang gid ang pattern nga ginahimo. Samtang sa balita nasyonal, ang kampo ni former President Rodrigo Duterte nagpanindugan nga wala ini nakahimo sang promesa sa China nga hukson ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Show. Last week, una nga nagpagwa sang statement ang kampo nandaya anay President Joseph Estrada kag former President Gloria Macapagal Arroyo nga sila no ang wala man sila naghimo sining nasambit nga commitment. 1999 ginamtang no ang BRP Sierra Madre dito sa may Ayungin Shoal, and then after dera naghimo kuno sang tikang ang China inambal nila gina-claim nila nga may yara bala sang ano na gani mayara sang nagpromesa sa ila, no? Ti may mga pila nga naghambal nga basi bala si Duterte kay ti close sila ni Chinese President Xi Jinping kag sang 2021 if we can recall no gintawag sini ang arbitral victory sang pungsod batok sa claim sang China sa West Philippine Sea bilang isa lamang kapapel nga sarang mahaboy sa basurahan. Bat kahapon, nagpagwa na sang statement ang anay presidente paagi kay former Secretary Salvador Medialdea nga wala inino sang maskin ano nga promesa nga ginhimo sa China. Naukso ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal kaya nakaibalo man siya nga simbolo ini sa Pilipinas sa area and he will never do that kuno. Di sinuto ayahan na nagpagwa ng promesa, tinakapagawa ng dansang statements sanday former President Erap, si Gloria, and si Duterte, and si former President Noynoy Aquino. Nakaibalo naman kita nga sa iya administration sadto against gid siya sa claim sang China. Kaya siya to nag-file no sang case o kung sa arbitration sa The Hague, Netherlands, kung sa din ang ruling nagpabor sa Pilipinas. Di ba si hindi balaya presidente na promesa, how or ba si ga-claim lang yagali ang China, wala man yagali gurutod may nag-promise, kaya gina-claim maganin nilang West Philippine Sea nga hindi Manila. Sa dugang pa natin nga balita nasyonal, isa na naman ka Pinoy ang kumpirmado nga nadulaan sang kabuhi mangod sa wildfire sa Maui, Hawaii. Masubo-subo ini nga balita mga kabombo kay ti ginkumpirmar no sa Department of Foreign Affairs ang ikaduha nga Filipino nga nagtaliwan sa wildfire sa isla sang Maui didto sa may Hawaii. No ining nasambit nga nagtaliwan is si Rodolfo Rocotan, 76 years old ini siya. Kag nag-renew ini siya sa iyang passport sa consulate sang 2022. Tiginalantaw nga base gani may duha pagid bala kadugang pagid nga Filipino nga posible na Taiwan amo pagid na ang gina-verify pagid sa karon sang DFA didto sa may Hawaii.
Sa Balita International, 18 ka mga nagkalasunog ang bangkay nakitaan sa isa ka banwa sa Northern Greece. Ini na may kantanan sa gihapon sa heat wave nga nagakatabo didto sa may Europa. Ti 18 gid ka mga nagkalasunog ang mga bangkay no ang nakitaan sa isa ka banwa didto sa may Northern Greece. Kung sa diin mayara sa nagaluntad nga wildfire bala samtang nagaigo ang heat wave sa Europa. Ti kadamo gid sa karon nga daan sang mga wildfires bala nga nagakatabo sa nagkalain nga bahin sa kalibutan mga kabombo. Ti mayara dito sa Hawaii, mayara pagid sa pila ka mga estado sa United States, mayara sa California, mayara sa Canada, and then this time sa may Europe no, sa Greece, sa Spain, sa Italy no kag sa Portugal. Ti grabe gid ang nagakatabo nga mga wildfires sa karon. Maga-check yar man kita dugay-dugay no magakuha kita sang opinion, magakuha kita sang information nagikan sa isa ka environmentalist, si Sir Errol Gatombato. Kay ti pagdiskusyon na naton kung ano ang koneksyon no sa climate change sa nagakatabo nga wildfire sa karon, kung ano nga aton pwede mahimo sa environment agod nga malikawan ini if pwede. Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaliga sa takna alas 4 sang aga. This time na mga kabombo, chikaron naton ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod subong aga. At the same time, chikaron man naton no, kung ang mga opinion bala sang aton mga kabombo kung kamusta sila no kag kung ano man ang ilang maginalauman sa palabuton nga baranggayan sang Guniang Kabataan Elections with Bombo Gracelyn Lobaton. Sige, yara sa pinakalinya si Bombo Grace, nagapakikangot kita sa karon ng mga kabombo kaya Bombo Gracelyn Lobaton natuhoy sining nasambit no nga or palabuton nga barangay sang Guniang Kabataan Elections. Mayara kita labot kung nahakin yung mga pages kiti pages ini no sang gobyerno bala mga kabombo, no, especially ining Mascara Festival kati diri nag-ano sang update, and especially pagid kung isa bala ka kongresista kag iban pagid nga actually kung natawon ta mga pages sang ahensya sang gobyerno ang gakahak subong no anong nagakatabo ti isa man ini sa information dissemination bala agod nga malikawan man nga mag-engage ang mga tawo or ang mga pumuluyo sa amo sila nga page amo na panugyan man gani no sang or may mga napagwa man sang advisory ining nasambit nga mga pages paagi man baabi sa Bacolod City PIO sa iban nga mga outlets nga likawan lagid kuno anay ang pag-engage sining mga pages ang pagpadala sa mga mensahe or even pag-react gani sa mga ginapang post dira kay base sa pagpindot-pindot mo ang imo naman account dayon ang mahak. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Sige, yara sa pinakalinya, si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Bombo Jaire. Bombo Jaire. Live dito rin subong sa may Libertad Public Market. Pwede nga adlaw sa Miyerkules. So, itong ano kita. Sa lima ka adlaw nga tama kita busy subong kag diri sa may Libertad Public Market yari ako sa mga paradahan no o kung sa ginapatingan sa mga tricycle kag kita naton ang sa tubangan naton ti kasi sa gihapon ka sako no kag nami kay ang lalaran naton subong mala, nag-compare kapon ito sa may norte nga bayan ng probinsya, gabing ulan, sinangilat, nagpapanag-uog. Yan rin naman niya, gabing init, adlaw, hasta udto, hasta mang early, sang afternoon. Gabi, ang init nga nabatsagan rin naton, mabatsagan gid ang natawag na El Nino. So, ako na, di, nakagapon, namo kita na nakita yung ang ilas yun yung mga bayo, naka-stateless na lang or na lang kapako. So, ito magigkainit. Kaya, tamo subong may gatin nga sa mga malls. So, subong, aton nga kuwaan naman sang mga sentimento kung nagani reaction o kung mga opinion ato sa mga kauturan sa nagahilapit nga filing of candidacy and especially ang election sa barangay both sa mga barangay officials daton kag sa aton nga Guniang Kabataan. Karon tabi kung makahulat pa na sila
ay di na postpone sa Mambo Jaire sa ito nga pagka-dumdum. No, dapat sang last year pa ini. But aton kini nga problema man sa funds at awalang-alang. So, risked o gin isol. So, makakadto kita dribyo sa piyak Mambo Jaire. Oo, kay ti last year dapat supposedly Monggo Mayaga. Grace no pati kayo nun ining BSKE. Galing ka tina-extend sila another term. Yes, Mambo Jaire. Dahil lang gid. Oo. Ari ko sa piyak na yan. No? Sa may tradahan sang tricycle. Okay. Tatay, mayang aga. Good morning. Yes. Ano pangalan, tatay? Jimmy Villesa. Jimmy. Sir Jimmy Villasa? Villesa. Villesa. Okay. Okay. Gasmile ka gid sa akon. Taga pa. Ano ko na, may gitman tanawan sa inyong programa, Bombo Radio. Yes, of course. Number one. Number one. Okay. Tay, kamusta ka? Okay lang ah. Ano ba mo? Ano, driver tricycle. On service ka sa imong sawa? Nagbiyahe lang kung nasa mga 4 o'clock. Okay. Diri ka gid sa? Okay, sa Bacolod. Oo. Taga-diin ka? Barangay 40. Barangay 40, lapit lang gid diri. Diri sa Libertad Barangay 40, di ba? Okay. Aga ka pa mugtaw ba? Ano sa mugtaw? Aga pa. 4 o'clock. Sabi ba? Amon gid nga inog on air. Sige, tay. Ang barangay election lapit na lang. Oo, gano'n. Oo. Sige, padlagan ka? Wala. Sabi ko, padlagan ka. Kaya namin si Mag-Smile. Ang mga padlagan na subong, smile na nga daan mo. Wala pang ka-fire. Sa una ba mo, Grace, wala ka panapak? Subong ka panapak na mga mapadalagan? Oo. Amo na ang mahimo sa eleksyon. Kapag sa aura sang tao. Tayo na? Oo, siyempre. So, agree ka? Oo. Okay, kung hindi ka agree, hindi ka agree. May barangay election eh. Oo. Tay, hindi kami yung mapadlagan. Ready ka na bala magboto? Ready na eh. Naka-register na. Oo, tapos na. Oo. Kaya permigin ka boto? Kabuto kaya kung may election. Permi ka man ka panilag? Oo, siyempre ah. Oo. Makapanimaho ka man sa ila? Siyempre. Hindi ka rin barangay hall sa barangay 40? Aga, sa may... Kapitin nyo? Oo, lapit sa may... May barangay... Sino ka isulong kapitan nyo? Si Elmer Villa, si Kapitan Elmer Villanueva. Abi ko pa rin, mo. Hindi. Okay. Tay, kamusta? Nakapanilag ka man sa performance nila? May manok pa yung iba? O kung retain lang? Kaya, okay lang mo. Tanti nga Mayo lang nakapatakaran sa barangay. Oo, pero Mayo man ang performance ng mga barangay officials nila? Oo. Kami nagkikapitan nyo? Oo. Oo. Anong mga nahimo sa mga barangay officials sa barangay 40 nga hindi mo malimtan nga nakabulig sa imo? Siyempre kung may mga baha, kung ano, siyempre kabulig sila sa. Oo. Ang mga proyekto nyo diri? Ano rin yung mga project yung ginawag naman nila. Just like sang? Kangay sang? Ang mga pati kung may mga baha, dati kung may mga bagyo, ano ano sila, alerto sila kung mayroon sa mga disaster. Oo. When it comes naman niya sa pagpangatag sang huli kung may disaster, okay man? Okay. Sino ang, dira? Damo ay padagande? Sino mo, be? May term pa na, sikat. Oo, meron. Tutuwal mo siya? Oo. Basta mayo, may performance, no? Hindi ka na mangita sa iba, no? Oo. Well, pinilihan lang. Hindi ka agad sa barangay 40? Okay. Sa mga barangay kagawad, tayo. Okay lang. Okay lang tanan? Gagiho man tanan? Naga-stretching man? Okay, wala problema. Kasi iban pala. Gusto nila isla na mo. Iban eh. Ay, okay. So, okay na. Pila ka mo ang magaboto sa isa ka panimalay? Mga 5 grupo. 5 ka mo. Kaya po ka na. Araw. Ang imo yung mga bata, hindi mo padalagan? Kawaya. Ay. Okay, para kay, anong pangalan taliwa tayo? Jimmy. Kay Sir Jimmy Villasa, Mambo Jaire. Okay, ang performance sa incumbent naton, yung mga official. Din siya nga barangay, Bombo Grace? Barangay 40, there is sa May Libertad.
Sakop ni Libertad Bombo Jaire. Thank you, Gitay. Sige, mangita ko na iban. Bombo Jaire. Yes, thank you, good. Si avid listener, si sir, no? Oo. Kasi kagina, sa muni-muni siya, or sa piyak ko mong ito ako siya gagasmile sa mga hi-hi siya. So, dito sa iban, Bombo Jaire, sa may, ako masaya po, no? Libertad Public Market. Ito kita biyo sa may tabok. Matabok kita. No? Ari kita sa may lapit sa prutasan, pakadto. Parang, naghawan. Magmayo, nagidiring dalan, Bombo Jaire, oh. Lugi na kayo, padaras ang last, no? Ti at least na, yes. ano man. Oo, doon na bago, doon sa patasan, no? Naghawan na lang namin. Pagit ang kasada, iari si Sero, Irita para sa, mega great sa aton, kada aga. Mayong aga! Sir, mayong aga! Yes, live kita sa Bombo, Radyo, Bacolod. Ay, hindi may gana. Ito ko yung simo ya. Sila lang yung wala gana sa ako. Yes. Kamusta? Ano ganito nga natin tayo? Norman. Kumargo. Sir Norman Kumargo. Ay, taga-ding ka gani? Kabulat parang gating siya. Hindi ka man gaboto. Oo. Ato. Registered ka man. Oo. Okay. Dahil lapit na lang ang eleksyon, mapadalagan ka. Mabuto na lang kung hindi na ako Kaya hindi kayo magdalagan, ha? Sir, ay pagdagaan ko ay naman po pag hindi man po ngayon. Dahil, di na lang sa kalye. Hindi nga boto ka lang. Boto na lang. Pero may kagaboto. Active ka ito. Kaya mag-absent ko, balik naman ko sa pumiro, balik naman ko sa kumilik to kag magkuhan naman ko sa Paris. Okay. Tay, kamusta ang mga barangay officials natin sa itong Kagihuma? Sibuma? Kaya nakasali yung barangay official namin. Daw, sa barangay official, kaya bisyon si mama ko galing ng inabilang centenarya ni mamang nakon. Yung buligan si mama ko. Tapos, siyempre mama, yun na number 1, katulad sa kwan, sa 4 magkuluwas ang magkuha sa centenarya, number 1 ka. Pag-ano yung nagpinuwayo na sila, zero si mamang, hindi gano'n si mamang. Kailan na ang edad ni mamang? 90. Hindi, meron na. May, ano kayo, tanong ko mo, Jaire? May Manila na kung napasulod pa burti. Wala pa naman sa panahon ko kung diin itong ara kayo sa pisto, naman yung parinting mo go Tama kasi gulang parinting, naong parinting. Hindi ako na doon. Ano sila? Kabalo na sila? Kalain mo? Para kabalo na sila sa imo daw. Okay. Tapos sa buong nanay, paspog pa? Parin nanay mo? Why ito matong sa huway? Huway mo siya. Pero kita ko, di ba, may nanay, mo sa mo, ano pa, gabaligya pa, pito pa. Mayara ba na Bombo Grace, diri sa Bacolod, nga ano, how? Nga... Yes. Oh, yes po, Jaire. Od mayari kita diri sa Bacolod, Bombo Grace, nga ginambalman to ni Councilor Celia Flor, nga kumakalabot na sa 80 years old ang isa ka persona. Kahit normally kung 100 na no, ang isa ka senior citizen, ginahatagan na siya, di ba, 100,000 pesos. But pwede nila mauna kuha ang 10,000 pesos in advance kung 80 years old na sila. And then pag 90 years old sila, makuha pa nila another 10,000 pesos. Pag nag 100 sila, 80,000 pesos na lang ilang mabaton. Si mother ni Sir Norman, Bombo Jaire, 91 years old. Apply de sir. Apply sa syudad. Oo. Okay ka na gana? Pero si mama mo healthy pa? Likin po ginang-ginawa na nagpalo sila na Pinagtan, guro man nandiyan. Grabe naman. Sige lang. Pero okay gid ang 91 years old, no? Ibang ganit. Inakalabot, 70. How about ikaw, sir? Ano pilang edad? 62. Ay, 62 ka na. Sa pinto na ako. May asawa siya, Bombo Grace? May asawa ka, sir? Laon. Pero happy.
Happy. Always happy. Yes. He's a sad man. How? He's a sad man. Is that? Oo. Asa problema? Okay lang na yan. Problema, present yun na sa lang. Importante, hindi ka mag-absent. Oo. Okay. Te, ari, balik kita sa aton. Sa nga ginapamangkot kagina. So, inyong barangay officials ninyo, dapat na bala nga lain naman ang pungko dira? Ako sa akin, lain naman ikong sa akin. So, lain ang kasada nila. So, lain. Itong boto mo na sila? Ang boto na ni mama ko, mama ko sa Rachel, sa Barangay Piarte. Barangay Piarte. Oo, mama ko. Kay 11 years in pag-board ko, Barangay Piarte sa Presto. Hindi ko kita rin dalak sa simulik para makaparistro siya. Mama mo makaboto kami sa daso, no? Sa Rito. Diba? Gin-exercise yun ang right of suffrage. Ano man ang gusto mong mga personality sa mga barangay officials na dapat magpungko sa inyo barangay? Because ang gusto ko dito na sa barangay dapat magpungko ng aktibo, mabinaligon sa mga tao ka nga ilang bulik sila. Ano lang yung gusto ko? Wala pinilian. Why pinilian? Kagi ka nang gita. Pagkakabilan na nga, wala kaging pili. Mama ko. Ahay. Walang gabugin si mama. Ay, hindi kayo number 1. Nilabot ang mama. Sinti na rin. Makakuha ko ng siniyo. Hindi ko na pagabot ko. Ay, dito si mama ko. Tatay pa na sila. Si mama bugin dyan ginauna mo. Ako ginalak ko si mama. Kasi ginitawag kami nila mga paristo na sa mukha na sa mga sintinarian. Mama. Yes. Tapos, oo. Ano ang gusto mo, sir, nga project sa barangay nga tanan gid maka-avail wala sa pulikan nila. Ang gusto ko walang makaga-pangita sa mga ng bulik na mo na lang sa mga edad na mo na lang na oy naman kailangan sa develop kung may develop sila sa mga edad to mo Jaire, no? Oo. Basketball duro. Oo. Yes, so Jaire. Duwa sila gani mo Grace actually no sang iyang Iloy ang senior citizen na. Oo, duwa sila. Pila ka mo sa senior balay? 4. Ano lang duwa? Sino na sila? Ang kagong laki. Pila lang edad? 61. Ay, ito na lang mo. Ang isa pa, 60. Ate, gusto mo ganyan tayo programa sa inyo ng mga senior citizen. Gusto mo ganyan para sa inyo mga senior citizen sa mga programa sa barangay nga mag-improve pa. Oo lang na. Oo. Wala na ako na gusto na ko ibanggal na. Sigado. Walang tabisan makabasa sa pangabuhi na doon. Ano naman yung pagkanan natin? Oo. Ready ka na, sir, sa sining election? Ready na po. Oo. Ang mga botohon mo, okay na na? Wala pa man, no? Parang dito ka maboto. Okay. Kabay pa, no? Ang mga magpadalagan, ang gid pa lang personality gusto mo, no? Sa isa ka barangay official. Tangamuhi, sige, no? Ang mga sa barangay, mga mayo, mga aktibo, mapinulikon, tamad, lakswildo. Tama daw. Guro. Guro. Sige pangamuyo ta na, sir. Patante kita pangamuyo. Pangamuyo. Ang ginawa mo ng mga namitagdas ng sinuho. Pero kaya pangamuyo mo man ang mga incumbent sa bong. Kaya pangamuyo mo man ang mga official sa bong. Tuliin na lang na. Tuliin na lang. Okay, Bobo Jaime. Doon, tinatawag na pangamuyo. Kay ang iban, bala, no? Gina-touch man o ginatandog man sa pangamuyo. Kasi mo, nalipat sila sa obligasyon. Oo, Bombo Grace, no? Amo man ang hingiyo man ni Sir Dira, kay ang iya mo to, baka ina nga, kung tani bala ang next nga mga barangay officials, mangin fair bala, especially sa mga ayuda, sa mga benefits, sa mga projects bala Bombo Grace, para sa mga pumuluyo, kay may iba niya palapit-lapit kay Kap, komparente, mo nang madala sa listahan. Yes, the more nga damo ka parente, the more man nga, ang issue man nila, wala gani, ang iba, wala agad siya ka pangilala kung parente ka ko hindi isa gani magkaaway pa ka mo sa election no. So sir, may nakita ka nga nagapangampanya na? Wala man? Tayo isa
barangay 28 sa barangay 22 ay ko may nakita kay Layer Religion yak mangga. Ay kung may ara sang nagapangampanya, sugid mo sa mo na? Oo na. Bawal pa. Barangay. Oo. Kaya ang iban, ang iban, bawal pala subong. Ang iban, sugod na. Wala na lang la. Bawal pa na. Bawal pa na. Oo. Excited sila match. Omujayre. Bawal pa, actually. Oo, no? Subong guro bang Grace, kaya wala pa man ka-file sang Certificate of Candidacy, pwede pa sila pa-post dira sa Facebook. But pag start na gid sa August 28, umulat gid sila sa campaign period, bago sila makapang-post, makapang-campaign, makalibot-libot bala, no, sa barangay. Ay, oo. Pwede ka post-post, pero sila nga ang libot-libot pag masaya sa mga barangay nga wala pa campaign period, bawal gid. So, amo na, no? Isa ka gusto ya retain lang mga barangay officials. Kaya ang isa, no, gusto ya mapang-islan. Kang kutob sa mga wala ga-perform sang maayo. Yes, eksakto gid na Bombo Grace, no, kay ti ako lang taon ta ining ining set bala or batch sa mga barangay official subong naabtan nila Bombo Grace ang COVID-19 pandemic. Didto gid tanando nakitaan man bala kung paano mag-work bala ang mga opisyales. Syempre ang pinaka sugod-sugod gid dira sa barangay mo dito man nakitaan kung paano, bala especially sa pagpangatagay bala Bombo Grace sa mga ayuda, no, dira man nakitaan nakahatag sa impresyon ini mga opisyales sa barangay sa nagligad nga pandemic. Yes, Bombo Jaire. Amuning for the past 4 years, I think, no? 4 years from 2019 or 2020, manong 4 years, okay. Amo gining isa ka dako nga challenge sa mga barangay ang COVID-19. Tira i-ask sa mga kautuhan sa mga bumuluto kung kamusta atong ila performance kay tini sa dumduman natin ni ara sa mga pagpanghatag sa mga assistants, ikadamo sa nireklamo during the time sa aton. Yang iba niya, wala ka ba aton? No? So, dira, liwat, no? Dumdum aton sa mga voters, kagari, sa mga voters daan, niya kalabanan, wala, hindi kakalimat sa mga himo nga response ng barangay. So, ila naman niya, ato naman subong power na sila kita daan mabutang sila sa pwesto. Iba niya san ka patagtuon vote buying din malikawan, no, pero bawal ina. Iban white kay Bombo Grace ko lang tawon ta realistically speaking 5 pesos ang budget nga daan bala campaign budget per person. Tino mo bakal mo sa 5 ka piso dul sila na ganit natawon ta bala kung anong kakagasto sa mga sa mga candidates sa eleksyon do hindi gid realistic nga makaigo ng 5 pesos. Gid Bombo Jaire. So kami iya kung angin nabutot naton bala no makita naton kita nato ng iya vision samtang wala pa sa kapadalagan ay naging sa mga tao kaga ang iya sa mga batasan nya gid wala bala ka pag-o no kay damo gid sa ka pag-uwas na sa so ginauna tuod ang mga kaparentihan na dapat gani iya serve others no before imo nga family, no? Kaya mo na gani ang iban kakalipat na gani sa ila ko galingon sa mga performing manibalaho talaga ni kis aga paligo si kagawad. Para lang pauna ang dapat ng mga unahon Bombo Jaire. So it's best kung ipakita tagid ang dapat nga ipakita ta sa atong mga kauturan, hindi lang kay tungod nga muna election. May normal na yung pahamot pero dapat kami pagitani kung kamot ka na nga daan. Asa nga pagdaog ka, magservisyo ka. Kung sila kayong barangay, barangay lang nga. Pero kadamang man pala sa mga nagkakatabo sa adlaw-adlaw nga tanan. So importante gid yung barangay well-organized, at the same time, ayo ang relasyon mo sa tao. Correct. And sakto, Bombo Grace, no? So, mga magadaog, sini nga barangay, sa mga kabataan elections, they will have like 2 terms lang, no? Kaya sa 2025, patigayo na maliwat, no? Sa another election, dungan sa, sa midterm election, no? So, mayara sila sa 2 ka tuig, bati mo man ang nagriyan sa nga COMELEC, kabay pa kung sinugin man ang madaog, ma-serve gid nila ang ilang purpose, Bombo Grace. Kamusta ang sitwasyon dira subong sa Libertad Public Market? Yes, subong maraming huyop sang hangin.
Amo lang nagaling, wala kami nakita. Dili nga bituon. Di pala mag-ul. Pero okay man diya, ready man yung mga katuran tao, magalang yung mga dalagpot lang nga payong. So okay man na, ang liyog nga Bacolod subong, sabay pa nga maghalong lang sa dalanan kay kagapot, pero yung traffic, nakabalik kitang klase, tapos ang long weekend. So amo na halong lang gid, kag ang pasensya ta, nalon, dagid permis. Bombo, Jari, mga kabombo, live today sa may Libertad Public Market. It is Bombo Grace, Libertad Trust number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Linubaton live dito no sa may Libertad Public Market. Tingin ko man nato ng mga sentimento ang assessment man no sang mga pumuluyo sa serbisyo man sang ilang mga kapitan kag sang ilang mga opisyales sang barangay sa nagliligad nga mga sa ilang term no sa for the past years man nga pag-serve nila sa barangay. This is the chance na gid no subong eleksyon kung gusto nyo islan ang incumbent abi kung magpadalagan liwat or kung gusto nyo magpili sa another naman nga leader this is the chance na no sa October 30 sa mga magapadalagan dira ti kabay pa serbisyo publiko gid no ang aton tinutuyo to serve others gid kag consistent bala hindi lang kung eleksyon nagapakitang gilas. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligat sa tak na alas 5 sang aga. Pagbalik, sang aton palatuntunan, aton pag-istoryahan ang nagaluntad ng mga wildfires, no? Sa nagalilain nga bahin sang kalibutan. Aton makaupod, dugay-dugay, si Sir Errol Gatumbato, isa ka environmentalist. Standby! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi, manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Standard time, 6 minutos na nakaligat sa tak na alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong panatuntunan, Bombo Reports, first edition. Tema yung aga dira no sa atong mga kabombo nga nagpamati sa 630 kHz. Kasubong man sa mga nagamonitor no sa aton nga Facebook Live. Mama Sir Eric Sayo na mo man naghihapon ang plataforma sang mga candidate ang pagbabago Bombo Jairi. No? Good morning dira. May plataforma sila sa ilang bulsa. Sang una, wala rin kabakal ka na sang sudan, ang 5 pandesal na lang amugani, no? May nga gadira no sa mga nag-monitor sa atong Facebook Live. So this time, mag-check yar kita no, kahit isa karon may mga wildfires nga nagaluntad sa nagalilain nga bahin sa kalibutan dito sa may Hawaii, sa Estados Unidos, particularly sa may Canada and California and sa Europe, pagid no dito sa Spain kag sa Greece. Ang death toll sa Hawaii yara nasa masobra 100 no, masobra 114 na gani duha ang confirmed nga Filipino and grabe man no ang nagakatabo sa karon. So ato ngayuan ang sa pagpaathag no ang isa ka environmentalist kung ano ang connection sa climate change sining wildfires nga nagakatabo kaya nagapahayag man ang pila ka mga scientist nga ginaangot nila no ining wildfires sa nagakatabo man nga climate change sa karon sa aton nga kalibutan. Kung makabig ini bilang natural disaster or phenomenon kung ano ang aton pwedeng mahimo dere. So ato makaupo sa mga aga ang isa ka environmentalist si Sir Errol A. Gatombato. Sir Errol, good morning. Thank you sir sa paghatag sang time subong aga kag imo makaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Good morning, Jerry. Good morning man sa tanang tagpalamati sa Bombo and thanks for having me this early morning sa imong nga programa. Sir Errol, may mga wildfire sa karon sir no nga nagaluntad sa nagkalain-lain nga bahin sa kalibutan, particularly sa may Hawaii and sa Europe and even sa United States. Ano sir normally ang mga causes sining mga wildfires? Wildfire, ining ginatawag naton nga ano tawag dito pagsunog sang aton nga mga lasang no, ini siya by nature or natural nga pagkasunog. Actually ining wildfire ang klima masyado kainit. Kung sobra kainit na may mga bagay nga gulpi na lang na siya masiga, no? Example sa mga bato lang o kung any other thing. So naturally kung sobra na kainit, may tendency nga ano lang ni siya matuhaw ang kalayo kag amo na ang ginasugdan nga nagalapta kag ang ginatawag naton nga wildfire. Sunod sa mga pagtuon ang wildfire, ini siya nagakatabo kung ang temperature sobra kataas kag malawig nga pag-init. May mga causes man nga ang wildfire may mga human induced man nga wildfire ni bilang mga siling naton nga hindi hungod nga example pagsunog nga nagalapta, but in most cases ang wildfire ginatawag ni siya nga wild kaya it is caused by a natural phenomenon. So sambal mo sir bangod sa init, meaning gulpi lang gid siya sir nagaigrab sir no? Yes, kay bisan diri gani sa Negros nagakatabo nan di sa aton especially dira sa Mount Canlaon Natural Park sa dalom na bala sang bulkan. Kung makita niyo mga hilamon na nadakag kabatuhan, ti ang mga bato ni bala kun example lang, ang bato kun bagid na bala, gulpi lang na masiga. So ang tendency kun batuhon na siya kag sobra ka init, may tendency nga ma-ignite sang fire. Basta mga nagkakatabo sir sa other parts of the world subong sir nga tuman gid kadasig sir ang paglapta sang wildfire. Ano sir ang mga factors sir like nag-igrab na siya pero diri sa aton sa Pilipinas sir do wala kita nabalitaan nga do tuman gid sir kadako like sa nagkakatabo dito sa Hawaii. So ano ni sir nga mga factors sir ang naga-cause ang paglapta gid ang pagdako sining wildfire kis uncontrollable na? Yes, sa Hawaii, sa iban pang partes ng kalibutan. Kung kahit tungod nga sa sobra bla ka dry, kahit sobra ko na dito sa US kay sa iban pang lugar nga may winter, ini ba lang kung sobra gid ka init, kung sobra ka init
totally dry na ang imong lugar. Ang wala bisan ang moisture niya wala. So kung totally dry ang lugar, daw pareho na bala nga magpasiga ka sang kalayo and then ang palibot niya tama kamala, may tendency gid nga malapta gina dayon. Ti lang taon mo bilang ato niya lasang kun dry season, ang mga liters ini bala mga dahon-dahon sa ground super dry gina ya. Tendency gina ya dahil malapta gina dasig lang ang paglapta. Sir, ginaangot sang mga scientist ang ini nga hitabo, sir, sa climate change. Ano, sir, ang connection sa climate change sa wildfires? Ang amo ni siya ang ginalantaw naton sa subong kay di magsilang kita nga climate change ang pagbago sang panahon ano. Kaga scientifically proven naman ina nga sa subong hindi ta na mapaktan ang aton nga panahon. Makaka-experience kita sang long dry season o kung hindi gani long wet season ano. So extreme na ang weather conditions naton. So kung ang tendency kung maglawig ang tig-ilinit ini bilang ginatawag naton sa Pilipinas nga El Nino. So ang tendency gid sina iya nga susceptible gid sa hazard, susceptible sa fire hazard ang aton nga mga forest areas and even ang aton nga mga grasslands. So bangod man, sir, no, sa tuman ka init, bangod man, sir, sa climate change, amo man nga naga-producer sa wildfires. Diri, sir, sa Philippines, aside to, sir, sa nahambal mo sa Negros, may ara kita, sir, sa na-record nga mga cases diri sa forest fire or wildfires nga dumambal gibla, sir, nga tuman gid kadako bangod sa tuman ka init nga tiyempo. There was a case in Mindanao sa Mount Apo nga naglaptaman ang kalayo, and I think there was also an incident sa Northern Luzon tungod sa extreme kainit. So ang tendency sina kung extreme ang kainit kaga labi na gid kung may mga may mga inibilang accidental nga paghaboy sa mga butang nga pwede halit sa sunog. Example, ang sigarilyo lang, no? So kung mahaboy mo na siya sa grassland nga area, ang tendency malaptagi na. And we have to think, ang aton nga forest land usually, especially sa temperate countries, ang ilayang forest structure dito, hindi pareho sa aton bala nga daw may moisture, nga daw basa, no? Ang ila tuya, kay ang ilang mga kahoy dito daw usually ining inabilang kung winter gani nagakataktak ang mga dahon ano. So ang ila to yung mga kahoy, ang ila nga mga kahoy inibilang daw eucalyptus nga tendency gidya ka dry, no? Ang ila yung forest structure hindi amuna kaya ka moist compared sa aton. So ang tendency gidya nga malapta gidya dayon na for example sa picture nga kita mo niyo ang kahoy laka-laka siya, no? Kag sa tunga sa mga kahoy may mga lapta-lapta nga mga dahon. So amo na siya ang mga halinan nga adasig maglapta ang kalayo. So diri, sir, sa Pilipinas dumambal naton nga do hindi gid kita, sir, do risk gid bala, sir, no, sa wildfires if ever gid man nga may ara sang magluntad. Yes, because of our forest structure. Kahit tropical country kita, kag ang aton nga forest ya medyo siya tawag ni inang do ka basa balahaw, no? Especially in the higher elevations. Pero just the same, hindi man na siya guarantee nga hindi nga hindi magtuhaw ang wildfire just in case kung sobra na gid ka init. Just try to example 3 to 6 months nga continuous ang init, wala ulan. So may tendency gina iya nga ang kalayo matuhaw. Sir, ano naman niya, sir, ang effect sining wildfire sa environment kay normally climate change kiman, sir, no, ang gidunaan sini but ko lang tawon ta subong grabe ang aso nga nagakatabo sa nagalilain nga bahin sa kalibutan, may negative effect kini siya, sir, sa aton nga environment. Yes, in fact amo ni siyang nagadugang pagid sa problema natin sa climate change, no? Kaya ang pagsunog sini naga-emit sang carbon. So ang tendency sini ang carbon masaka naman dito sa aton nga sa aton nga atmosphere, kag magadugang ang accumulation sang carbon dito sa aton nga atmosphere nga amo na ang ginhalinan sang pagkaguba sang aton nga ozone layer. Balan mo ang ozone layer nato ni kun sa tao pa do yubon bala. Amo ni ang naga-protect sa aton sa sobrang nga kainit sang adlaw. At the same time, amo man ni siya ang naga-help control sa aton nga climate. Ti kun maguba na ini ang aton nga ozone layer, hindi na siya ma-repair.
irreversible ang tawag natin dira nga damages. So ini wildfire maga-contribute pag dira because of the carbon. So second, aside from the carbon, syempre maka-create din siya sang deforestation. So kung may deforestation, kung wala na sang forest, ang ato water system affected. And finally, sa health gid sa tao. Just try to imagine lakon ang nga kadamo sang aso ang imo nga mahaklo o kung mapanimauan. So ang tendency gid health hazard aside from security threat man sa kabuhi ug sa property sa mga tao. Especially ang pollution bala sir no nga iyaga ka tuga. Sir ano ang mga pwede? Pariyulan ni siya sa Jerry, pariyulan ni siya sa kwan daw tambutso bala sa salakyan. Galing kay damo gid siya sir no. Grabe gid ang iyang effect as in. Sir ano sir ang mga pwede mahimo sir sa aton nga environment agud abi malikawan ining pagluntad sa mga wildfires? Una gid, we should be responsible, we should be careful nga hindi kita ang mangin cause ang pagsunog, no? Ining irresponsible nato nga pagsindi o kung paghaboy sa mga butang nga magasugod sang kalayo. Ikadua, ang tendency sini kabudlay ni Blakuro i-control kung by nature mo. Ang nibala siling nato nga kung nature na gani ang mag-strike na kabudlay i-control just like baha, di ba? Linog kay ining wildfire, kay galapta kag maglapta na. Ang nagakatabo sa Hawaii kay sa ibang mga parts ng country, kung gisa daw mga muyo na ng tanga ulan na lang siguro makatapna. Sir no, nga magbubo sir yung mga kusog nga ulan, is there a possibility nga matapna gini totally sir ining nagakatabo nga wildfire dito sa mga places? Yes, kay in fact ang ginahimo man sang iban nga nasyon ano ning panawag ni artificial rain bala? Cloud seeding sir. Cloud seeding ginahimo nila para lang matapna ini. Pero basically kung ang kinanglanon gid siniya ulan nga massive nga ulan para matapna ini nga kalayo. Ang tendency na lang ang isa naman gali kay epekto kung magtudo ni nga ulan ang mga abona bala nga iya nga nasunog amo naman ang malapta kag maging cause man sa pollution. But basically it's only kung kay natabo ini by nature man ang makasabat sa amo nga problema. Sir, subong diri sa Pilipinas, El Nino kita sir no subong no apisar nga nagaulan-ulan. Abi in spite nga may ulan-ulan subong pero gindeclare na sa pag-asa that we will be encountering El Nino phenomenon in the next several months. So ang tendency sini nga nabatyagan nyo nga ang panahon ta subong maulan siya no. Pagkatapos ang ulan, kadali lang sang pagkatapos ang ulan, in few minutes lang, grabe na naman ang init, na-notice nyo? So that's, I think that's the local cause of climate change. Although ang Pilipinas, hindi gid primary contributor sa climate change, but just the same, kita ang mas maapektuhan sini nga problema or sini nga phenomenon sa pagbago sa aton nga kalibutan. Sir, kamusta mo so far ng inyong assessment sa El Nino diri sa aton nga pungsod? Wala pa man sang assessment kasi sa mga nagliligad ng mga sinimana may may mga bagyo kag may mga pag-ulan, wala pa gid man even ang government wala pa gid man nagpagwa sang assessment as to the damage of El Nino. Sir, lastly na lang gid Sir Errol, ano ang imong mga panugyan sa aton nga mga kabombo sa karon nga nagapamati? Ara na kita subong sa panahon nga ang pagbago sang climate, ang ginatawag natin nga climate change, hindi na siya mapunggan. Ara na siya. So, whether we like it or not, it will cause damages, it will create more negative impacts, hindi lang sa aton environment, kundi pati na sa aton kabuhi. So, ang ginapanawagan natin subong adaptation, no? I-adapt natin ang aton nga kabuhi, ang aton nga pagginawi, ang aton nga paggiho sa pagbago sang climate. Ang una natin nga lantawon diri, kinahanglan nga in our little ways makakontribute kita sa aton nga environmental protection. Bisan sa aton nga mga basura, nga irresponsible kita sa paghaboy sang aton nga mga basura. Ikadua, bisan sa aton nga mga pagginawi, we will start conserving, no? We will consume as much as possible. We avoid unnecessary consumption of our electricity. Kay balaan mo sa paggamit sa electricity, especially kung non-renewable energy ang ginagamit
ginamit naton, the more naga-create na siya sang pollution. And third, we will advocate more on environmental protection sa aton nga gobyerno, sa aton nga komunidad. And finally, siguro, we have to consider na ang environment, this is not just an advocacy, this is a way of life. With that, Sir Errol, thank you gid sa paghatag sa information, Sir Dako gid nga bulig kag mayong aga. Mayong aga sa tanan, kay thank you for having me. I hope I could do it again next time. Thank you, Jerry. Madamo gid nga salamat kay Sir Errol Gatumbato, no, isa ka environmentalist sa paghatag sa aton mga kabombo sang pagpaathag tuhoy sa nagakatabo sa karon nga wildfires sa naglain-lain nga bahin sang kalibutan. Ti although mi ara sang mga man-made man bala nga causes sining wildfires like to sang paghaboy abis ng sigarilyo, but kulang tawon no, ining mostly nga nagakatabo nga wildfires sa pila ka bahin sang kalibutan sa karon is cause ini sang tuman ka init kag tuman man ka malabala nga nga tiyempo didto sa ila. Ti ining nagakatabo may pilagid ka mga casualties, madamo na sang kabuhi ang nagaladula, especially didto sa may Hawaii, no, may mga infrastructures, even ang mga tourist spots to nila nagkalaubos gid sang kalayo. Sige na explain man to ni Sir Errol nga dako gid nga connection dire, no, ang climate change kay ti bangod sini bangod sa tuman ka init, no, natural phenomenon ini siya makabombo or natural disaster, bangod sa tuman man ka init sang tiyempo naggulpi lang naga-igrab bala, and bangod nga lain to ang structure sa ilang nga forest kung i-compare diri sa aton, dumayo na lang gid gani nga amo ni no structure sa aton nga forest, although wala tag gid ginakalipay kakatabo to sa ila kay ti nagapakig-unong gid kita didto, no, sa nagakatabo nga wildfire sa naglain-lain man nga bahin sang kalibutan. But amo na, no, ang structure pag sa ilang forest isama sa rason kung nagdasig pag ang pag-spread bala, no, kay ti sa may Hawaii nga daan may pag ito makusog pag dito ang hangin sa pilaman kabahin may bagyo pag bala, so amo pag na isa ka factor nga nakatuga man sa paglapta kay may hurricane to may hurricane dito that time gid pag man sang wildfire, so nagdasig pag ang paglapta sining kalayo. Bata suno, no, kay Sir Errol, dako gid kun tani nga makabulig bala kung mag-ulan man tigaling kay ti experience man gani sang tuman kahit bala, no, sa nagkalain nga bahin sang kalibutan, especially sa Spain, nag-red alert na to sila, nagpagwa na sila sang red alert warning bangod sa heat wave didto sa nasambit man nga pungsod kung sa diin may wildfire man didto nga nagakatabo. Dito reminder man bala sa ato ng mga kabombo, at least do diri sa Philippines jutay lang gid wala gid kita mayo cases diri, no, sang wildfire, no, mga kabombo, ba kay ti amo na bangod man sa structure sang atong pero hindi kita gihapon pakampante amo na nga amliganta gid ang aton nga kalibutan kay kulang tawon ta grabe na gid ang damage bala, no, sa aton nga kalibutan sa karon sa aton nga environment. Ang balgan ni Sir Errol, adaptation, no, i-adapt ang pagginawi sa pagbag-o sang climate kay ti nature na nimo, no, anong mahimo ta dire, no, so in our little ways makahimo kita sa pag-protect bala, pagprotekta sa aton nga environment, sa paghaboy sang basura, pag-conserve, pagtipid, no, pag-consume sang water and electricity, pag-advocate sang environmental protection, especially sa mga nagapadalagan sa karon sa Barangay Sangguniang Kabataan elections. Di man nami gid kung madala sa inyong mga plataporma, sa inyong mga proyekto ining pag-conserve man, ining pag-amlig sa aton nga environment. Pwede ini ang aton nga gina-istaran bala ang kalibutan, anhon ta na ang paano ta makano sang bright future kung wala man ta sang kalibutan pila kadlaw nagaling nga bilin nga istaran, no. Naabligan kagalungan tagid ang aton nga kalibutan kiti ining mga natural disaster man nga nagakatabo sa aton kisa adu epekto man gani bala, no, sang aton hindi maayo nga paggawi nga pagtipig, hindi naton pagiging maayo nga steward sang aton nga kalibutan. Prayer gid guro kinahanglan kapag balik sa Dios, insakto gid, no, mga kabombo, kay ti amo na si Lord malagid gihapon ang in control sang tanan-tanan. Philippine Standard Time 25 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. This time check karon nato ng mga reports nga natipon ni Bombo Grace Linubaton, particularly natuhoy sa accomplishments sa Bacolod City Police Office. Yan sa biyang linya si Bombo Grace Linubaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Jaire, naka-confiscate ang Bacolod City Police Office sang masobra sa 41 million nga balor sang illegal nga droga malin pa sang Abril 18 pag-abot gid sa aton sining
City Director nga si Police Colonel Noel Alingio until sang August 18. No, kag to be exact 41,994,678.90 pesos no ang iya sini nga or ang ila na konfiskar nga illegal nga droga nga muning kadako nga balor kag si miara sang kabugaton nga anom ka mga kilos kag 175.42 grams no sang suspected upon illegal nga droga kay ti nag-undergo man ni Momo Jaire sang dayon sa may crime lab kung inibala mga illegal nga droga sa ila sini nga operation kagayon 165 na ka mga operations kag 200 diri ang arestado kag ang iba nera naman sa mga DJMP, both Hanumanan and Barangay Singkang, kagang iban, siguro na turnover na sa Philippines Combo Series or ang iban, nag-undergo pa siguro ang hearing. Dason, sa wanted persons naman, 64 arrested most wanted person. Tapos, ang sa arrested other wanted person, mera sang 140 kag sa illegal gambling naman kita era sa 90 ka mga ginkandak na operations may ara sa 301 ka mga arestado samtang ang bet money nga na-confiscate era sa 22,880 sa loose firearms naman mera sa 19 ka unrenewed license firearms deposited kag sa loose firearms surrendered 43 kabilog and firearm confiscated 16 tapos arestado diri 15 kung aton siningalan tawon mas madamo ang maaresto sa illegal gambling compared sa illegal nga droga no kag damo sang sige hapon mga barangay nga nagaka-engage or naga-engage sige hapon sa illegal nga droga kag apesar pa nga madamo tuod sila pero aton mga kapitan wala man naga-stop sa paglaot sini sa ila bamutsari bat damo may gambal nga kulang pa no hasta nga maubos ni gani ma-declare ni ang mga barangays nga drug clear. Sa may barangay 1, barangay 2, barangay 27, barangay Singkang Airport, barangay Vista Alegre, Bombo Jaire. Amo nang ginahulat naman nga balita kay ti padamo sa mga preso naton no sa illegal nga droga ilabi na gid sa mga muna halin nga mga barangay kag kalabanan man era nga hindi taga diri sa syudad sang Bacolod. So malapit na lang ang maskara kabay pa nga before magmaskara hindi iya maglabot sa pagkadamo naman. Last year to Bombo Grace noon may na-report nga pila to dako to ang na-confiscate pasudlon ditani sa Bacolod antes kitong maskara festival. Yes, amo na bantay kita. Labi na gid sa mga port, mga unit or Coast Guard abi maning pagbantay but makalusot sa gihapon. Dapat mera sang strategy no sa pagbantay kay para nga iniadi makalabot. No, kay ang aton sa mga kapulisan sa monitoring nila malawig ang mga monitoring. Di may lang na kung ma-trap mo ang dako nga source o kung supply sa illegal nga droga kay para sa aton diri daan sa Bacolod. No, kung diin to yang dako nga event bala kay managmaskara kita daan niya nagapangitam ide ato sini nga mga kauturan nga naga-engage sa illegal na droga. Parang tawag natin, dako ng illegal gambling. Version 1. Dapat mas dako sa illegal nga droga. No? Sige lang kaya ito sa mga kapulisan nga laot man. Sikag wala pa rin gini, impayag man sa Philippine National Police nga wala na kota-kota. Mambo Jaire, kitingiban ka, balay nga daso lang sa dakon na para may dalakon kami. Bawal na. No? Dapat kung gani gina-reserve Bombo Grace hara na gid gani. Gani na-reserve for for accomplishment na lang ni. Importante sa aton nga mag-drug free kita, no? Correct. Mas dami gid ang lugar nga drug
free, hindi lang kay drug clear. Correct. Kay ang drug clear gakabalik pa na ang imo siningal sitwasyon sa illegal nga droga. Kag nami kung drug free kay ti damo pag iya ang mag-engage diri sa aton sa City of Smiles. So kulang pa ni, no? Kay kada nami tani kung mag-drug free gid ang isa ka lugar. Correct. Kaya kung wala sang droga, Bombo Grace, magadutay man ang krimen, kay mostly mo malaning nagaduso mo, no? Sa pag-imo sa mga malain, bala kung high ang mga suspetsado. Sige, Bombo Grace, kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Yeah, so far, medyo gagray ang aton sa kalangitan, no, sa dagat. Pero sa bukid, mas nagsandag na Bombo Jaire. So, kabalanse lang man. Kag, sako na gid ang aton sining mga dalanon, Bombo Jaire. Sige, Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jaire, mo ng mga balita nga nagikan sa patrol. Yung si Bombo Grace, yung Lubaton, para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita ang natipon sang Patrol. Philippine Standard Time, 32 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Dugay-dugay mga kabombo, no, magasulod naman ang atong mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up, no. But diri kita anay katipadayon ang aton nga kasiyahan sa promo sang Bombo Radio Star FM nga swerte sa Palengke 2023. Nagdangat sa kapin 6.5 million pesos ang balor sa iga panagtag nga total prices nationwide. Ara na kita subong mga kabombo, no, sa week 5. Week 5 na kita sa karon sa aton nga promo sa swerte sa Palengke 2023. And amo na, no, pag sa gihapon pero may kamo ginahangkat gid, no, namon ginaagdag gid nga maghulog sang inyo nga mga entries diri sa istasyon sa Bombo Radio kag sa mga drop boxes. Gina-clarify lang naton dito sa south nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, no, ang Bago City, do dito ang pinakamalapit nga drop box nga pwede mahulugan. Sa Pulupandan, do wala kita dira drop box, no. So sa mga taga Pulupandan nga gusto abi maghulog sang entries, pwede kamo makakadto sa may magpaninda kamo bala sa bago, no. Dalaan nyo lang inyong mga entries. Dayon dira kamo hulog sa aton nga drop box dira sa may Bago City Market. Wala kita sa liwat, no, sang drop box dito sa may Banwa sang Pulupandan for clarification. And base makababakolod kamo, no, sa mga taga diri sa syudad sa Bacolod kag sa malapit nga mga mga component cities, no, pwede makadulong diri sa inyo nga mga entry sa istasyon sa Bombo Radio sa second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Kay aside sa mga cash prices, may panagtapagid kita nga e-scooter. Sige, ara naton mga sister station. Good morning, Bombo Jairi. Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas, good morning. Diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa amon diri nagapanguna nga mga balita, pagaistoryahan pa sa mga transport group kung pila ang saka sa plete. Bombo Lindsay na Bombo Western Visayas, nga luyag nilang ay petisyon antes i-finalize sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Ini, no, bangod man sa sudasod nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Tisunod diri kay Sir Albert Villanueva, ang chairman sang sentrong samahan ng Operators Negros o kon sang Estone. Ang hindi nga problema Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas is makaapekto gid sa tanan, apang ang pinaka main gid or ang apektado gid sa mo ang sektor sang transportasyon. So mag-istoryanay pa sila, no, nga mga transport group kung pila abi ang ilang ibutang nga saka sa plete diri sa Bacolod, kaangay lamang sa nagasaka man sa karon nga presyo sang gatong kay sa karon ari naman diri sa 70 to 79 pesos and 60 to 69 pesos ang kada litro sang gatong diri sa amon. So amo na siya ang tika nga paghimuon diri sa mga transport group diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Samtang ginabiso naman sang legal officer sang LTFRB 6 sa mga transport groups nga idiretsyo na lang sa central office, no, sang LTFRB ang ila petisyon sa saka sang plete agod nga matingo bala kaga isahay na lang ang proseso. Suno
kay Attorney Salvador Altura, wala pa sila sa may nabaton nga petisyon sa karon nagikan sa mga transport group sa natuhoy sining pagsaka sa plete kay ti isang nagliligat nga mga semana do mostly sa mga transport groups diri sa amon hindi gid mapabor bala nga pasaka ng plete bangod sa gakangawa man sila bala sa mga pasahero no bata subong pag-istoryahan pa nila gina-consider na nila kay ti ika-7 na nga semana nga pagsaka sa nga presyo sa produktong petrolyo. Samtang, sa bahay naman sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections, nagdangat sa 340,098 ang registered voters diri sa siyudad sa Bacolod para ini sa regular voters, Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas. Samtang, 100,446 naman para sa Sangguniang Kabataan sa palabuton ini siyang nga BSKE nga natalana sa Oktubre 30. Suno sa amon diri nga elections officer si Attorney Katrina Trinio Canya ang pinakamadamo nga registered regular kag SK voters ang yara sa may Barangay Masilingan kung saan nagdangat sa 24,165 ka mga registered voters ginsundan sa Barangay Takuling nga mayara sang 20,000 plus, Villamonte nga mayara sang masobra man 20,000, Barangay Singkang Airport nga mayara sang 19,000 kag Estefania nga mayara man sang masobra 19,000. Ti ang amon diri nga nga filing sa Certificate of Candidacy pati gayunon sa may isa ka mall diri sa amon no, sa Robinsons kay agod nga mas malapad bala ang pwesto no mas malapad ang area kung sa diin sara nga makafile sang Certificate of Candidacy Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas ang mga magapadalaga no. Samtang nagpaandam ang Komisyon ng Eleksyon sa Bacolod man sa mga tuyo balang magpadalaga no, sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections nga hindi sila na magpangampanya after sang ilang filing sang Certificate of Candidacy kay sa karon no mayara na pila nga mga nagapangkampanya naman bata wala pa sila no sa jurisdiction ang Bacolod COMELEC sa pagkakasang campaign materials nga natapik sa area sa Bacolod samtang or gina-remind bala no ni Attorney Canya ang mga candidates nga amo na no samtang wala pa ang campaign period hindi gid sila anay bala no magpangampanya once nakafile na sila Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas sa ang ilang Certificate of Candidacy. Samtang sa dugang panamo diri mga balita ginpangkakas naman sa mga eskwelahan diri sa amon ang mga visual aids bala no sa mga bulutuan ilabi na sulod sang classroom kasunod sang mando sang Department of Education nga wala sa anuman nga dekorasyon nga makakuha sang focus sang estudyante sa klase. Di magasunod man gani no diri ang mga manunudlo sa syudad sa Bacolod sa mando ni Vice President Sara Duterte nga amo man ang DepEd Secretary nga hawanan ang mga dekorasyon sa sulod sa classroom apang nagalaom ang mga ini nga mapatuman ang matutuod nga reforma sa departamento. Sunod ka Sir Richard Ilangre, ang principal sa Bacolod City National High School, hindi man tuman ka makakilibot kuno ang mando apang ti naplastar na kung tani bala sa mga manunudlo ang ilang decoration pilang adlaw antes ang opening of classes gali ti dugang naman ini kuno bala Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas sa ilang mga lubrahon apang bangod nga mando ini sang DepEd Secretary so sila ang magasunod dire. Amoy na so far Bombo Lindsay, Bombo Western Visayas ang mga natipon namon nga mga reports diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gigang salamat Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diri sa Roa City kag probinsya sang Capiz. Nagalabotanan sa 23 ka mga persona ang ginapangdala sa ospital matapos nga maglain ng ilang nga pamatsyag, naglingin ulo, nagpalanuka, nagpalanig ang mga parte sang lawas nila nga kung sa diin ginapahayag diri nga nakakaon bala sining tahong dito sa 4 ka mga barangay ini sa Banwa sang Pilar sa barangay Binawbawan. Amo ning may pinakadamo gid nga biktima diri barangay Binawbawan, Natividad, Rosario kag poblasyon sa may Banwa sang Pilar kag sunog ari diri sa BIFAR namon direktor sang Capiz si Sir Edwin Javier nga ginakonfirma diri sang doktor nga positibo sa paralytic shellfish poisoning ining okon red tide ang ining ginkaon sining mga biktima nga ginpangdala sa ospital. Pero ginahulat pa sa karon ang resulta sang water analysis
nga posible gani magagawa subong adlaw kagang meat samples sa siningin kaon sining mga individual dito sa Barangay Binawbawan sa Rosario Natividad kag poblasyon. Ang masubo diri kay sa 23 nga mga naglain ng pamatsyag, may siyam ka tuig nga lalaki konsiltrito nga ginbawian gid sang iya hulam nga kabuhi. Kay man sa isa ka pamilya may ara bala Bombo Radio Western Visayas nga ti 5 sila ni ang nagkaon gid ginsudan nila panyapon nagligad nga gabi. Ti ang bata si ining bata nga napatay sang pagkaaga to ya masyado nagid kaluya ang ginabatsyag niya kag sang gindala sa ospital ti napatay na. Patay gid ang ining bata. Ang iban sa iya sining pamilya nagapabilin pa subong sa ospital. Ang iban nga ginpangdala kagamo sa ospital ang na-discharge naman matapos nga madapatan sa pagbulong. So in line sina nga mo diri nga provincial government ang nag-apagwa naman sang advisory abiso kay ginunahan nila sa munisipyo sang Pilar pinagi sa executive order kag amon sini nga probinsya angot sini nag-abiso sa tanan diri sa probinsya sang Capiz nga kun mahimo likawan danay ang pagkaon sa mga panginason sa bisan diin nga area diin nga kadagatan diri sa amon nga probinsya sa apisar nga ti una ini didto nga na record nga may mga naglain ng pamatsyag didto sa may banwa sang Pilar. Grabe kagapo na nga ginapangdala nga mga biktima to. Ang iban way na nagkadto sa ospital kay ang ila ginhimo bala sa ilang pagkabalong at makabulong malang nag-usap sila sang asukar kaga nag-inom sila sang gata sang lubi. Amo ning kumbaga first aid nila sang iban nga mga daw hindi magid grabing gidbatsyag nila pero may ginabatsyag man sa lawas matapos nga makakaon sa nga tahong kay man dito sa Pilar, partikular dito sa Binawbawan, kadalagko kag katambok kumbaga sang mga tahong dito kung panginason Bombo Radio Western Visayas amo mani ang rason kung nga man nga ti nadalagid nga magkaon ang ining mga residente sa nasambit nga barangay. Sa iban pa namon diri nga balita ti ining naghusay dito sa barangay hall sang Burias, Mambusaw ang ining tag-iya sa mga punong kahoy ining fruit bearing trees kag ining administrador sa Kapso Burias dito sa Burias sa Mambusaw kag diri nagkasugot sila nga bayaran ang ining mga ginpangtapas nga mga kahoy fruit bearing trees sa kantidad nga 50,000 pesos. Tigin pasalig man to sang administradora sang Kapso Burias sa administrador nga bayaran ining 50,000 pesos sa tatlo kapag bayad-bayad kay man ginkadismaya gini sa tag-iya makin mo mga sobra 30 o 40 ka mga puno sa fruit bearing trees kag mga kahoy mga mahogani kag gimelina ang ginpinangutod pinangtapas dito as mando kuno sang administrador kay magapatigayon sila sang pagpanghawan in preparation bala sa pagbukas sang klase pero ti ginawa gani naton ka pananom sa kahoy ang bago gani halos kada bulan ang mga NGOs ang atong gobyerno kag iban pa nga mga organisasyon ginawa nila ka pananom adla kada bulan may mga tree planting activity nga ginapatigayon pero iniya pinangutod lang to ang mga nagaedad na bala 8 tubtob na pulo katuig nga mga punong kahoy kag mga fruit bearing trees nga wala man lang gani naglisensya sa Department of Environment and Natural Resources. So ining 50,000 pesos nga ginasukot sila niya manubo pa na gani kung hungdon hindi na yasang amo na nga kantidad mataas patuya kung totalon ang presyo sang mga kahoy kag mga fruit bearing trees nga ginpangutod. Amo ni mga balita namon dire balik tira sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome ron ka. Good morning, Bombo Lansi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo. Kag bugos man nga probinsya sa Aklan matapos gani ang ini nga sud-sud no nga mga insidente sang pagkalumos diri sa amon nga probinsya
Tigin kumpirma sa amon nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o kon PDRMO Aklan nga tinakasulod ang amon nga probinsya sa Aklan sa top 10 sa bugos nga pungsod Pilipinas nga may aras ang pinakamataas nga mga kaso sang pagkalumos subong nga dagon 2023 kung nato niya madumduman pila ka mga seryes ang mga insidente sang pagkalumos ang natabo no diri sa amon nga probinsya sa nagkalain-lain nga banwa, particular ang latest ang didto sa may bahin sang banwa sang Malinaw kag diri man sa banwa sang Kalibo kung sa diin kadaman diri mga mga binatilyo ang mga nagakalumos kag ang masubo-subo gid binawian gid sa ilang mga hulam nga kinabuhi. Ti diri nagapadumdum-dugang ang amon nga mga katapos ang PDRMO ngati ang mga pamatanon kag even hindi lang pamatanon sa mga nagapaligos sa mga baybayon kay ti subong nga mainit nga paniyampo nga hindi gid no basta-basta nga maglusob sa tubig especially kung hindi man nila kabisado ang lugar. Samtang dugang man nga balita diri sa amon matapos man ang ini nga sudasod nga pagtuaw sang mga sunog kag grass fire diri sa amon nga probinsya ti nagapadumduman ang amon nga Bureau of Fire Protection o ken BFP Aklan sa tanan no especially nga ti subong ginalauman nga mas pang magainit ang paniyampo bangod sa ini nga El Nino nagapandam sa tanan especially sa publiko nga makangkon sang extra nga pagdaan kag paglimpyo sang mga basura kag sa palibot man agud nga malikawan ang ini nga insidente sang sunog kag mga grass fire nga tinailista na gani diri sa pila ka mga kabanbahunan sa amon nga probinsya. Gin pa siguro man sa amon nga BFP Aklan nga pisarti ginakulang na sang tubig ang pila sa mga area especially ang amon nga irrigation diri. When it comes naman sa amon nga Bureau of Fire Protection may ara kami sang bastante nga supply sang tubig in case man gid man nga ti mas nga magadamo pa no ang may lista nga insidente sang sunog diri sa amon nga probinsya. Samtang arestado man diri ang isa ka lalaki matapos gani nga naghupot siya no sang hindi lisensyado nga baril kag iban pa no nga mga bala sang ining kalibre 22 nga baril matapos nga ti apisar nga iya to nga ginapamalibaran yang ini nga nasabitan nga armas kag mga bala nasapuan niya lang or nakita niya lang didto sa kalanasan kung sa diin siya nagapanguma. Pero syempre why niya inigin surrender nagpatigayon sang operasyon ang mga katapos ang mga PNP kag ang may bahin sa amon nga Aklan Provincial Intelligence Unit kung sa di naresto gid ang ini nga lalaki o kon suspect na ginkilala kay Giovanni Montoya sa legal nga edad kag residente sang Sitio Kalintaan, Barangay Daha Norte sa Banwasang Banga. Bago diri nagapadumdum sa gihapon ang amon nga makatapos ang otoridad ngati kung sino man ang makakita or may aras ang masapuan nga mga armas o kung anuman no nga mga klase sang armas o kung bala man dira nga hindi ila o kung why sila sa nagakaigo nga dokumento i-surrender gilayon sa mga katapos ang otoridad. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita nagapati diri bago nga Regional Director sa Department of Public Works and Highways Region 6 nga mas importante subong ang pagpangita sang solusyon sa kontrobersyal nga flyover sa baylo nga tumuron kuno kung sino ang nakasalakon nga napalpak ang proyekto. Isunod rin kay Engineer Sonny Boy Oropel nga bangod nga natabo na ang problema sa flyover, mas maayo nga mapadasig ang paghimo sa desisyon kung ano nga intervention ang ipatuman agod matigayon na ang rehabilitation sa pinakamadali nga panahon. Samtang sa iban panamon, dari nga mga balita, may nakita dari nga improvements si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa performance ng Public Safety and Transportation Management Office. Sunod rin gani sa alkalde na magluwas sa mga mayor nga dalanon sa palibot sa syudad, padayon man ang mga personal sa opisina sa pagpangdakop kag pagpangsaway sa mga truck kag iban pa nga salakyan nga naga-illegal park
sa circumferential road. Wala naman rin ginadula ang ining posibilidad nga may matabo man nga organizational changes sa nasambit nga talatapan kon kinahanglanon. Sa pahayag naman diri gani sa head sa PSTO nga ang illegal parking do kaangay kuno sang kanser pero ti sabat ni Mayor Triñas base ang PSTMO ang kanser. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita Bombo Radio Western Visayas kay bangod nga ti naka mapukaw ini bala sa atensyon sang amon diri nga mga pumuluyo especially mga otoridad bangod nga ti may mga terminal diri sa mga provincial jeepneys diri sa mga syudad sang Iloilo kag ti nakakuha gini sang atensyon ang ining overloading nga kun sa diin may aras na nagataklas, may nagakabit, may nagapungko sa atop sang jeep nga kun sa diin ti gid delikado katama amo na nga ti istoryahan ini kag suhestyon man gani isang sangguniang panalawigan sang Committee on Transportation nga mas maayo nga madugangan ni ang mga jeep nga biyahe. Dara sa inyo sa Bacolod, Bombo Jairi, may mga overloaded man da, mga pasahero, taklas, kabit, nagapungko sa babaw atop sang jeep. Diri sa syudad sa Bacolod, Mambulinsi, so far wala kita sa may nagkakita. No, but posible sa mga nabukid nga bahay na bala sa mga banwa na ti may ara na dito kay ti wala na mabla sa mga nagapangdakop but hindi gid advisable no Mambulinsi, Western Visayas kay ti normally hindi ang makatugag gid sang aksidente but may pila diri ka mga cases samon nga tricycle naman bala overloaded ti didto na involved gito sa isa man ka accident nga nakatuga man sang pilas bala nor injury sa pila ka mga pumuluyo amo na nga hindi gid advisable ining amo ni bala no or wala gid ginatolerate ining pagpasakay sa madamo nga mga pasahero kag maayo man ni na Bombolinsi nga suhestyon no dira sa inyo nga dugangan na lang bala ang mga ang mga units sa mga jeep at least may ara bala sa nagakaigo kag limit lang bala kung diin ang limit dira lang pwede or amo lang nang pwede nga mapasakay dira no Bombolinsi kag gid ihugton gid bala or checkeron gid dapat bala sa mga otoridad Bombolinsi antes pa man magalin sa mga terminal or sa mga checkpoints nga dapat ara lang sa limit ang mga pasahero Bombolinsi. Amo gina ang problema ta ang enforcement kay actually may damo ng mga layin may national law na kita may mga ordinansa man sa mga atag sa local government unit o galing ang pagpatuman pag-monitor pagbantay sa sining mga naga-violate sa aton nga mga traffic rules and regulations why man ginabantayan kag malang do kangay lang ati tolerate man lang bomboron. So bisan sa amon amo manao nagakatabo man na pero ang iban dabi nga makoturan ta daw tigaman bisan pa nga may mga bakante sa sulod or sila gid ang mapilit sakay bisan pa gutok na masakay gihapon kay ti syempre mahingagaw gid bala kaysa sa maghulat pa sa masunod nga trip bala nga ti madugaya naman so amo manaw kaysa hindi man kuno na mapungkan sang iban nga mga driver mo pero kun hungdon ti bawal ginaya kag dapat pagkakita na sa mga enforcer dakpon gilayon na Bombolinsi. Dapat gid kung may nagabantay na kamay nagasaway sa ila hindi man na matabo galing kay tiway abis ang may nagabantay dra sa inyo sa Kalibo Bombo April kumusta dra may mga tricycle man nga ti overloaded man sa mga pasahero. Tama ka gidira Bombolinsi hindi gid malikawan hindi lang tricycle kundi even ang mga mga jeepney namon amo gid na nag-overload gid sang pasahero maayo gali no sang pandemya ti may aras ang ginapatuman nga social distancing ti amo to nagaligwa-ligwang ilang pagpasakay pero ti subong nagapinagusto na naman ang mga drivers masita man ang iban hindi anay mag-overload kay may aras ang checkpoint paglagpas ang checkpoint ti didto na naman ma-pick up sang damo nga pasahero why gid siguro sang mahimo ang aton man nga ma-enforcer sa mga dungol gid nga klase sang driver kay ti palagpas man ang checkpoint kag didto sa mga dalanon mag-pick up pagid sa mga pasahero apisar nga ti puno na sakto na tani sa ilang capacity Bombolinsi. Insakto gid amo na bala nga ti ginawa man ka kun kaya isa sang iban nga maglikaw sa disgrasya o galing kiting iban abi pinasugtan lang man ang ilayan nga tagsa ka mga kaugalingon nga hala ka pinasakay sa mga pasahero apisar nga
gutok na. Sige lang, alang na ginangako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo salamat sa aton nga mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time, 54 minutos. Ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga, wala nakatas na nabiling nga tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Inayin nyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan. Nga mo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw
nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 sa aga, mayong aga makabombo. Welcome sa Bombo News and Views sa morning edition karong adlaw sang Miyerkules, Agosto 23, tuig 2023. Sa kakaroon dito na kita sa ato sa ringam headline sa babaita lokal. Registered voters sa Bacolod para sa barangay elections nagdagata sa masobra sa 340,000, masobra naman sa 100,000 ang para sa Sangguniang Kabataan. Election officers sang Bacolod nagalaom nga sila ang matagan sa maplastaran agud mangin presentable ang opisina sang COMELEC sa filing sa Certificate of Candidacy. Fire substation sa Barangay Mandalagan, Bacolod City ginanugurahan na kahapon sa Mga Balita National. Kamara gin-certify bilang bakante ang posisyon ni expelled Negros Oriental Representative Arnolfo Arnit Teves Jr. sa Kongreso. Nagpanawagan sa COMELEC sa special elections. Kampo ni former President Rodrigo Duterte ginapahayag nga wala ini naghimo sa promisa nga hukson ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Department of Foreign Affairs ginkonfirmar ay kadua nga Filipino nga napatay bangod sa wildfire sa Maui. Sa Balita International, 18 ka mga nagkalasunog nga bangkay na sapuan sa isa ka banwa sa Greece kung sa diin may nagluntad nga wildfires. Para sa balita sa negosyo, pagnubo sa 20 pesos ang kada kilo sa bugas, magadepende gihapon sa market apisar malabot sa pungsod ang 95% nga rice sufficiency. Sa balita sa hinampang, Filipino-American NBA coach Rex Polstra nga magaserbing assistant coach ng Team USA sa 2023 FIBA World Cup nagabot naman sa Pilipinas kahapon. Para sa balita sa entertainment, international singer nga si Rihanna nakabunag na sang iya ikaduha nga baby. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 aga mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Cherry Grace Santillan. Kagakroman si Bombo Pons Espino. Sa aton sa ring unang balita lokal, nagdangat sa kapin sa 340,000
40,098 ang registered voters sa syudad sa Bacolod para sa regular voters, samtang 100,446 naman para sa Sangguniang Kabataan sa palabuton nga barangay and Sangguniang Kabataan elections nga natalana sa Oktubre 30, 2023. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya, pinakamadamo ka registered regular kag SK voters ang yara sa barangay Bansilingan kung sa din nagdangat sa kapin sa 24,165 ka mga registered voters. Ginsundan sa barangay Takuling nga mayroon sang 20,650, Villamonte nga mayroon sang 20,089, Singkang nga mayroon sang 19,799, kag sabay sa Estefania nga mayroon sang 19,216 ka mga registered voters. Sunod kay Kanya pinakabunubo naman ka registered voters yara sabay sa barangay 24 nga mayroon sa 345 ka registered regular voters, samtang 120 naman para sa Sangguniang Kabataan. Ginaluman man nga 80-85% ang voters turn out. Mayara naman sa priority lanes para sa mga senior citizens kag vulnerable sector. Gipagman ni Kanya nga jutay lang ang gibutang nga botante kada presinto bagod ini ang manual election. Kag barugay man ang pag-canvass ang boto bagod manual man ang proseso sa pag-iisip sang boto ini kaangay sa national elections nga automated. Sa subong ang aton nga total registered voters ng Bacolod City nagalabot kita 340,098 para sa regular na yan natin. Ang aton nga SK nga voters naton iniya range niyang edad nila from 15 to 30 years old. Ara kita sa 100,446 total SK registered voters. Nabatian ang kabayan sa paig ng Bacolod City Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Nagalaom ang election officer sa syudad sang Bacolod nga makahatag sang local government unit sang ilang nga maplastaran agud mangin presentable man ang opisina sang Commission on Election sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Katrina Trinio Kanya, ang filing sang Certificate of Candidacy sa mga luyag nga magpadalagan para sa barangay and Sangguniang Kabataan elections ang natalana sa Agosto 28 tubtob Setyembre 2. Halin alas 8 sang aga sang takna at tubtob alas 5 ang takna sa hapon kag wala na sang extension. Suno kay Kanya sa Robinson's Mall sila magapatigayon sa filing sa Certificate of Candidacy kag indi sa ilang opisina agud mayara sa lugar kung sa diin makaakomodar ang mga luyag mag-file sang COC. Ginpayag man sini nga mayara sang natalana nga renovation sa ilang opisina apang tubtob sa karon wala man na umpisahan. Sunod diri may nagpahayag man nga ibutang ang ilang opisina sa Old City Hall sa Bacolod City. Ang LGU man ang maghahatag sa maplastaran sa opisina sa Commission on Elections santo man sa nakasaad sa Local Government Code. Samtang sa piyak gabayin magapatigayon man ang COMELEC sang training sa mga manunudlo nga magaserbe sa adlaw sa barangay and Sangguniang Kabataan election nga natalana sa September o Setyembre 8. Apang ginasiguro man sa COMELEC nga hindi man maisturbo ang klase sa mga iga-train nga mga manunudlo sa syudad sang Bacolod. Mayara sa nga 908 clustered precincts kung sa diin nagakinahang lang sa 3 ka personnel sa tagsa ka presinto gani mahimo nga magadangat sa 2,724 ka mga manunudlo ang kinahanglan nga i-train. Suno kay Kanya, hindi man sang COMELEC pagtingbon ang pagtraining sa mga ini agud masiguro ang efficiency kag effectivity sang training. Ginalantaw man nga kuhaon nga magaserbe para sa BSKE ang nakaagi na serbe na sa nakaligad nga eleksyon. Samtang sa tion nga makafile na sa COC ang mga kandidato diri man may baluan kung sino ang ma-disqualify sa pagserbe para sa BSKE bangod diri makita kung sino sa mga ini ang may mga relatives nga magapapili. Although may ara pa nga mga voting centers, may mga barangay pa nga hindi pa kompleto ang atong listahan. And of course, hindi pa man natin ma-finalize, may mga changes pa na siya nga matabo because nga wala pa kita nakasugod sang filing sang COC naton. Kay once nga mag-file na, mabalaan na naton kung sino ang mapadalagan para sa election, madala naman na dira ang mga disqualification sa aton nga mga teachers naton, no, based on relationship nila sa kandidato. Ang kabayan sa payag ni Attorney Katrina Trinio Kanya, ang Bacolod City Election Officer.
Gininaugurahan na kahapon ang panibagong Bureau of Fire Protection Substation sa Barangay Bandalagan, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Fire Chief Superintendent Jerry Candido, Regional Director sa BFP Regional Office 6, ang substation sa Barangay Bandalagan ay kawalong fire station sa Bacolod City samtang ika-20 sa naman sa Bilog Western Visayas. Suno kay Candido, may mga BFP stations nga masobra o kung may masobra sa isa ka fire trucks, ganigin pa kamayo sila ang pagtukod sa fire substations bago sa masabing reklamo sa residente sa madugay nga pag-responder. Pinagisini mas manasig nga mga padulungan sa mga fire substation sa masunog ukon iban pa nga emerensya nga malapit sa ilang area. Samtang may natalan naman nga igahatag ang fire trucks para sa Barangay Banago kag Estefania bagod sila. Madamo sang sakop sang congested nga mga lugar. Patag siling ang lugar nga madamo sang tawo nga ang may dako man nga posibilidad nga lutaran sang sunog kay iban pa nga emergencies. Ginatungaan naman nila nga ma-maximize sa personal bagod 120 lamang ginahatag nga personal sa bahay sa West Visayas kada tuig kag napulo ka mga fire trucks. Sa substation sila makahamtang sa 7 ka matawo ka isa ka supervisor. Samtang gina-train naman ang mga barangay tanod ka opisyales sa barangay nga mahimo magbulig sa mga BFP personnel. Sa suno kay Candido, ini ka nga sa iban nga mariyon nga nagapangita pa sa nga maka-sponsor artist makatugod sa fire substations. Siya ang nagapakig-angot na sa mga punong barangay agod makapartisinar o kung partiniser ang mainis ang budget sa programa. Ang 1,000 gallon capacity fire truck ang paggagabiton sa Madalagan Fire Station. Ang iyaman sa BFP Bacolod apang gipagamit lamang na kaligad sa bahin sa Sapian Capiz. Bagod guba ang ilang fire trucks. Sa 40 ka ba state-of-the-art fire trucks nga gintalana para sa Western Visayas, 25 ang nahatag o nahatag konseriin mahiyara sang tatlo nga yari diri sa syudad sang Bacolod. We must establish a fire substation. Kaya yung always na reklamo, madugay. Hindi man kita pwede nga makalabot tayo apan sang tawag. We have to travel pa and we have to prepare. So the best way nga ma-remedy at least ang problema, ang complaint, is for us to bring our services closer to the public. That can only be done kung mapatindog kita sang more fire substations. In Bacolod City, amon na nabi ang area dari nga wala pa, not covered. Si Fire Chief Superintendent Jerry Candido, ang Regional Director sang BFP Region Office 6. Para sa karapusan nga balita lokal, nakita sa nga puno nga barangay sa Mandalaga na Bacolod City ang dako nga bintaha sa pagtukod sa panibagong nga fire substation sa ila barangay. Sunog kaya puno nga barangay Paul Anieve ang fire substation ng anay Senior Citizens Office. Apang bangod sila ang ginsaylo na, ginpakamaayos sini nga i-renovate agod mangin fire substation. Ang proyekto ang may budget nga 20,000 pesos. Ginapasalamatan naman ini ni Anieve nga nangin madasig kag anonymous ang pag-aprobar sa nga barangay council sa iya nga proposal. Dugang pa sini nga dako nga bulig ang duwa ka fire trucks nga ginhatag o kanang ginhatag sa ilang nga isa ka dako kag isa nga magamay nga sarang makapenetrate sa mga eskinita sang barangay. Ang barangay ang magapangita man sang paagi nga madugangan pa ang equipment sa fire substation kaangay isang computer kag telepono kasubong man sang ambulansya. So, ang senior citizen, gining sa ilo din naman sa sulod. Pag ang office ng senior citizen, gin-renovate na lang namon. Gamay lang na siyang budget kay ara na plastado naman nga daan. Mga 20K lang ginaan mo lang. More on paints naman lang kag mga interiors. Dako gin kayo nga buli kay diri nga daan sa barangay Mandalagan. Kita nyo naman ang sitwasyon diri sa aton nga mga so may ara sila gamay nga fire truck. Abi ko na gamay lang. So may ara pag sila galing nga dako. So pasalamatan kapag kayang gamay ni makasulod-sulod din sa mga iskinita diri sa aton. Nabatian ang kabahin sa payag sa puno nga barangay sa nga Bandalagan, Bacolod City, Paul Anieve. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 13 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Idirbatian ang mga mainit kag dragkuan nga mga balita lokal sa pagpangalagan sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Sa ato sa ring nga pagpanabalik, bunotapin na kulig lakat sa panahon, nagikan sa aton nga Bombo Weather Center, mga detalye sa mga balita national, international kag iban pa, pagkatapos gilamang sini. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano Time 15 minutos sa kaligad sa taknang alas 6 aga mga kabombo hibalo naton pinakuling rakat sang panahon. Nagikan sa aton sa nga Bombo Water Center po sa kay Bombo Macy of Famen. Mga kabombo, Bombo Pons, alas 3 ang takna kayina sang kagahon ang low pressure area ang nasiplatan base sa tanan nga available nga data nga yara sa 570 km na sidlangan sang Apari, Cagayan. Samtang alas 3 man ang takna kaina sang kaagahon ang tropical depression sa guasang Philippine Area of Responsibility ang nasiplatan sa 3,170 km na sidlangan sa Northern Luzon. May kabaskugon sang hangin nga 45 km kada oras malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagadangat sa 55 km kada oras. Ini ang nagahulag sa southwest nga direksyon sa 10 km kada oras. May eksperyensya na magal-umon yung kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanag-uob sa Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region. Dalasan trough sa low pressure area. Posible nga magaluntad ang pagbaha kag landslide bangod sa kasarangan kag kun makaisa madamol nga pag-ulan. May eksperyensyahan man ang magal-om nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanag-uob sa Visayas, Mindanao, Bicol Region, Mimaropa, Zambales, Bataan kag Quezon dalasan southwest monsoon. Posible nga magaluntad ang pagbaha kag landslide bangod sa kasarangan kag kon makaisa madamol nga pag-ulan. Mabatyagan man ang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumlagsahon nga pag-ulan o kon pagpanagob sa Metro Manila kag nabili nga bahin sang Luzon dalasang southwest monsoon o kon localized thunderstorms. Posible nga magaluntad ang pagbaha kag landslide sa tion sang severe thunderstorms. Subong adlaw ang kadagatan diri sa Western Visayas kag sa iban nga pungsod ang makanay tubtob sa kasarangan kung sa din ang balod ang mayara sang katason sang 0.6 tubtob 2.1 meters. Para sa sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 30 degrees Celsius, 37% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 10 km per hour nga cloudy. Metro Manila, 26 to 31 degrees Celsius, 89% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 2 km per hour nga cloudy. Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius, 82% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 6 km per hour nga may light thunderstorms kag pag-ulan. Iloilo, 25 to 29 degrees Celsius, 33% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 10 km per hour nga cloudy. General Santos, 24 to 30 degrees Celsius, 89% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 3 km per hour nga may pag-ulan. Ang adlaw nagbutlak alas 5:39 subong nga kagahon kag magatunod alas 6:03 karon sa gabi. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo!
Maraming salamat sa kay Bombo Macy of Amen. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 10:09 minutos sa kaligad sa takda kalasay sa agaliton kita makabombo sa detalye sa mga balita national. Ginaproba na sang kabarang isa ka resolusyon nga nagapanawagan sa Commission on Elections nga magapatigayon sa special elections para sa magabulos kay expelled Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. sa Kongreso. Ginintroduce si Speaker Martin Romualdez, representative sa Manex Dalipi kag Marcelino Libanan, ginadap sa mga mamanida ang House Resolution number 1212 nga nagapamatuod sa existence sa isa ka vacancy sa lower chamber, particular na para sa 3rd Legislative District sa probinsya sa Negros Oriental, kag ginaparawagan sa COMELEC nga fill-inan ang nasabit nga vacancy. Sa idalom sa Republic Act 6645, ginmanduan ang COMELEC nga magaparigayon sa isa ka special election kumera sa vacancy sa Senado hindi magdubo sa 18 ka bulan ukon sa Kamara sa hindi magdubo sa isa ka tuig antes sa magsunod nga regular election para sa mga miyembro sa Kongreso. Nabakante ang pwesto ni Teves matapos siya ang ma-expel sa tiligdan nga semana bagod sa disorderly conduct kag sa iya padayon nga pag-absent apisar sa expired sitting at travel authority. Po ni President Rodrigo Duterte nga wala ini nakahimo sang miskin ano nga promesa sa China nga hukson ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Suno kay Anay Executive Secretary Salvador Medialdia, wala sang maskin ano nga promesa ang ginimo ang Anay Presidente nga hukson ang BRP Sierra Madre sa Ayungin. Suno diri, simbolo ini sa Pilipinas sa nasambit nga area gani hindi ini paghimuon ni Duterte. Sang Lunes, ginpanginwala naman sang kampo ni Anay President Joseph Estrada kag former President Gloria Macapagal Arroyo nga sila ang naghimo sa nasambit nga commitment. Antes ang statement sang kampo ni Duterte, ginpahayag ni ACT Teacher Party List Representative Franz Castro nga ang kalinong kag indi pagdeny sang Anay Presidente ang may ginapatimaan. Gindugang man sininga sa May 6, 2021. Gintawag ni Duterte ang arbitral victory sang pungsod batok sa claim sang China sa West Philippine Sea bilang isa lamang kapapel nga sarang mahaboy sa basurahan. Nagapati si Chinese Ambassador Wang Zilian nga wala sa problema sa pag-deliver sang humanitarian supplies tubtob nga nagdala ang Pilipinas sa dagko nga mga building materials. Ini ang gipahayag ni Wang sang siya ang gipangian sa komento natuhoy sa Madinalagon nga pagtapos sa mga barko sa bahin sa ilang vision nga mag-resupply sa BRP Sierra Madre, isa ka Navy ship nga nahamtag sa Ayungin Shoal bilang isa ka outpost. Saro kay Wang halin sang una wala sa problema sa delivery sang humanitarian supplies, magod mera sang special arrangement para diri kag naglutad lamang ang problema sang nagtransport ang Pilipinas sa large-scale building materials. Sang Martes, nangin madiragon ang follow-up mission sang Pilipinas nga magdulong sang supply sa mga personnel nga yara sa BRP Sierra Madre suno sa National Task Force for the West Philippine Sea. Para sa karapusan nga balita national, ginkompirmar sa Department of Foreign Affairs ang ikadua nga Filipino nga nagtaliwan sa wildfire sa isla sang Maui sa Hawaii. Ginkilala sa Philippine Consulate General sa Honolulu ang casualty bilang si Rodolfo Rucutan 70 anyos kag residente sang Lahaina. Sunod sa consulate, ginrenew ni Rucutan ang iya passport sa consulate sang tuig 2022. Sunod kay Consul General Emilio Fernandez, ginchekyar sa karon sang consulate ang mga reports nga may duwa ka dugang nga Filipino ang posible nagtaliwan sa wildfires. Ginkompirmar sang DFA sang Biyernes ang si Alfredo Galino, 79 anyos, kag tumandok sang Ilocos apang isa ka naturalized US citizen. Ang nagtaliwan man bangod sa kalamidad, nagdangat na sa masobra isa ka gatos ang nagkalamatay bangod sa wildfires sa Hawaii. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos sa kaligad sa takna alas 6 agaliton kita sa Baritalya sa Mabalita International. 18 kamaganag kalusunog nga mabangkay nakitan sa isa ka banwa sa Northern Greece kung saan may nagluntad nga wildfire samtang nagaigo ang heatwave sa Europa. Sa Greek media ang nasambit nga mabangkay nakitaan sa nabagatan nga banwa sa Avantas sa Northern Greece ang ginapatihan nga mga migrants. Nagapakigbato man ang mga bombero sa kalayo sa Spain, sa Italy kag Portugal kasubugman sa duha ka bag-o nga mga wildfires malapit sa kapital sang Greek nga Athens. Karungan sa mainit nga mala nga kondisyon nga
angot sa mga scientists sa climate change sa Spain. So kung sa diin kalabanan sa mga pungsod ang era sa tuman kataas nga risgo sa wildfire bilang konsekwensya sa kapat nga heatwave sang summer, nabudlayan ang otoridad nga stabilize ang dalagko nga wildfire sa isla sang Tenerife nga nagsugod isa ka semana ang nakaligad. Para sa karapusan nga balita international, nagbalik na sa Thailand kahapon ang anay pinuno sini nga si Thaksin Shinawatra matapos ang 15 katuig nga exile kag pila ka oras antes ang pagbuto sa parliament para sa bag-o nga prime minister. Ang bilyonaryo ang nagland sa isa ka private jet sa Don Muang Airport sa Bangkok kag ginsugata sang ginatos sini ka mga red shirt supporters na naga-wave sang banners kag nagakanta. Ang anay tag-iya sang Manchester City ang nagapangatubang sang immediate arrest bangod madugay na sini ang mga kasong kriminal. Ang mga mamalidaha ang magaboto kung liwat nga i-install ang business tycoon nga si Sireta Tavisen bilang prime minister sa ibabaw sa isa ka consolation o coalition. Samtang para sa balita sa negosyo, ginathag sa Department of Agriculture o DA nga ang pagpanubo sa presyo sa bugas sa 20 pesos kada kilo ang nakadepende gihapon sa market. Bisan pa malabot na sa pungsod ang target nga 95% nga rice sufficiency. Yari ang dugang nga detalye sa report ni Bombo Jairi de los Reyes. Ginathag sa Department of Agriculture nga ang pagpanubo sa presyo sa bugas sa 20 pesos kada kilo ang nakadepende sa market bisan pa malabot sa pungsod ang target nga 95% rice sufficiency. Ini ang ipahayag ni DA Undersecretary Lucadio Sebastian matapos na siya ang ipamangkot ni House Deputy Minority Leader Mujib Hataman sang Basilan kung posible nga mapatuman ang 20 pesos kada kilo nga presyo sa bugas kung malabot ang goal nga 95 to 97% nga self-sufficiency sa katapusan sang termino ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 2028. Sa deliberasyon sa proposed 181 billion pesos budget ng DA para sa 2024, ginparindugan ni Sebastian nga ini ang nakadepende na sa market. Sunod rin kung maimprobar ang value chain, mapanubo ang post-harvest cost, maibana ng gasto sa produksyon, apisar nga hindi malabot ang 20 pesos, mahimo nga mapabilin ang manubo nga presyo nga masarangan sang mga pumuluyo. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylong nga 56 pesos and 38 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylong nga 41 pesos and 56 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylong nga 7 pesos and 19 centavos. Ang euro may baylong nga 61 pesos and 50 centavos. Kang Saudi Arabian rial may baylong nga 15 pesos and 5 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations ang unleaded ang nagabalor sa 69 pesos and 15 centavos, tugtog 71 pesos and 80 centavos. Ang premium ang nagabalor sa 70 pesos and 5 centavos, tugtog 75 pesos and 42 centavos. Kag ang diesel ang nagabalor sa 65 pesos and 38 centavos, tugtog 66 pesos and 50 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos sa kaligad sa tak na sa isa galiton kita sa mabalita sa Inampang. Nagabot na sa Pilipinas kapon si Filipino-American Miami head coach Eric Spoelstra nga maga-serve nga assistant coach sa Team USA para sa 2023 FIBA World Cup. Magluwas sa global tournament, si Spoelstra ang magapaguraman sa Pilakama Sports Clinic para sa mga kabataan sa Pilakama Eskwelahan sa Metro Manila. Yari ang dugang detalye sa report ni Bombo Zaldiforo II. The 2023 FIBA Basketball World Cup Updates. Liwat na nga nakabalik sa Pilipinas kahapon si Filipino-American Miami Heat head coach Eric Spoelstra bilang kabahin sa delegasyon sang Team USA para sa 2023 FIBA World Cup nga igahost ang Pilipinas sumalin Agosto 25 to Setyembre 3. Ang long-time National Basketball Association o NBA mentor nga may Amerikano nga amay kag Pilipina nga Iloy ang magaserbe nga isa sa mga assistant coaches kaupod kay Tyronn Lue sa Los Angeles Clippers kag Mark Few sa Gonzaga University. Sila ang magabulig kay Golden State Warriors kag Team USA head coach Steve Kerr sa tinutuyo nga liwat nga makuha ang Nia Smith Trophy. Ang Nia Smith Trophy amo ang trophy nga gina-award sa mangina champion sa FIBA Basketball World Cup nga ginsunod sa pangalan sang basketball inventor nga si James Nia Smith.
Magluwas sa 2023 FIBA World Cup, si Spoelstra ang magapakigbahin man sa pila ka mga aktibidad diri sa pungsod. Sa Miyerkules, siya ang magapanguna sa isa ka elite basketball clinic nga pagalakipan sang 40 ka mga babae kag lalaki nga estudyante nagikan sa high school kag college rank sa Metro Manila. Samtang sa piyak nga bahin, ato naman niya kilalahon ng mga NBA players nga wala nagdayon sa paghampang para sa 2023 FIBA World Cup para sa ilang nga mga pungsod. Si Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks ang hindi maghampang para sa Greece bangod sa knee surgery. Si Ricky Rubio sa Cleveland Cavaliers ang hindi naman makahampang para sa Spain bangod sa mental health. Si Victor Wembanyama sang San Antonio Spurs ang wala naman maghampang para sa France bangod ay siya ang nagapreparar sa NBA. Si Joel Embiid sang Philadelphia 76ers ang hindi man makahampang para sa France bangod sa iya nga natalana nga kasal. Si Nikola Jokic sang Denver Nuggets ang nagdesisyon naman niya magpahuway gani wala naghampang para sa Serbia, samtang si Kristaps Porzingis sang New York Knicks ang wala nakabahin sa team sang Latvia bangod sa foot injury. Si Dumanta Sabonis sang Sacramento Kings ang nakaangkon man sang thumb injury gani wala nakahambang para sa Lithuania, samtang si Ben Simmons sang Brooklyn Nets ang ginpaidalon sa rehabilitasyon gani wala makahampang para sa Australia. Si Jamal Murray sang Denver Nuggets ang padayon pa nga naga-recover gani hindi man makahampang para sa Canada, samtang si Roy Hachimura sang Los Angeles Lakers ang naga-focus naman sa iyang NBA career gani wala nagsulod sa team sa Japan. Ang FIBA News Update ang ginadulong sa inyo sang Arena Plus, ang official sponsor sang FIBA Basketball World Cup 2023 kag sang Bombo Radio Philippines. Para sa atong nga balita sa inang panginit si Bombo Zaldi for the second press number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Na kahapon nga nagbunag na siya music megastar kag beauty entrepreneur si Rihanna ang iyay kaduwa nga baby sa una nga semana pa lang sang Agosto. Yari ang showbiz sa chika ni Bombo Jairi de los Reyes. Inbunag na sang singer and songwriter nga si Rihanna ang iyang ikaduha nga baby sa rapper nga si A$AP Rocky. Kahapon lamang sang ginanunsyar nga ang music megastar kag beauty entrepreneur ang nagbunag na sang baby boy sang Agosto 3 sa Los Angeles. Sa karon wala pa may baluan kung ano ang pangalan sa ikaduha nga bata ni Rihanna, apang ini ang nahibaluan nga nagasugod man sa letter R kag isa ka lalaki. Manunuman naging bunag man sa singer ang iya una nga bata sang Mayo tinalikdan nga tuig. Ginanunsar ni Rihanna ang pagbusong sa ikaduha nga baby sa Super Bowl sa Arizona sini nga tuig, kadungan sang pagpadayaw kag pagpakita sa iya baby bump sa ginatos ka milyon nga global audience. Si Robin Rihanna Fenty ang naguntat na sa pagbuhat sa recordings matapos ang pag-release ni sang Antay sang 2016, apang kaangay nga wala man ni nagpahuway bangod siya ang nangin bilyonarya matapos mag-focus sa iyang madalagon nga makeup, lingerie kag high fashion brands. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio. Bombo! 32 minutos sa kaligad sa takdang alas 6 sa aga, mga kabombo, liton kita sa balitang espesyal. Sama-sami kon kita ang wala nagasunod sa ginasugo sang aton kaangay sang sugo sa aton ginikanan. Aton babatian ang tinaga nga tiga-ulo. Apang anugid bala ang tiga-ulo? Ang imo nga ulo, isa ka Meksikano nga lalaki ang makapadayaw na sang iya matiga nga ulo matapos nga siya ang nakasurvive apisar nga makaduwa ka beses nga ginluthang sa ulo matapos nga nagbounce lamang ang bala sa iya nga bungo. Sa Agosto 2, ang lalaki nga kilala lamang sa pangalan nga Francisco ang nagalakaton sa dalanon sa Mexican City sa bayan nga Gustavo A. Madero. Sang siya ang ginpalapitan sang lalaki nga ginkalala lamang kay Carlos and siya ang ginutang sa ni close range sa makaduwa ka beses. Sa karon wala pa na matumod ang rason sa pagpagatake, apang ang interes sa karamaan ang nagkadto sa Milagruso resulta sa pagpanglutang. Imbes nga magdulot sa ulo ni Francisco ang bala ang ginpalupok sa point blank range ang nagtalbog lamang sa bungo sa biktima gani ini ang nakaangkon lamang sang metal flash wounds. Apisar nga mabuday patag kung paano nakasurvive si Francisco, gipahig nga ini ang tugas ang narisari nga factors. Gipahig nga ang balang gingamit sa sospechado ang tuman na kadaan kag medyo basa ang pulbura sini nga gindugangan pa sang tuman kag gamay nga kalibre kag balipot nga barrel gani epektado ang velocity kag ikasarang sang bala nga nagdulot o kon magdulot gani imbes nga magdulot sa bungo sa biktima ini ang nagbounce lamang
kag siya ang nakaangkon lang sa minor flesh wounds. Bangod panit lang sini ang napilasan, madasig naman nga nakapangayo sa bulig si Francisco sa malapit nga security guards nga gilayon nga nagdakop sa sospetsado ning sa isang bulletproof nga ulo. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 34 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 aga mga kabombo. Inyo nabatian, nakabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa morning edition karon nga daw sa Miyerkules, Agosto 23, 2023. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Sergey Santillan. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo po pagmati para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagaroon sa ato sa ringa Bombo News Analysis ang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, maitigulo, contractual. Makaluluoy ang ila sitwasyon. 3 ka bulan, sweldo, wala mabaton. Kalawig sa ginpatigayon nga proseso, antes ang kontrata na hitso. 3 ka bulan nga ang pamilya daw magutman. Mahimo nga nagdalagko na gani ang ila sini kautangan. Daw sa hindi gidini makatarungan. Kundin pa nga damo obra, amo pa ang hindi madiparahan. Kay kuno, nasangit ini sa proseso. Binulan kag sang konsiho ginpagiho. Hunyo pa nga bulan nagsugod trabaho. Resolusyon ginaprubahan. Nagtungtong na ang bulan sa Agosto. Mga konsihal nga halangdon, tani ini nga problema, inyo talupang don. Mayo lang kamo kay may bastante nga tiligangon, samtang ini nga mga workers, bulugasan ang nagdalom. Ang ini nga pauna-una ang pananawan ng ginpadala ni Constancio Arimas sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield to prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 23 sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Kag subong aga inyo mangin kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, isa ka street level individual arestado sa drug bypass operation sang San Carlos City Police Station. Samtang 18 anyos nakuhaan sang armas sa tion sang drug bypass operation sa syudad sang Cadiz. Atong pagkapaon na dugang detalye na tuhoy dire sa mga reports ni Bombo Gracelyn Lubaton. Sa balita nasyonal, 3 ka mga transport groups nag-file sang petisyon para sa 5 ka piso nga pagsaka sang plete. Ini 3 ka mga transport group organizations, formal na sila nga nag-file sang ilang petisyon nga nagaduso nagahingyo sang 5 ka piso nga increase sa minimum fare sang jeepneys sa tunga sang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Sa ilang petisyon, ginpahayag sang pasang Mazda, Alliance of Concerned Transport Organization, kag Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines, nga aside sining 5 pesos nga increase, may 1 peso pagid kuno nga hike for every kilometer of travel pagkatapos sang 4 ka kilometro nga trip. Samtang ang pagkakaisa ng mga samahan ng mga chopper at operator nationwide o konpiston, liwat nga reiterate ang panawagan sini sang suspension sang oil excise tax. Subong bangod ikapito na nga sudasod nga semana sang oil price hike, kadamo sang mga grupo nga nagapanawagan nga isuspindi anay ang value added tax kag excise tax sa produktong petrolyo kag i-amend ang oil deregulation law. Ang oil deregulation law mo siya nagapanugot sa sa market forces nga diktahan kung pila ang dapat nga ibayad sa mga konsumidor para sa gasolina kag iban pagid nga mga oil products. So bangod sining oil deregulation law, wala sang deber, wala sang power ang Department of Energy nga mag-intervene sa local oil market. Last year nagsulat ng Department of Energy sa Kongreso na tuhoy sining amendment nga himuon bala prioridad bado wala gid nahatagan sang pagtamod. Kasi man sa panawagan nga suspend bala anay ang excise tax no sa gatong. Kaya ini excise tax sila ni ang mga primarily taxes bala nga ginabayad sa mga businesses kag ginabawi Manila pagi sa pagpasaka sang presyo no sang produkto. So normally ang konsumidor man gihapon ang nagabayad sining tax indirectly kay pagi man sa pagpasaka sang ilang presyo ginadugang na nila sa presyo. Di ko ni-suspend na excise tax sa gatong, isa ini sa mga ginalantaw nga mga solusyon bala agud mapanubo ang presyo kahit papano. Basang 2022 ginreject na sa Department of Finance ang proposal nga i-suspend ang excise tax sa gatong kay bilang mamagi bilang kung tani
Kay ang ini nga tikang kuno suno sa Department of Finance ang pa-setback lang sa economic recovery sa pungsod Pilipinas kay kung isuspend ang excise tax ma-deficit ang pungsod suno sa Department of Finance. So instead nga isuspend ang excise tax, nagatag na lang to sila sa ayuda sa term to ni President Duterte. But subong nga 2023, ano naman yaihan nga tikang ang paghimuon sa Marcos administration sa karon nga nagasaka ang presyo sang gatong no sa mga balaklon kaysa nga ginpamangkot si President Marcos sa iyang stad na tuhoy diri last year sa nagapangampanya pa lang bala no. Ang balya, we have to study it no, i-analyze pa kuno kung worth it bala ang mangin epekto sini that was last year pa sang candidate pa lang siya. Sa karon dito pagin mabalaan kung atagan bala pagtamo sa presidente no ini mga panawagan kung i-consider ya ining suspension sa excise tax as solusyon kung ano bilang ang mga tikang ang paghimuon sa iyang administrasyon sa karon nga nagasaka ang presyo sang gatong kag mga blaklon sa merkado. Sa balita international, ang Ukraine no nagapreparar na sa ila nga Independence Day celebration. Mag-set up sang sang pungsod sa Ukraine ang mga army kag ang mga Russian armored military vehicles bala sa Russia nga ila na pangguba no sa tunga sa invasion sa Russia gin-display nila kay bilang preparasyon man sa ila nga Independence Day. Ang Independence Day sa Ukraine will be on August 24 no buwas nga adlaw. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa tak na alas 6 aga. Pagbalik, sang aton palatuntunan, pagkakuha natin mga reports ni Bombo Gracelyn Lubatona. Standby! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kung ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles. Times 50 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan Bombo Report 2nd edition. This time, check karon nato mga kabombo ng mga reports nga natipon ni Bombo Grace Linubaton at tuhoy sa street level individual nga nadakpan sa drug bypass operation sa may syudad sang San Carlos. Kag 18 anyos nakuhaan sang armas sa tion sang drug bypass operation sa Cadiz City. Yan ang sabi ang linya si Bombo Grace Linubaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Chaire, isa ka 18 anyos ang dakop drug bypass operation plus nakuhaan sang illegal nga or possession sang ining armas sa pangluthang. Ang suspetsado amo si sa ka 18 anyos si Lowell Pradilla. Lowell Pradilla Ibiason. Single, kag-residente sa Barangay Bangkirohan, Siyudad sang Cadiz. Apang ang operation ang natabo sa Barangay Daga sa Siyudad sang Cadiz man. Kag nakuha sa iya ang duha ka mga plastic sachet suspected shabu nga may yara sang 10,200 pesos ni valor. Kag kabugaton sini ara sa malapit sa duha ka gramos Bombo Jaire. Kag ini siya ang nakuhaan sang sa kakalibre 38 revolver, 38 revolver, kag duha ang iya kini nga atubangon nga mga kaso. May kang tanan sa legal nga droga, RA 9165 RA 10591. So bata ka subo nga rason siya sa ating mga kapulisan para sa file na siya sang ining duha ka mga kaso sini nga adlaw. Samtang Jaire isa ka street level individual o kung amay, no? Or haligi sang balay. Amo ni si Jofel Bacaya E. Escorial. Jofel Bacaya E. Escorial, 42 years old, married, residente San Caballero, Subdivision Barangay Susunod sa San Carlos. Nakuha sa iya ang 24.17 grams na may balor nga 164,356 pesos sang suspected shabu. Kag ini ang ipalagayon sa aton sila ang mga kapulisan sa San Carlos City Police Station yung drug bypass operation. So ini siya ang nadakpan
pan sa Center Mall, Barangay Palampas, siyudad sang San Carlos. Kag ang iya sininga disposisyon, di mo siya magpangatubang man siya sa kaso paglapas sa Section 5, kag Section 11, under sang RA 9165. So, Bambojaire, kaya kita dire subong ko sa may kalalakson sa gahapon subangan sa Robinson's Mall, Bacolod, kag subong mayo kay nakuha na gid ang basura, no? Kita pa sa mga kauturan kay kagina or sang kagabi pa na din ako nakita. Kagi ka pa ni Maho lang gid galapta na okay sa mga sapat especially mga ito o pala nga diri man lang sa puro carbit malapit taga-star kag subong mayara sa mga more or less apat sa mga tao nag-abot na ning iya ka mga tao sa mga IPM para kuhaon ng basura more or less sobra ni sa pulo asako, no? Kag lain-lain baho kalain, no? So tanan nga nagalabay diri parang bantay sa jeep, wala na lang nagalabay, nagasaka na lang sa overpass imbes na tani diri sa ila sa nalakat parang ay kay matabok ko sa pedestrian lane tanan halos nagasaka sa pero overpass. binadabala kalain sa baho Bombo Grace, no? Dira nga bahin. Oo, amo to wala amo na nga wala ko na palapit kay kalain gid ka baho, no? Kag yara pa to sa mga diapers daan, no? Okay na sa ito. Kag ang iban wala na sulod sa sako, Bambojaire. Tido ka na nagakakita man na ng IPM nga nagapang kuha ano galing kay tido ka ang improper way lang guro sang pag-dispose dira, no? Sa mga puyo. Oo, kaya ang iban kita na gusto lang iba niya Mario kay nabugbo sila sa black pa lang nga bag kag sa sako apang ting iban di plastic na siya kag dason okay sa sapat di mabusutan ng plastic malapta ting iba naman niya wala nilagay na bugos, that's why dasig maglapta tapos kagapon or kagabi medyo basa-basa ang semento amo na nga mabaho siya, Bambojaire dayon, no? So, ining IPM once yang sakop sang dalan lakson mala akong main road isa syudad sa Bacolod, adlaw na sila kaya na sa zone o zonal map with color coding dapat kung ara ka sa mga main roads adlaw dapat inakuha ina sang IPM as designed by Public Services Office o kon General Department of Services Office, Bambojaire, no? Kaga. Tanda ni mo andera sang pamagi bala sang barangay or sang purok man Bombo Grace, no? Nga at least mapaano man bala sa mga pumuluyo dira nga ang pagaboy sang basura iyan sakton para hindi maglapta kay ginakaon man gid bala tuod Bombo Grace ang or ginaukay bala sang ido kaysa antes dira maglabay ang IPM kung or antes dira magkuha sang basura ang IPM kung may malabay dira nakatuman gid ka kusog sang baho. Amo gani, no? Ang ila sa daan nga strategy subong para nga hindi na mag-delay pala ang pagkuha sang basura muna sa iya ka DPS na yon gid pakilala ning zonal map or color tinti ang everyday daan color red. Tandaan niyo guys mga kabombo ha. Kay kung mag-delay lang ni ang IPM ato naman sila i-remind kay may GPS man ang ato lang himuon sa balay pa lang daan naton i-segregate na gid. No, although nga wala na siya bayad, dapat i-segregate nyo na. Kay, actually, may mga, pila diri, or mega cater sa mga basura, pala nga ginapakilo. Kaso, ang iba na ito niya mga oro, hindi na interesado. Kay, para sa inaya, hassle, So, dapat, kung hassle para sa inyo, dira pa lang sa inyo balay, hindi na kamo magpahasol. Dapat nakasegregate na para hindi mga budlayan at sa mga kauturan. Kag ibugkos kid, no? Hindi pala maukayan. Manhan ka mga ido. Kay Calaway lang tawon lapit na sa mall. Tapos dalan lakson pa proper, no? Calaway lang tawon kay Calaway maglabay nga perti ka ba? Correct gid no Bombo Grace. Subong kamusta so far do katawhay pa naman sang traffic no? Subong katawhay pa sang dalan. Subong kapatamo-tamo na gid ang mga salakyan nga nagakadto diri sa Bacolod plus amo nga ang suli pagwa sa Bacolod tamo kan Bambojaire. Yes, kahapon Bombo Grace ang tiyempo to tido ka dolom gid no nagabubo gid tong pagulan subong so far do ka kamusta man ang langit? Ang langit do medyo may ara sang gamay nga galom subong.
No? Kag dito naman niya sa proper, vamos a Sanag, Rizal Norte o pasagapon, gabi ang galom, kag ang ulan. So, basi ka ulan susubong sa bahay sang Cadiz, on Victorias man, Bombo Jaire. Sige, Bombo Grace, madamogin nga salamat. Yes, Bombo Jaire, walang mga report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Madamogin nga salamat kay Bombo Grace Linobaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 58 minutos na kaligad sa tak na alas 6 aga, dugay-dugay, magasulod na ang aton nga Bombo Network News para sa mga nagapanguna nga balita national. Pagkatapos, sang pila ka importante nga mga panumdom. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabiling nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomenda ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ika-23 sa buwan ng Agosto, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating pong mga pangunahing balita sa ating weather update mamaya, abangan ng southwest monsoon patuloy hong umiiral sa malaking bahagi ng Luzon, kasama na dyan sa Visayas at Mindanao. Ang nabuong low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility patuloy pa ring minomonitor. Ang kagawaran naman ng pagsasaka, aminadong hirap pa rin maabot ang 20 pesos kada kilo ng presyo ng bigas. Samantala, ang food security naman hirap din umanong maabot sa termino ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, 50 Pilipinong guro sa Hawaii ligtas kasunod ng malawakang wildfire. Ilang detalye naman sa burol ni Department of Migrant Workers Secretary Ople, inilabas na pakikiramay buhos pa rin. Ang pagtaas ng sahod para sa mga empleyado ng gobyerno sa susunod na taon muling pag-aaralan ayon yan sa Department of Budget and Management. Ang pabuyang scholarship naman at iba pa sa sinumang kabataang makakapagturo sa mga recruiter ng CPP-NPA sa mga paaralan ipinangako ng National Youth Commission. Abangan din mamaya ang ating updates sa nagpapatuloy nating pagtutok sa FIBA World Cup 2023. Etong Final 12 ng Gilas Pilipinas posibleng ilalabas ngayong araw.
Sa international news, sabangan mamaya dahil si Ukraine President Zelensky pinagmalaki ang mga nakuhang suporta sa ilang bansa sa Europa. Samantalang Japan naman nakahanda ng ilabas ang mga radioactive waters sa Pacific Ocean. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inamin ng Department of Agriculture na mahihirapang makamit ng bansa ang pangako ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na 20 pesos na presyohan ng kada kilo ng bigas. Sa pagdinig ng budget ng Department of Agriculture sa Kamara, sinabi ni Agriculture Undersecretary for Rice Industry Development Leocadio Sebastian, may ilang mga factors na kailangan para mapababa ang presyo ng bigas. Ilan sa mga tinukoy nito ay ang pagpapababa ng presyo ng mga post-harvest at ang pagpapabuti ng value chain. Dagdag pa nito na maaring bumaba ang presyo pero malayo pa rin na maabot ang nasabing presyo o itong 20 pesos kada kilo ng bigas. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Sebastian. Depends on the market, how it will play. If we are able, for example, Mr. Chair, to improve our value chain, and then we can also reduce the cost of production, Mr. Chair, not 20, but at least we can maintain a lower price that is affordable. I think our objective should be affordability for our population, Mr. Chair. Bahagi po yan ng naging pahayag ni Undersecretary Sebastian ng Department of Agriculture. Samantala sa pagdinig pa rin ng House Committee on Appropriations para ho sa panukalang 2024 budget ng Natura pa rin Kagawaran, tinanong naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel kung posible ba itong magagawa o mangyayari sa susunod na taon. Tugon naman ni Department of Agriculture Undersecretary Mercedita Zumbilya kung sa susunod na 2 taon ay baka mahirap pa rin ito. Ayon kay Manuel, mabuting sinagot na rin ito ng Department of Agriculture upang maging malinaw sa ating mga kababayan na umaasa sa 20 pesos na kada kilo ng bigas. Hiling naman ni Representative Manuel na papanahon ng magkaroon ng isang full-time na kalihim ng kagawaran ng pagsasaka. Dapat rin anyang matanggal na ang rice tarification law at hindi lamang isa lang sa mga pagrepaso. Samantala, hindi pa rin matiyak ng Department of Agriculture kung maaabot ba ng bansa ang food security sa termino ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sinabi naman ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban, maraming hamon pa rin ang kinakaharap ng ahensya at isa na rito ang pagpupuslit o illegal na pagpupuslit. Pagtitiyak ng opisyal na gumagawa na sila ng hakbang para tuluyang masugpo ang nasabing mga problema. Pinuna naman ng ilang mambabatas na ang nasabing hakbang ng Department of Agriculture ay ibabalik din sa Pangulo dahil siya ang tumatayong kalihim ng nasabi pa ring ahensya. Pakinggan din natin ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Panganiban. In all probabilities, it is possible. In all probabilities, it is possible. However, there are instances in the past that had happened that we were not able to complete our irrigation system in the country. A lot of our rice land are converted into subdivisions. A lot of our facilities like farm-to-market roads, equipments like harvesters, threshers, and everything is not yet in full bloom. So these problems affected the achievement of food security of the country. Bahagi po yan mga kabombo na naging statement nitong si Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban kaugnay sa usapin ng food security sa ating bansa. Bago mga kabombo sa iba pang malalaking balita sa araw po na ito. Ay, nako, iba na ho talaga yung panahon ngayon. Minsan bubungad sa umaga, malakas na buhos ng ulan, tapos mainit naman. Bandang tanghali, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults and syrup for kids. Also, imported variant. Wala dito sa aming studio, kahit nasan ka pa, ay magandang balita talaga. Itong hatid ng Immunomax. Malagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa iba pang mga balita mga kabombo, nakataas na ang lahat ng mga Coast Guard District Station ng Philippine Coast Guard sa ilalim ng heightened alert status simula po kahapon Agosto 22.
Ito'y kasunod ng nalalapit na balik eskwela kung saan nakatakdang magsimula ang mga pampublikong paaralan at tuhoy sa Agosto 29. Ang pagsasailalim sa mga substation nito ay alinsunod pa rin sa Oplan Biyaheng Ayos Balik Eskwela 2023 ng Department of Transportation. Ayon naman kay Philippine Coast Guard Commandant Coast Guard Admiral Artemio Abu, nais nilang masiguro ang kaligtasan at seguridad ng bawat pasahero at mabigyan ng mga ito ng komportable at maayos na biyahe pabalik sa mga eskwelahan. Binabantayan anya ng Philippine Coast Guard ang inaasahang pagdagsa ng mga pasahero at ang operasyon ng lahat ng mga sasakyang pandagat. Kasabay ng mahigpit na inspeksyon sa mga daungan, kasama na yaong mga bangka na bumibiyahe. Kasabay ho nito, dinagdagan na rin ng Philippine Coast Guard ang kanilang mga personnel na nakadeploy sa lahat ng mga daungan sa buong bansa, kasama ng pagdadeploy ng kanilang mga K9 units. Pinalalahanan naman nitong si Admiral Abu ang publiko na mag-ingat sa pagsakay sa mga sasakyang pandagat at iwasang magbitbit ng mga ipinagbabawal na dalhin sa loob ng mga barko. Pinaalalahanan din ng opisyal ang mga operators, mga drivers at ganun na rin yung mga pahinante ng mga sasakyang pandagat na mag-ingat kasabay ng inaasang pagdagsa ng napakaraming mga pasahero. Samantala naman, wala umanong naging pangako sa ilalim ng Duterte administration na tanggalin ang BRP Sierra Madre mula sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Ito ang naging reaksyon ng dating Executive Secretary ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Salvador Medialdea kaugnay sa akusasyon mula sa mga kritiko ni Duterte, partikular na mula sa Progresibong Makabayan Bloc na ang dating Pangulo umano ang nakipagkasundo sa China na tanggalin ang barkong pandigma ng bansa. Giit pa ng dating opisyal na hindi kailanman nagbigay ng ganoong pangako si Duterte kahit papabiro at kahit humingi siya ng mas magandang ugnayan kay Chinese President Xi Jinping noong kanyang administrasyon. Paliwanag pa ni Medialdea na batid ng dating Pangulo na ang BRP Sierra Madre ang simbolo ng ating soberanya sa lugar. Bagamat nilinaw ng dating opisyal na hindi niya nakausap pa si Duterte tungkol sa akusasyon, sinabi niya na ang dating punong ehekutibo ay hindi kailanman gumawa ng ganoong mga pangako sa kanyang pagkakaalala. Ang akusasyon kay Duterte na nanungkulan bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas mula taong 2016 hanggang 2022 ay bunsod na nga rin ng kanyang foreign policy na paglayo sa Estados Unidos na matagal ng kaalyado ng Pilipinas at sa halip ay isinulong ang malapit na ugnayan sa China. Magugunita na nag-ugat din ang issue sa pagtanggal sa BRP Sierra Madre matapos nga ang insidente sa Ayungin Shoal noong Agosto 5 kung saan hinarang at binumbahan ng tubig ng China Coast Guard ang resupply boat ng Pilipinas. Samantala, pinagtibay na ng House of Representatives ang isang resolusyon na nananawagan para sa special elections sa ikatlong distrito ng Negros Oriental matapos patalsikin si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Sa House Resolution 1212 na akda ni House Speaker Martin Romualdez, Majority Leader Manuel Jose Dalipe at House Minority Leader Marcelino Libanan, idineklara ang vacancy sa naturang congressional district. Batay kasi sa konstitusyon o sa saligang batas, sa kaso ng vacancy sa Kamara o maging sa Senado, maaaring magpatawag ng isang special election subalit ang individual na pupuno sa bakanteng posisyon ay magsisilbi lamang sa nalalabi nitong termino. Inihalimbawa na may akda sa resolusyon ang Republic Act No. 6645 kung saan maaring isagawa ang halalan 1 taon bago ang susunod na regular elections para sa mga miyembro ng Kongreso sa oras na matanggap na ng Commission on Elections ang sertifikasyon ng pagkabakante. Matahandaan na napatalsik itong si Congressman Teves bilang miyembro ng Kamara noong Agosto 16 dahil sa mahabang panahon ng kanyang pagliban sa kanyang trabaho nang hindi magandang behavior nito sa kanyang mga inilalabas na online at pagtatangkang humingi ng political asylum na katumbas anya ng pagbabandona o pag-aabandona sa kanyang tungkulin bilang isang mambabatas. Sa kaugnayong balita, posibleng isagawa ang special elections sa ikatlong distrito ng Negros Oriental sa unang quarter ng 2024 para ho sa paghalal ng bago nilang kinatawan bilang kapalit ng napatalsik na si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Ayon naman po kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, hindi na nila kakayanin pa na magdaos ng special elections ngayong taon dahil sa nalalapit na halalan para sa barangay at sangguniang kabataan. Liban pa rito, kailangan din anya nila ng consent o itong direktiba na magmumula sa Kongreso para sa pagsasagawa ng special elections dahil ang pundo para sa naturang halalan ay kinukuha sa budget ng Commission on Elections.
Kung sakali nang matuloy ito, ayon sa Commission on Elections Chair, nasa 40 million pesos ang kakailanganin na parehong halaga ng ginastos para sa special elections na ginanap noong unang bahagi ng kasalukuyang taon sa nabakanteng posisyon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na siya pong kinatawan ng ikapitong distrito ng probinsya ng Cavite. Sinabi rin ni Garcia na nasa discretionary ng House of Representatives kung magtatalaga ito ng caretaker o magsasagawa ng special election sa naturang distrito bilang kapalit ni dating Congressman Teves. Weather Update. Meron na ho tayong 14 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga mga kabombo. Update ho tayo dito ho sa lagay ng ating panahon. Ito raw hong southwest monsoon patuloy pong umiiral sa malaking bahagi ng Luzon at nakakaapekto rin dyan sa bahagi ng Visayas hanggang doon sa bahagi po ng Mindanao. Yung nabuong low pressure area naman sa loob ng Philippine Area of Responsibility patuloy po itong minomonitor. Nasa Bombo Radio Philippines Weather Center si Bombo Victor Liantino para sa dagdag na detalye. Bombo Victor. Good morning, Bombo Genesis. Good morning, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito. Patuloy pa rin umiral ang southwest monsoon o hanging habagat sa malaking bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. Ang mga kaulapang dala nito ay nagdudulot naman ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Bukod dito ay binabantayan rin natin itong low pressure area na nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At batay nga sa pinakahuling data ng Bombo Weather Center, namataan ang naturang sama ng panahon sa layong 570 km sa silangang bahagi ng Apari, Cagayan. Sa ngayon ay hindi natin inaalis ang posibilidad na ma-develop ito bilang bagyo sa mga susunod na araw, bagamat maliit lamang ang tsansa na maging bagyo ito. Samantala, makaranas pa rin ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog ang Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region dahil sa extension nitong naturang low pressure area. Parehong lagay rin ng panahon ang iiral sa Visayas, Mindanao, Bicol Region, Mimaropa, Zambales, Bataan at Quezon, dulot naman ng southwest monsoon o hanging habagat. Habang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog ang mararanasan dito sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon dahil yan sa habagat at localized thunderstorm. Banayad hanggang sa katamtamang lakas naman ng hangin ang makakaapekto sa western section ng Luzon at sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Narito naman ang heat index forecast para sa araw na ito. Posibleng umabot sa 44 degrees Celsius ang average heat index sa Itbayat, Batanes. Sa CLSU Muñoz, Nueva Ecija naman ay maaaring umabot sa 43 degrees Celsius ang average heat index. Habang tig 42 degrees Celsius naman sa mga sumusunod na lugar sa Lawag City, Ilocos Norte, Calayan, Cagayan, Apari, Cagayan, Tuguegarao City, Cagayan, Baler at Kasiguran, Aurora. Sa Iloilo naman ay posibleng umakyat sa 41 degrees Celsius ang average heat index. At dahil sa mainit na panahon ay hindi na rin maiiwasan ang kaso ng heat stroke kaya pinapayuhan natin lahat na magsuot ng mga maluwag na damit at palagi ang uminom ng tubig. Manatili naman sa loob ng bahay kung kinakailangan. Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita mga kabombo, ipinagtanggol ng Department of Agriculture ang pagkakaroon nito ng 50 million pesos na confidential funds. Sa naging pagdinig ng budget ng ahensya sa Kamara, ito'y kinwestiyon ng ilang mga mababatas ang nasabing confidential funds o ng nasabing pondo. Ang paglilinaw naman ni Department of Agriculture Inspectorate and Enforcement James Layog, gagamitin ang nasabing confidential funds sa kanilang kampanya laban sa tinatawag na agricultural smuggling. Sa nasabing halaga kasi ay makakatulong para tuluyang masugpuraw ang pagdami ng mga illegal na pag-angkat o illegal na nagpupuslit ng mga produktong pang-agrikultura dito sa ating bansa. Ito, pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni Chief Layog kaugnay pa rin po sa usapin ng pagpupuslit ng mga produktong agrikultural. That was included with for the next year's budget to support the anti-agricultural smuggling effort of the department together with the other law enforcement agencies. Part and member of the National Intelligence Coordinating Board
which addresses yung anti-agricultural smuggling as part of the food security being part of the national security concern. That was a component of that, ma'am. That was included with for the. Bahagi po yan mga kabobo na naging paliwanag ni Inspectorate Chief James Layog ng Department of Agriculture. Samantala, update naman, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na ligtas na sa maayos na kalagayan na ang 50 Pilipinong guro na nasa ilalim ng exchange program na nasa Maui Island, Hawaii, kasunod ng malawakang wildfires. Una na ngang inuulat ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega noong nakalipas na linggo na tinutuntun ng Konsulado ng Pilipinas ang mga Pilipinong guro na ito matapos na sumiklab ang wildfire sa bayan ng Lahaina sa Maui. Ayon pa sa Foreign Affairs official, ang 3 sa mga ito ay nakabase sa Lahaina subalit hindi naman apektado ng wildfires. Ang nasabing mga Pilipinong guro ay may hawak na G1 visas na ginagawad sa mga dayuhang nasa Work and Study Based Exchange Program at Visitors Program ng Estados Unidos. Kung matatandaan, una na ngang kinumpirma ng mga otoridad na 4 na Filipino-Americans na ang namatay dahil sa wildfires. Pinakabago sa natukoy na nasawi ang 66 anyos na si Rodolfo Rocutan mula sa Ilocos Region. Ang iba pang nasawi na natukoy ay sina Conchita Sagudang at ang kanyang anak na si Danilo mula naman sa lalawigan ng Abra at Alfredo Galinato na naging naturalized US citizen na matapos mag-migrate na tubong Ilocos Region. Samantalang mahigit 800 katao pa ang kasalukuyang pinaghahanap ngayon sa Maui Island kasunod na pinsalang iniwan ng wildfires. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, ang isa pong ahensya ng pamahalaan, ang National Youth Commission, meron pong alok na scholarship at iba pang mga pabuya para sa sinumang kabataan daw na makapagtuturo sa mga recruiter ng Communist Party of the Philippines New People's Army sa mga paaralan. Pakinggan po natin ang report mula kay Bombo Marlene Padiernos. Paglalabas ng pabuya ang National Youth Commission sa sinumang kabataang nakakapagturo sa mga recruiter ng Communist Party of the Philippines, New People's Army sa mga paaralan. Ito ang inanunsyo ni National Youth Commission Chairman Ronald Cardema kasunod ng ginanap na Security Command Conference sa Camp Crame kaugnay sa paghahanda sa papalapit na Barangay at Sangguniang Kabataan elections ng taong kasalukuyan. Ayon kay Cardema, ito ay bahagi ng pagtutok at pagbabantay ng kanilang komisyon sa mga kabataan ang kaalyado ng naturang komunistang grupo na nagbabalak pasukin ang gobyerno sa pamamagitan ng pagkandidato sa naturang halalan, partikular na sa Sangguniang Kabataan elections. Babala ng opisyal, hindi dapat ma-infiltrate ng Communist Party of the Philippines New People's Army ang pamahalaan sa kadahilanang gagamitin lamang anya ng mga ito ang kanilang posisyon upang manghikayat pa ng mas marami mga kabataan na umanib sa kanilang grupo. Bukod dito ay gagamitin lamang din anya ng mga ito ang pondo ng pamahalaan para suportahan ang kanilang mga kaalyado sa makakaliwang grupo, pagpatay sa mga tropa ng gobyerno at pagpapabagsak sa mga aktibidad ng pamahalaan. Pag-amin ni Cardema, mahirap i-monitor ang mga ito kung kaya't magbibigay na anya ang National Youth Commission ng scholarship, medical assistance para sa pamilya at tulong pinansyal na rin sa sino mang makakapagturo sa mga recruiter ng Communist Party of the Philippines New People's Army sa mga universidad at paaralan nang mayroong kaukulang matibay na ebidensya. Kaugnay nito ay nakikipag-ugnayan na rin anya ang komisyon sa law enforcement agencies ng pamahalaan tulad na lamang ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines para sa mga impormasyon ng mga kabataang nagre-recruit sa mga universidad papuntang New People's Army upang matrace kung sino-sino at aling mga grupo ang nangihikayat ng mga kabataan na maging miyembro ng naturang makakaliwang grupo. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni National Youth Commission Chairman Ronald Cardema. Naiinis kami na merong mga politiko na kaalyado ng CPP-NPA. Nandito ang PNP, AFP, mga tropa ng gobyerno na naghihirap para sa eleksyon na ito. Kaya dapat hindi ma-infiltrate ang gobyerno natin. At dito sa mga papasok na barangay officials, mga SK officials, kailangan maging talagang mapagbantay ang media, ang ating lipunan. Dahil pag may nakapasok dyan na miyembro, kaalyado ng CPP-NPA, gagamitin lamang nila ang posisyon nila
para ma-recruit ang inyong mga apo, anak, pamangkin para sumanib sa kanila o umalyado sa kanila. Meron kaming pabuya na scholarship, financial assistance, medical assistance para sa inyong pamilya. Kung ma-identify ninyo with proof kung sino yung mga recruiter sa inyong paaralan, sa inyong komunidad na CPP-NPA, lalo na ngayon papasok ang SK at barangay election. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, nakatakda namang ipatupad ng Interagency Council Against Trafficking ang mas mahigpit pa na departure formalities para sa mga Pilipinong bumabiyahe sa ibang bansa. Simula na yan sa Setyembre 3 upang pigilan ang pagtaas ng bilang ng mga biktima ng human trafficking. Ang pahayag ng konseho ay inilabas ni Department of Justice Assistant Secretary at Spokesperson Miko Clavano, kung saan nilathala ang binagong mga alituntunin noong Agosto 18 at magiging epektibo 15 araw mula sa petsa ng paglalathala nito. Ilan sa mahalagang features sa bagong guidelines na ito ay minamandato ang immigration officers na magtanong lamang ng relevant na mga katanungan at imandato sa pagpapalabas sa pasahero o imandato sa mga papalabas na pasahero mula dito sa Pilipinas na magpakita ng supporting documents. Sa ikalawang inspeksyon naman, hindi dapat na lumagpas sa 15 minuto maliban kung mayroong hindi pangkaraniwang pangyayari na nangangailangan ng mas mahabang panahon ng inspeksyon. Magsisimulaan niya ang 15-minute period sa pagsisimula ng interview ng secondary inspection officer. Ayon naman kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, sa kasagsagan ng inspeksyon, maghahanap ng mga dokumento ang immigration officers bilang patunay ng relasyon ng Pilipinong patungo sa ibang bansa kasama ang kanyang partner na dayuhan, kabilang ang mga larawan at iba pang kaugnay na dokumento. Susuriin din ng mga tauhan ng immigration ang kakayahang pinansyal ng dayuhan na pondohan ang kanilang paglalakbay at kung ang dayuhan ay nakapag-sponsor na ng naturang biyahe noong mga nakalipas na panahon. Sa mga bagong alituntunin din, ang mga pasaherong bumabiyahe na may kasamang minor de edad ay kinakailangang magpakita ng Certificate of Exemption mula sa Department of Social Welfare and Development kung ang mga magulang ay hindi kasal, ang mga kasama sa paglalakbay ay isang legal guardian at biological father. Nakalista din ang mga batayan sa mga opisyal ng immigration na ipagpaliban ang pag-alis ng isang pasahero kapag tumangging sumailalim ito sa pangalawang inspeksyon. Kung mayroong kaduda-dudang layunin ng paglalakbay, hindi pare-pareho o hindi sapat ang dahilan ng paglalakbay, o mayroong mga supporting documents. Pagpapakita din ng fraudulent, falsified o falsipikado o tampered na travel o supporting documents. Hindi sumusunod sa mga naunang kinakailangang departure requirements ng pasahero na isaan niyang potensyal na illegal na na-recruit o kaya naman ay isang pinaghihinalaang illegal na recruiter. Samantala, update ho tayo. Ilalagak ho ang bangkay ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople sa Heritage Memorial Park sa lungsod po ng Taguig mamayang hapon. Ayon sa kampo ho ng namayapang kalihim, magtatagal ito ng hanggang sa Agosto 29. Hiniling ng pamilya ho na imbes na magbigay ng bulaklak ay ilagay na lamang ang donasyon sa Blas F. Ople Policy Center. Sa nasabing paraan ay makapanatiling buhay ang advokasya ni Secretary Susan Ople para sa pagsusulong ho ng karapatan at kapakanan ng mga migrant workers. Magugunitang nito hong araw ho ng Martes, nitong Martes ng hapon, nang ianunsyo ng ito hong pagpanaw ng kalihim sa edad na 61 o 61. Si Ople ang itinalaga o unang itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bagong binuong opisina na Department of Migrant Workers. At una hong sinabi ng kalihim na siya ay nakikipaglaban sa breast cancer. Ikinalungkot naman ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pagpanaw ni Secretary Susan Toots Ople ng Department of Migrant Workers. Sinabi ni House Speaker Romualdez na nakilala si Ople sa kanyang masigasig na pagtataguyod sa kapakanan ng mga manggagawa kaya kinikilala ito hindi lamang ng mga labor group sa bansa kundi maging sa ibang mga bansa din.
Ayon sa leader pa ng Kamara, matapos pumanaw ang ama ni Toots Ople, ay ipinagpatuloy nito ang pagtulong sa mga overseas Filipino worker at mga manggagawa sa ating bansa sa pamamagitan ng Blas F. Ople Center, ang tanggapan na itinayo ng kanyang tatay. Ayon pa kay House Speaker Romualdez, nawalan ng great and tireless champion ang mga migrant workers. Ipinapaabot naman ng House Speaker ang kanilang taus-pusong pakikiramay at kanilang panalangin sa pamilya at mga mahal sa buhay na Secretary Toots Ople. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, update po tayo mula ho sa Senado dahil ang Senado naglabas po ng sabina sa pamilyang umano'y ng abuso sa isang kasambahay. No? Etong one strike policy naman, mas mabigat na parusa para ho sa among nagmamaltrato sa kanilang mga kasambahay. Isinusulong din ho yan doon sa mataas na kapulungan, mga kabombo. May report po dyan si Bombo JC Galvez. Senado sa pamilyang umano'y ng abuso sa kanilang kasambahay sa Mindoro na si LV Vergara. Ginawa ni Senador Jinggoy Estrada ang mosyon sa investigasyon ng Committee on Justice and Human Rights sa pang-abusong dinanas ni LV Vergara na minaltrato at inapi ng among si Franz Ruiz na nagtamo ng partial blindness at iba pang injuries. Ang pamilya ay nagpadala sa komite ng isang excuse letter kung saan sila ay nagmakaawa na hindi makadadalo sa pagdinig. Pinunit ni Estrada ang excuse letter ng pamilya matapos malaman na hindi ito permado. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senador Jinggoy Estrada. If the excuse letter provided by the family of Ruiz were signed? No, Your Honor, but it was sent to me via SMS from the number registered to them, sir. So this is just a piece of paper? And this will not start. Senator Estrada. So, Mr. Chair, I move that we subpoena the family of Jerry Ruiz, Jerry Ruiz, the wife, Franz Ruiz, and the 2 children. Bahagi yan ang pahayag ni Senador Jinggoy Estrada. Sinabi ni Vergara na wala siyang natanggap na sahod mula nang magsimula siyang magtrabaho sa mag-asawa noong 2017. Sinabi niya na siya ay inakusahan ng pagnanakaw noong 2020. Si Vergara at ang kanyang pamilya ay nagsampa ng mga kaso ng serious illegal detention, trafficking at serious physical injuries laban sa kanyang mga amo. Samantala, kaugnay naman ang balitang yan, kinundina naman ni Senador Jinggoy ni Senator Raffy Tulfo ang pang-abuso sa kasambahay na si LV. Iminungkay ni Tulfo ang one strike policy laban sa mga abusadong employer ng mga domestic worker at mas mataas na criminal liability para sa kanila. Ang naranasang matinding pagmamaltrato ni Vergara ay dapat maging wake-up call para sa Senado upang irepaso ang Domestic Workers Act at iba pang mga batas na nauukol sa mga domestic worker. Sinabi pa ni Tulfo na ginagamit ng mga masasamang amo ang qualified theft bilang panakot sa mga kasambahay nila para wag na magreklamo sa mga abuso na nararanasan nila. Ipinaliwanag ni Tulfo na sa kasalukuyang batas, ang mga domestic worker ay pinaparusahan ng parusang 2 degree na mas mataas kaysa sa parusa para sa regular na pagnanakaw. Narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni Senador Raffy Tulfo. This may be a wake-up call to us here in the Senate to review our Domestic Workers Act and other laws pertaining to our domestic workers. Bakit po hindi natin napoprotektahan ang ating mga kasambahay? Meron po atang kulang. These employees should be held with a much higher criminal liability for their acts of harm against their domestic helpers. These domestic helpers are at a disadvantage. They are poor. They do not know anyone. They are far from their home. And they are living in the confines of someone else's home. Any abuse against them is like an abuse of superior strength and must be considered an aggravating circumstance. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 29 na minuto na lamang mga kabombo at mag-alas 8 na hunang umaga. Sa pagpapatuloy ho ng ating balitaan, ito mga kabombo, 2 araw na lamang at opisyal na pong magbubukas ang FIBA World Cup
2023. At kasabay ho niyan, yung tinututukan pa rin po natin na mga development dito ho sa lagay ho ng ating mga manlalaro, no? Ang Gilas Pilipinas, kasama na ho yung ibang mga team na dumayo ho dito sa Pilipinas mula sa iba't ibang mga bansa para lamang ho makapaglaro. Kaugnay pa rin po dyan sa ating pagtutok, mga kabombo, kasama ho natin ngayon pong umaga ang isa po sa mga accredited coach ng Philippine Sports Commission, si Coach Francis Buenaventura. No? Ito ay kaugnay pa rin dito sa FIBA World Cup 2023. Magandang umaga po at welcome sa Bombo Radio Philippines, Coach Francis Buenaventura. Si Bombo Genesis po ito, kasama ho natin ang ating katandem, si Bombo Ever. Well, ang ating pong unang katanungan, malapit na rin po ang sinasabing paglalabas ng lineup. In fact, ngayong araw sinasabing maisasapinal na po yung lineup, August 23. So sa tingin ho ninyo, sino ho kaya yung mga mapapabilang doon sa final lineup na ilalabas ho ni Coach Reyes, Coach? Ito yung best of the best ng Pilipinas natin, That is ready and is committed to play for the country. Now, yung coaching staff niyan, they know what they're doing. Okay? Kapag ikaw ay isang coach, definitely, ang desisyon na gagawin mo depende sa plano mo. So kung ano man ang maikakat nila, sino tatanggalin, sino i-retain, I'm sure pinag-aralan ng ating mga coaches ng national team. If you want to get into the details, I'll be very generic. They want to make sure merong ilalim, may tatakbo, may magi-slash and cut, at definitely may pupuntos. Okay? That's how I see it. And I really respect whatever lineup the coaches will come up with. Okay. Sa tingin ho ninyo, Coach, sino ho kaya yung maaasahan na pwede ho o mainam hong ibabad para ho sa game ho natin sa una hanggang sa pangalawa at pangatlong laro ho natin, Coach? Actually, lahat sila. But definitely shoe-in sa akin si Malonzo. Okay. Shoe-in sa akin si JC, Abando, Dwight Ramos. Okay. Japet. Okay. Si Kraken, kailangan natin yung lapad ng katawan niya, Kai must be there. Maraming nagtatalo about the Ravenna brothers, pero again, sistema yan nakikita ng coaches kung sino yung kakailanganin nila. Definitely, nasa 16-man lineup si Pogoy, di ba? Opo. Kailangan natin yan. Scotty, okay? Mga proven na to sa paglalaro ng basketball. Now, you ask me, Coach, hindi naman yan batak o subok sa international. Oo. Nung nag-World Cup naman tayo ng 2014 di ba nga si Jimmy Alapag tinatanong ng mga kalaban, saan naglalaro? Bakit ngayon ka lang namin nakalaro? Kasi nga, dito tayo sa Pinas yung level ng laro natin dito, yung level ng laro kaya at pwedeng sumabay sa ibang lahi. Ngayon, it's another question yung sistema. Okay? Yung sistema, kailangan na paghandaan talaga ng coaching staff. Kasi pwedeng yung sistema natin, sabi nga, di ba? Iba sistema sa Pinas ng laro, sa PBA, sa mga pro leagues. Iba rin sa labas. Okay. Coach, ang atin din pong katandem si Bombo Ever, may mga karagdagang katanungan, Bombo Ever. Yes, Coach, sa tingin po ninyo, sino naman po yung swak po na mamahala bilang floor director o floor manager? Sino po kaya sa first 5 na maglalaro po sa Gilas, Coach? I've Dwight, JC, Japet, si Fajardo. And depende sa ibabato ng kalaban, but definitely yung apat. I would like to go guard heavy kasi as we all know, yung undersize, wala nang solusyon Undersize talaga tayo. Opo. So I would rather have a speedy first 5 that can play defense as well. Okay. Scotty should be there.
So I have my 5. Scotty, Dwight, Malonzo, si JC pa pala, no? And then Japet. Okay, sige. Coach, panghuli na lamang na katanungan on my part. Ano pong magandang sistema ho kaya na pwede hong gamitin ni Coach Reyes or ng coaching staff laban ho sa mabigat na sentro ng Dominican Republic? Ito yung unang laban ho natin. Siya ay may taas na 7 feet. Itong sentro, magsisilbing sentro ng Dominican Republic, Coach. Definitely yung rotation. We have to anticipate that. Scouting naman yan, kailangan yung rotation at kung kayang i-deny mo na eh. Di ba? Pero that's a challenge na kailangan pag-aralan ng mga coaches natin. Sino ba pwede itapat? Pag lumabas at ang nakatapat si Junmar, iiwanan tayo. Pwedeng magpumasok lang. Sa ilalim naman at nag-double tayo, kick out. Mandadaya tayo sa depensa para lang makover yung space at masalo yung dapat saluhin. No? It's a mix of anticipating where Karl Anthony Towns will go. Dalawa lang naman yan. Actually, ang nakakatakot pag ipinasa pa niya sa shooter sa labas. Diba? Dahil hindi pwedeng isa lang ang kumuha sa kanya mas mabilis naman siya, no? Pwede siyang kumuha ng tao sa taas compared to Junmar. Pwedeng kumuha ng rebound, maipwesto lang niya sarili niya at wag lang siya magpapatulak sa ilalim. Nakita naman natin, kaya naman niyang sumabay sa malalaki. Ang takot ko actually sa kanya pag nagbanggaan na talaga. Diba? Pero I've seen him do the work sa isang strength and conditioning coach. Meron naman. Kaya lang, ibang laro to, ibang level to. Makikita natin siya ngayon. Okay. Coach, maraming salamat. Hanggang sa mga susunod. Alam ko mahaba-haba po itong ilalaro ho ng Gilas Pilipinas muli. Siguro sa mga susunod na araw, muli ho namin kayong umlayan. Thank you so much, Coach, at magandang umaga. Ingat po kayo. Si Coach Francis Buenaventura, mga kabombo, isa po siya sa mga accredited coach ng Philippine Sports Commission. Kaugnay pa rin po dito sa pagtutok ko natin sa FIBA World Cup 2023. The 2023 FIBA Basketball World Cup Updates. Napag-uusapan po ito hong 12 mapapalad na maglalaro sa FIBA World Cup ngayon pong taon, mga kabombo. Alam po ba ninyo posibleng isusumite na po ngayong araw ni Gilas Pilipinas head coach Shot Reyes ang listahan po ng Final 12 na sasabak sa FIBA Basketball World Cup 2023. Sa ginawang open practice ito hong Martes ng gabi, dumalo ang 13 mga manlalaro. Kinabibilangan po ito ni Jordan Clarkson, Scottie Thompson, CJ Perez, si Kiefer Ravina at itong si RR Pugoy. Kasama rin po dito itong si Junmar Fajardo, ang isa sa mga big man na si AJ Edo, Kai Soto, Japeth Aguilar, Dwight Ramos, Jamie Malonzo, Ren Sabando at maging itong si Chris Newsom. Hindi naman nakadalo si Thirdy Ravina at Bobby Ray Parks, kasama na rin po si Calvin Oftana. Sinabi ho ni Reyes na magpupulong ang kanilang technical group para sa pagpili ng final o itong 12 na maglalaro para po sa FIBA World Cup 2023. Samantala, narito po mga kabombo para ho sa kaalaman, kapatiran po ng mga kababayan po natin, narito po ang first 10 sa ranking ho ng mga bansa na maglalaro sa FIBA 2023. Ang una ho dyan, ang defending champion, ang Spain. Pangalawa ho dyan, ang punong-puno ho ng mga NBA players, ang Estados Unidos o ang USA team. Pangatlo, mga kabombo, ang Australia. At pangapat, ang Argentina. Panglima, ang bansang France, mga kabombo. Ang pang-anim naman po dito, ang Serbia. At ang pangpito sa listahan po natin, isa rin sa mga basketball specialist, ang Slovenia. Pangwalo, ang Lithuania. At pangsyam, ang Greece. Pang-sampu rito, ang bansang Italia. Abangan pa sa mga susunod po nating mga pagbabalita yung iba pang mga ranking kaugnay pa rin po dito sa pagtutok natin sa FIBA Basketball World Cup 2023. Samantala, ang FIBA News Update inihatid po sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at ng Bombo Radio Philippines.
Samantala sa iba pang balita, matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ng isang South Korean national na wanted umano sa kanilang bansa dahil sa kasong fraud. Kinilala ang fugitive na ito o pugante na si Sona Sobyom, 33 anyos at siya ay naaresto sa Camp Crame sa Quezon City. Naaresto si Son matapos na magsagawa ang Bureau of Immigration Fugitive Search Unit, Korean authorities, Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group, Anti-Transnational Crime Unit ng pinagsamang operasyon laban sa puganting si Son. Si Son nga ay dati nang naharap sa warrant of deportation na inisyu noong taong 2017 matapos na matag ng immigration bilang undesirable and undocumented alien. Kinansila na rin ng Korean government ang pasaporte nito at inisyuhan siya ng warrant of arrest dahil sa kasong may kinalaman sa fraud na isang seryosong paglabag sa Criminal Act ng Republika ng Korea. Siya umano ay miyembro ng isang telecom fraud syndicate na nag-ooperate bilang nagpapanggap na bank employee. Ang sistema nito ay mag-offer ng mas mababang halaga ng loan interest sa kanilang mga target na biktima gamit ang telephone o text messages. Tinatayang aabot naman sa 188 million Korean at gayon din yung katumbas nito ay halos 8 million pesos na halaga ang kanilang nakulimbat na halaga mula sa kanilang mga biktima. Mananatili naman si Son sa Criminal Investigation and Detection Group Anti-Transnational Crime Unit habang hinihintay ang kanyang deportasyon. Tala, kumuha naman tayo ng karagdagang pag-uulat mula sa labas ng himpilan. Ang Rider Group pinuna ang pagsita ng Metropolitan Manila Development Authority sa bike lane. Kaugnayan may nakalap pang report si Bombo Jovino Galang. Handang ibahagi ng grupo ng mga riders ang kanilang saloobin sa plano ng Metropolitan Manila Development Authority na higpitan ang paggamit ng bike lane sa kahabaan ng EDSA. Sinabi ni One Rider Party List Representative Bonifacio Busita na ang nasabing plano ng MMDA na huhulin ang mga riders na dadaan sa bike lane ay hindi makatarungan dahil hindi lamang sila ang nakakasagabal sa bike lanes at sa halip ay mayroon ding ibang mga motorista o mga tinatawag na mga four-wheeled na sasakyan. Lumabas po kasing batas noong 2021 noong tayo ay may pandemya at may problema sa transportasyon. Kaya po lumabas ang batas na yan. Sa kasalukuyan po, iba ang sitwasyon ngayon. Maluwag tayo sa iba't ibang uri ng transportasyon. Halos walang dumadaang biker dyan sa bike lane. Hindi natin sinasabing ipagwalang bahala o iset aside ang mga kapatid nating bikers. Pero kung ating pong aaralin ang sitwasyon wherein malaki ang pangangailangan ng mga motorista para sa mga espasyo na katulad nito, hindi po practical na ganito ang nangyayari. Ang laki ng space na dapat sana magamit ng ibang motorista. Kaya po dahil nga may batas na yan, nakakatuwa po may ilang mga mambabatas na nagsumite po ng House Bill para amyendahan po ito at umaasa po tayo na kung papaboran po ng mga mambabatas at maaprubahan ng ating butihing Pangulo, BBM, maaaring magkaroon po ng pagbabago. At isa po dyan ay kung papahintulutan po, imumungkahin natin, at least sana may window hour. Una rito, binawi ng MMDA ang plano nilang paghuli sa mga riders na dadaan sa bike lane sa kahabaan ng EDSA at sa halip ay magpapatawag na lamang sila ng pagpupulong sa susunod na linggo ukol sa nasabing usapin. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Treat yourself to Changnu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan.
At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Meron na lamang po tayong 15 minuto bago po sumapit ang alas 8 ng umaga mga kabombo. Mga kabombo ka Star Nation, kasabay ho ng papalapit na araw ho ng mga pambansang bayani ng Pilipinas. Itatampok ho natin ang naging kontribusyon ng ilang mga bayani ng ating bansa sa atin pong tampok na bayani ngayong pong araw. Kaugnay ng nalalapit na National Heroes Day ay itong si Raha Sulaiman. Si Raha Sulaiman ay namuno ho sa kanyang nasasakupan noong 1558 hanggang 1575. Siya po ay isang crown prince ng kaharian ng Luzon noong ika-16 na siglo at pamangkin po ni Haring Ake ng Luzon. Siya ang commander ng mga puwersang Luzon sa labanan sa Maynila. Naganap po ito noong 1570 laban sa puwersang Espanyol. Si Sulaiman kasama ang kanyang tiyuhin na si Lacan Dula na namuno sa katabing kaharian o punong guro ng Tondo ay isa sa 3 pinunong humarap sa mga Espanyol sa labanan ng Maynila. Ito ay nangyari naman noong 1570. Abangan ang iba pang mga tampok na bayani sa mga susunod na araw. Dito lamang huyan sa Bombo Radio Philippines. Samantala sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, nagkaisa ngayon ang mga guro at mga magulang sa kanilang panawagan na magkaroon ng agaran at maayos na turnover ng mga public at private schools sa Makati City patungo sa lungsod ng Taguig. Ito ay sa ikabubuti na rin ng mga estudyante at bilang pagsunod sa inilabas ng nakautosan po ng Korte Suprema. Sa isang pahayag, sinabi ng Teachers Dignity Coalition, ang grupo ng mga guro mula sa mga pampubliko at mga pribadong mga paaralan sa bansa na kanilang kinikilala ang pinal na desisyon ng Korte Suprema. Ayon kay Teachers Dignity Coalition President Benjo Basas, sila ho'y nananawagan para sa maayos na transisyon para matapos na ang matagal ng dispute sa pagitan po ng Makati at ng Taguig. Ang mahalagaan niya rito ay ang kapakanan ng mga bawat mag-aaral. At sa kabila ho ng tensyon sa pagitan ng Makati at ng Taguig City, natiling mahinahon ang mga magulang, mga guro at mga estudyante sa isyu bilang paggalang na rin po sa kautusan ng kataas-taasang hukuman. Kaugnay pa rin po dun sa paglilipat sa 10 mga barangay na dati hong nasa ilalim ng Makati City patungo sa lungsod ng Taguig o dyan sa Taguig City mga kabombo. Samantala sa iba pang mga balita, update din ho tayo mga kabombo sa ilang mga usapin. Dito pa rin po sa ating bansa, ang Metropolitan Manila Development Authority dumipensa raw sa umano'y business ng ahensya na pagbibigay ho ng violation ticket sa mga motoristang lumalabag sa batas trapiko. May nakuwang report po dito si Bombo Alaizay Clarinal. Dumipensa ang Metropolitan Manila Development Authority sa mga motoristang nagsasabing ang hakbang ng ahensya na pagbibigay ng violation ticket ay isang umunoy business at dagdag na personal na kita sa araw-araw. Ayon sa nasabing ahensya, hindi layunin ng departamento na kumita ng pera mula sa mga natitiketan ng mga motorista. May ilang mga motorista kasi ang nagpapahayag ng kanilang reklamo kapag nabibigyan ng violation tickets na kung saan sinasabing ginagawa lamang ng departamento ang nasabing hakbang upang kumita ng pera mula sa publiko. Dagdag pa dito, sinabi ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Romando Artes na kaagad nilang hinuhuli ang mga lumalabag sa batas trapiko upang masampulan na mali ang kanilang ginagawa sa kahabaan ng highway na maaaring magdulot ng aksidente o di kaya naman ay maging sanhi ng problema. Kaugnay niyan, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Romando Artes. Sa totoo lang, hindi po namin kailangan yung penalties para sa ahensya, yung mga nakukuha ng lease. Hindi po kailangan ahensya. Maayos po ang fiscal management namin. Napakaliit na portion lamang po ng budget namin yung nakukuha sa penalty. So, kahit wala po yan, magsusurvive po ang aming agency. Ayon pa kay Artes, ang layunin ng Metropolitan Manila Development Authority ay magbigay ng serbisyo sa publiko upang makabawas sa mga alalahanin sa daan, partikular na sa Metro Manila. Narito pa ang pagpapahayag ni Metropolitan Manila Development Authority Romando Artes. Hindi po ang purpose ng aming pagtitiket ay para kumita ng pera. Wala po kami sa business ng pagkita ng pera. Ang ano po namin ay magservisyo. Ensure na sinusunod ng tao itong mga batas trapiko para wag po makadagdag
doon sa burden ng mas marami na nati-traffic every time na may nagbabiolate ng traffic laws. Inyong napakinggan ang bahagi ng tinig ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chairman Romando Artes. Sa ngayon, mahigpit pa ding nagbibigay ng paalala ang Metropolitan Manila Development Authority na sumunod na lamang sa mga pinaiiral na batas upang maiwasan ang anumang violations na maaaring ipataw ng ahensya kapag sila ay lumabag dito. Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pasintabi po muna sa mga oras na ito dahil sensitibo po ang susunod nating balita dahil isang patay ang 10 buwang lalaking sanggol sa nangyaring sunog sa residential area ng Caloocan City. At ayon po sa kaanak ng biktima na sinubukang iligtas ng ina ang anak, subalit pagkatalon sa kanilang bahay ay sumabit ito sa sampayan at sila ay nahulog. Dinala pa sa paggamutan ng mag-ina, subalit hindi na nakaligtas ang sanggol at ito ay dineklara ng mga doktor na dead on arrival. Nagsimula ang sunog pasado alas 6 ng gabi at ito ay napula matapos ang mahigit 1 oras. Inaalam pa ng mga otoridad ang pinakasanhi ng nasabing sunog. Samantala, dumako naman tayo sa mga karagdagang pag-uulat mula sa probinsya. Ang numero ng kaso ng leptospirosis sa lalawigan ng Iloilo patuloy pang tumataas. Samantala, ang bilang naman ng namamatay nadagdagan pa. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na tumataas ang numero ng kaso ng leptospirosis sa lalawigan ng Iloilo. Sa pinakahuling tala ng Iloilo Provincial Health Office, mayroon ng 139 na kaso ng nasabing sakit sa lalawigan. 6 na sa ngayon ang namatay matapos na dumagdag ang isang casualty na pedicab driver sa Kalinog, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo Provincial Health Officer Dr. Maria Socorro Quiñona, sinabi nito na patuloy pa na inaalam ng Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit kung saan nakuha ng pedicab driver ang nasabing sakit. Ang iba pang namatay ay pawang mga magsasaka mula sa Kabatuan, Leon, Badiangan, Carles at Balasan. Mas mataas ang 139 na kaso mula Enero 1 hanggang Agosto 12 ngayong taon kung ihahambing sa 74 na kaso at 5 patay na naitala ng lalawigan sa kagayaring period noong nagdaang taon. Nagpapatuloy rin ang panawagan ng opisina sa publiko na magsusot ng bota kung lumusong sa tubig baha. The patient napatay sa August 11. Ang diagnosis is leptospirosis in wilds. Isa ka 46-year-old tricycle driver from Kalinog. So all in all, our cases of leptospirosis sa 139, which include ang 6 nga patay. Si Iloilo Provincial Health Officer Dr. Maria Socorro Quiñon. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, magkakabombo, ang mga Pilipino hindi raw dapat magpanik dahil meron pa pong sapat na supply ng bigas ang atin bansa. May nakuha ang report naman po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Malawak ang nakikitang dahilan ng grupo ng mga rice producers at stakeholders sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa bansa. Ito ang inihayag ng Philippine Rice Industry Stakeholder Movement o ang grupo na binubuo ng mga magsasaka, millers, traders, researchers at ng mga opisyalis ng gobyerno. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Rowena Salicon, founder at lead convener ng naturang grupo, malaki ang epekto ng pagbabago sa daloy ng world market. Ito ay kaugnay ng ipinatupad na export ban ng India kung saan kahit hindi direktang umaangkat dito ang Pilipinas, nahahati ang market share ng mga bansa na inaangkatan ng bigas tulad ng Vietnam. Maliban dito, aminado rin ang grupo na may direktang epekto ang mga nakaraang sama ng panahon, lalo pat nabawasan ang inaasahang ani sa ilang mga rehiyon. Subalit sa naging pag-uusap, ayon kay Salicon, may naitutulong ang mga dumarating at papaabot pa ng mga imported na bigas na kabilang sa 300,000 metric tons na inangkata. Dahil dito, walaan niyang dahilan upang matakot at magpanik ang mga Pilipino dahil may sapat na supply ng bigas sa bansa. So yung assurance na yun, I think, and then yung harvest season, we're expecting the DA also reported on that matter, na hindi naman tayo kailangan magpanik dahil meron tayong assurance na meron tayong bigas na sapat
para sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ang ikatlo namang BFP Mindanao Wide Sports Fest gagawin sa Surigao City simula ngayong araw. Kaugnay niyan, may karagdagang pang detalye ang Bombo Radio Butuan. Aabot sa 356 na mga bisita ang inaasahang pupunta sa Surigao City sa rehiyon ng Caraga upang sasali sa 3 araw na 3rd BFP Mindanao Wide Sports Fest na sisimulan ngayong araw, Miyerkules, Agosto 23 hanggang 25. Ayon kay Bureau of Fire Protection o BFP Caraga Regional Director Fire Chief Superintendent Fred Trairas Jr., gaganapin ito sa Surigao City na sasalihan ng kanilang mga kasamahan mula sa rehiyon ng Zamboanga Peninsula, Davao Region, South Cotabato, Coronadal, Sarangani o Socsargen, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, BARM at Caraga Region. Iba't ibang mga events din ang sasalihan ng mga delegado gaya na lamang ng basketball, volleyball, lawn tennis, chess at badminton. This time, I accepted the challenge and we will be visited by the different regional offices of the Bureau of Fire Protection for this momentous 3rd BFP Mindanao Wide Sports Fest. Mula rito sa Bombo Radyo Butuan para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Ron Michael Lucas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nakahanda ng Japan sa pagpapakawala nila ng treated radioactive water mula sa Fukushima nuclear plant na tinamaan ng tsunami patungo sa Pacific Ocean. Ang nasabing desisyon ay aprobado na ng United Nations Watchdog. Isasagawa ang nasabing pagpapakawala ng tubig sa Agosto 24. Aabot naman sa 1.34 milyong tonelada ng tubig na tinatayang katumbas ng mahigit 500 Olympic size na swimming pool. Ang nasabing tubig ay mula sa planta ng tumama ang tsunami noong taong 2011. Ayon kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida na mahalaga ang pagpapakawala ng tubig para maiproseso ang decommissioning ng planta. Ang nasabi ding planta na matatagpuan sa northeast ng Tokyo ay nasira ng tumama ang nasa magnitude 9 na lindol noong taong 2011. Nalubog sa tubig ang 3 reaktor ng Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant. Itinuturing naman ang pangyayaring ito bilang pinakamatinding nuclear disaster mula noong Chernobyl nuclear incident. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies ngayon pong araw na ito mga kabombo, ang isa pong US dollar, katumbas po ito ngayon ng 56 pesos and 38 centavos. Para ho sa isang Hong Kong dollar, katumbas po ito ng 7 pesos and 19 centavos. Nasa 41 pesos and 56 centavos naman ang katumbas ang isang Singaporean dollar. Ang isang Saudi Arabian rial, katumbas po ng 15 pesos and 5 centavos, habang nasa 61 pesos and 50 centavos naman ang katumbas ngayon ng isang euro. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, Castor Nation, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Standard Time, 2 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. Mayong aga sunod sa Bacolod Negros Occidental kaplag ng palatuntunan ang Bombo Haray Bigdan. Karon niya daw sang Miyerkules sa Petsa 23 sa bahin sa bulan sang Agosto tuig 2023. May kopod dalagat Bombo Ponsis Pinotugtog kita alas 10 agtak na sining aga sa pagadulong sa kapag patpat sa pinakabadrakuan nga balita lokal, balita national, balita sa ruwasang pungson. Pinakabadrakuan nga balita sa patag sang hinampang kag sa artista. Tapos ang aga ninyo nga sa sining adlaw sa Miyerkules. No, dobidyo nagkolokambyo ang aton siring panahon subong no matapos nga ti daw naggumgom ang aton siring nga kalangitan no. So ti diri naman kita pinaka kuan naman no pila makadlaw ga medyo mainit-init kag mapaang aton siring pag-eksperyensya sa panahon ta no. So ti subong ginapahayag ti daw mayara sang isa ka low pressure area. So although sa aton but ti isa miniman sa maka-apekto no sa siring kalain sang panahon. Diri karon sa aton sa bahin sang kuan no so dad sa Bacolod at the same time sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Diri ina nasiplatan sa kapin sa 570 no kilometros sa sidagan sang Apari, Cagayan. Sige, no? So, mubura kita diri sa aton siring nga makota, the same time sa aton siring nga makabombo. Pila ka badraguan nini naton nga mga balita. No, diri sa aton siring nga pagparagad sa top stories of the day, madraguan siring nga mga balita national. Ang kuan si diri, no? Ang posisyon ni Congressman Arnolfo Ardetebes bilang congressman, no? Sa bahin sang 3rd District no sa probinsya sa Negros Oriental ang gindeklarar na nga vacant no. So ginaprobahan sang Kamara ang isa ka resolusyon nga nagapanawagan sa bahin sa Commission on Elections nga magapatigayon no sang special elections para sa magabulos kay expelled Negros Oriental Representative Arnolfo Ardetebes Jr. sa bahin sang Kongreso no. So ini ginintroduce ni Speaker Martin Romualdez sa representative sa Manix Dalipe ang chairman sa Committee on Ethics tamang sala sini no kag Marcelino Libanan no ginadoptar sa mga pamaridha ang House Resolution number 1212 no nga nagapamatuod sa existence sa isa ka vacancy sa lower chamber particular na para sa 3rd Legislative District sa probinsya sa Negros Oriental kag ginapanawagan sa COMELEC nga fill-inan ang nasabit nga vacancy. Sa idalom, no, sa Republic Act 6645 ginmanduan ang COMELEC nga bagaparagan sa isa ka special election kumera sa vacancy sa Senado. Hindi pagdubo 18 ka bulan o kon sa Kamara sa hindi pagdubo sa isa ka tuig antes sa masunod nga regular election para sa mga miyembro sang Kongreso. So nabakante ang pwesto ni Teves matapos nga siya ang ma-expel man no sa ligad nga semana. Base man sa desisyon sa majority sa House of Representatives sa tilikdang nga semana sa disorderly conduct kag sa iya panayon nga pag-absent apisar nga expired sini nga travel authority. Kay supposed to be pila man lang to tani ka bulan no ang iya sini nga leave of absence no sa tilikdang sini nga Marso no. So balik sa kutani kun ita magsala do Marso 9 na to no dapat mabalik na siya no diri sa may bahin sa pungsod Pilipinas kag baga-attend na no sa iya sining regular nga trabaho o duty bilang isa ka mawalidha no sa pungsod Pilipinas no kag ti ini siya ang representante man no sang 3rd District sa bahin sa probinsya
sang Negros Oriental. So hibaloon ni naton karang ang dugang nga makomento sang aton sining isa sa mga lawyer man, no, nga maka-interpret iya sa bahin sang sining mga pagsulundan naton, no, sa bahin sang Commission on Elections o kon COMELEC ang Omnibus Election Code naton, no, may kapariha maning sitwasyon di anay nga natabo ya sa aton ang ining sa bahin sang kwan bala, no, sang dito sa lugar, no, sang aton nga Department of Justice Secretary nga si Jesus Crispin Remulla, no, nga nagkuan man to iya sang sining special election, no, nagara man o kung nagpatigaan man, no, kita sang sining special election, no, kana bigali ning background ni Remulla, no, lawyer, politician kag broadcaster man, no. So ti ini siya makabaran nangin nagdaog, no, bilang member sang House of Representatives, no, last nga election, no, under sa bahin sa National Unity Party, no, ining si Remulla, no. So sa ato sa ring nga mga kauturan, at the same time sa bahin sa ato sa ring nga mga kabombo, tidon di man bag-o ning mga kwan, mga pangalan ni nila, no, sa bahin sang patag sang politika, no, diri ni sa Cavite. Ano to kanong district, hindi ko maka-sure gid, no, kanong district ni siya, but may special election may patagayon ni sa nagliga dito sa ila, kag tini after nga nag-resign siya, no, sa iya sa pwesto kay gin-appoint siya bilang Department of Justice Secretary sa Marcos administration, no. So sa 3rd district, no, sa disang Cavite siya gali, no, nangin congressman. So I think to bata iya bala ni subong nagbulo sa iya mo, pero may special election to gagin patigayon sa ilang nga lugar, no. So antes nga ti na deklarar, no, sa diri nga vacant, no, na deklarar nga vacant ang ila, no, sa diri makabanan, no, nga posisyon, ang posisyon niya bilang isa ka kongresista, no, sa 3rd district, 3rd legislative district, no, sa probinsya sang Cavite. So hibaloon ni naton karon, no, ti ining special elections ti ginapahayag, no, nga ang special elections, no, patigunan ni kumera sa vacancy sa Senado o kon sa bahin sang Kongreso, sa hindi pagdubo, no, sa 18 ka bulan sa Kamara, no, patiguron diri ang ining special elections isa ka tuig, no, antes ang masunod nga regular election. So supposed to be pwede bala ayhan ini makuan subong, no, mapatigayon or next year 2024, no, kay ang next nga election naton is this coming May of 2025. Nakita, no, nga election, pero ti sa gihapon na, no, balaon naton kag lantawon ta, no, kay ti bangod sa pagpabilin, no, ni Teves sa pagpakatig-an niya man, no, ni Congressman Teves nga magpauli diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas, kay ti sa kadlok man kuno nga mapatay siya o kuno ini siya ang patsyon, no, sang mga nagalaga sa iya, kay ti daw siya ning ginapasibangdan, no, nga amo ang mastermind o kon sa likod sa pagpatay sa kay Governor Roel Digamo, no, kag siyam ka iban pa ga mga civilian sa ilang puloy-an ni Governor Digamo dito sa may bahin sa area sa barangay San Isidro sa Banwa sang Pamplona, no, sa Negros Oriental. Samtang duga pa naton iya karon nga mga balita, no, diri man sa bahin sang aton sari nga pagpagalagad, diri man sa aton sari nga para tuntunan. Diskusyon na nato po kay Atty. Max Ortiz. Sa mga balita lokal, may kaupod naton karon presidente sang Grains Retailer Confederation, no, kag puno barangay sang barangay Mabini, no, sa Banwa sang Valladolid nga si puno barangay Shirley Nacion. Ini ako di balaon man naton ang dugang mareaksyon sa diri, no, sang mga grupo sa mga grains retailers, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental, no. So ini sa pinana 5 ka pesos lang ginsaka, no, nga presyo sang bugas sa mga merkado naton, no. Subong kahapon gani ang bako toto nakibot ako pagpabahaw ko tagpulo malang ang serve sang kanon pero dutay pa na, no.
dutay-dutay pa nag-serve sa kanon, kibot ko, amo man Japon ang volume sang kanon, pagkaon ko, 15 na. No? So doon na kayo matambat naman sa ang presyo sang kwan, sang bugas sa mga restaurants, no? Kag mga kalan-ana, siling ko to gani sa mga amigo tabla, kay Karen ba, kay Karenderia, kay Michael, sa Michael Kilid. No? Mga amigo tada, no? Nga ginakanaan ta perme, kay Karen o kon Karenderia or Michael sa may kilid-kilid. Kibot ka mo, tag 15 ng serve sang kanon, no? Pulo kag 15, pareho lang Japon kada mo. Oh, di kay sir, nagmahal na kuno ang bugas. Oh, so nagahilapit na ang tig-alani subong, no? So nagsaka pang presyo sang bugas. Oh, diri sa aton sa Negros Occidental, no? Why kita problema di kay rice sufficient kita di, no? Sa probinsya, sang Negros Occidental, no? So tibisan rice sufficient kita pero pamangkot, no? Ang mga humay nga ginabakal, no? Naton sa bahin sang mga merkado ta, no? So o kon humay ginabakal naton sa bahin sang aton sa nga mga mangunguma, no? Nga kon sa rin ti halin gini bala, no? From the harvest gidya, no? So brato-brato ng bakal sina, no? From the harvest. Oh, so pag-abot sa merkado perte na kamahal. Ang panawag na sa musuna labtong blah, no? Ni bag-o ani, no? Nga humay nag-average ni subong sa bot ko nakatag 20 per kilo na, no? Ang average ni, no? So amo pa naging question, no? Kanagwang balita sa first week sang August, question sang halos kadamaan nga kinanglan pa sa gobyerno nga mag-import, no? Sang kabugusan nga 1.3 million metric tons sang bugas, no? Sa luwas sang pungsod, no? Kay ti manog kwa naman, no? Manog sugod naman tagalan niti dito gani sa Nueva Ecija, no? Ang makonsider naton nga rice capital, no? Sang pungsod Pilipinas, no? Rice capital sang pungsod Pilipinas, makabig yang kuang gani, no? Nang nagsugod na tagalani, no? Kabagay sa presidente tigin na monitor man kuno, no? Ining presyo sang dagan sa presyo sa bugas, no? So nagsugod na pero ti nga kinanglanon pa nga mag-import kita sang 1.3 million metric tons, no? Sang bugas. No? So ti problema ni karon sa mga grains retailers naton kay ti ang gobyerno nagaduso gid nga mag-import kita sang 1.3 million metric tons, no? Sang bugas kaya mag-inabot rin sa ito, tapos magtigalani, ti amo guring-guring ipangita sa mga mga consumers, no? Kay ti mas mabarato, no? Ang bugas, no? Diri sa ato. Pero ang taon ta lang, no? Kay ti ang isa sa mga pinakamabakal subong, daway na tagawa may makitaan nga bugas, nga ara sa merkado, nga halin gid fresh from the farm gid la, no? Ang mga bugas sa merkado subong na pangbaligya, mga imported. Mga imported nga bugas. O mga Manila rice ti daway gawa sa may gabakal. Kay ti ang imported rice to, ang kinalain sini sa Manila rice or diri common rice naton, no? Mga long grain niya bala, mga imported, tapos daw ginpili gid bala to, no? Nga mga grains plariho gid mo, no? So tigid segregate na siguro, no? O pag segregate sina, i-repack naman, no? Butangan sa bayo nga repacking, no? Or patigunan sa bayo nga repacking, ibaligya mo, mapresyuhan mo. Oh, that's the kind of marketing strategy, no? Isa ina kasahi, no, sa marketing strategy naton, no, kon sa mga negosyante, no, nga i-repack mo tapos panimion mo bla, pangalanan mo lang ya sang nami man. Oh, no, pero ti sa iba naman ya, mga kwan gid na, no, mga imported gid. No, luwas sa pagkalong grain niya, humok pa siya kag humot. Humok pa kag hamot nga bugas, no? Diri sa aton okay man tani, ako na may agyo kay magkaon yung fresh from the farm gid mo, no? Kay nga bisa medyo purpud na pero puti man siya, hindi gid tanto gid ka puti, nga first class gid nga pagkaputi, but tiga may lakaon mo, busog gadayon mo. Tapos ang dukot yung sinato katahom-tahom ka kuan mo, ragumo mo. Oh,
parisan mo na abis ang kwanda no sang sinabawan nga kwan kinamatisan nga kagbutang batuan nga nga bulaw or sinugba nga bulaw sus nagatalbo agi ato mo. Himo kapagid sang sinamakan no nga may kahangkabot kuanan mo pusaan mo sang duha ka peripis nga wana o kotitot nga katumbal gapi na malhas kay gup mo. Sige, pero hibala kong tanak karon no ang reaksyon diri no ni Ma'am Shirley Nacion, Kapitan Shirley Nacion ang presidente sa Grains Retailers Confederation sa Negros Occidental. Samtang dugapay naton iya nga mga balita no mga lokal karon diba sa aton sa pagparaga di pabalikan tato bala no ang itong mga daan nga mga TV sets to bala no kundi daw pinato kabilog no nga mga TV sets ang ginpang baklas to sa mga kwan no sa mga opisina kay ni bangod no nga ang ining mga empleyado o kung may ara to empleyado sa bahin sang area sa accounting no nga nadakpan nga nagalantaw sa teleserye o ti non break man bala no sa office hours naton no so ti ang rason ko no to why man empleyado pero ti syempre bawal gid ti karon kami naka-picture to no I think to ara pa si sa kay Mayor Benitez to no ginsense yato kay pagwa yato no sa publiko o kagin pag-suspend atong mga empleyado gintagaan sang dagdagan sang show cause order kapag explain no gati durante nga sa opisina nagalantaw sila sa television amo mo to isa sa marason nga nagtulod ngati pinangkuha ang mga television sets mga TV sets so ang pamangkot ti aray ni subong sa kustorya sang General Services Office nato no kon GSO no ini mga TV sets no ti ano ang plano ta sini kay una to ginpahayag no ni Mayor Albi Benitez nga kuno i-donate ini sa eskwelahan. Ti subong ka daw ka timely naman ini no nga ti dapat i-donate naton ini sa mga eskwelahan no kay ti manug bukas ng klase. Kay ti visits kuno ya ti hindi dia pwede makuha mo no sa mga hulot klasihan. Sige, balakon tani karon sa report ni Bobot Sergey Santillan diba sa ato sa kapagpalagad. Samtang dugapay naton iya nga mga balita. Report man ni Bobo Grace Lino Baton, ti all set na ang aton sa mga kapulisan diri sa bayan sa police station number 3 kinanglan ta pablang augmentation no dugang nga mga police presence no para nga magapagan man sa police visibility sa palibot sang Robinson's Mall diri sa aton sa area sa Mandalagan sa Patagonon nga filing sang certificate of candidacy ito ibutang na lang gikuno diri sa kwana no sa mall kay parang hindi na kita magkwan, hindi na kita mag daang-daang pa kay ang talatapan sa Komisyon Eleksyon so tamaan ka gamay. No, tapos init pa. Ang multi may na kay CCTV kag security operated man ini, no nga mall so diri lang ana ibutang, no? Ang filing sang certificate of candidacy sa nagapit nga barangay kag SK elections. No, sa parabuton sa Oktubre 30, no? Pero ang filing sang COC magasugod sa Agosto 28 bisan holiday tob-tob sa Setyembre 1 tuig 2000 or September this week no or next week filing diri sang aton sa certificate of candidacy ti sa mga pariser na da no nga mga utod naton ti pwede na kamo ka amat-amata no sa palabuton nga Lunes. Ang filing no August 28 I think hasta September 2 no hasta corrected no one ato ako siling to gina August 28 to September 2 mabukas tira alas 8 sa aga po temprano pa una pa sa bukas sa mall no kay ang mall ya daw alas 10 ga bukas pero subong ti imuon ni alas 8 no tob alas 5 takna sapon ang filing kag wala na ni sang extension ti balaan ta naman no kung sino mamay mga interes ay ban subong mamay interes nga magpapili perti ang mga raffle dire, raffle dito. Panagtagbugas dire, panagtagbugas dito. Tapos pang balay-balay na, no? Kag pagbutang-butang na sa mga itsura nila pagtapik sa mga pader, no? Sa mga poste, no? So ti muning wala uya nga mga mga politiko. Kaba aspirants nga nagapalamentaha, gaway nagasunod although ambas sa Comelec, way mo kung sila sa jurisdiction sini,
But they consider this premature campaigning gidi. Ti nga subong la kamo mapakilala, nga subong la kamo marapol-rapol, nga subong la kamo managtag bugasaw kay eleksyon. Hindi niya naman into ang tawo subong no? Kung na sa mabutante, no? Nagay kamo sa agapinto. Kaya ang gwa nyo na magpinto kamo lintuon kamo. No? So ti sa eleksyon, no? Duha ka klase man mo, no? Amanog into kag ang nagapainto. Ti realungan nyo niya, no? Ang Commission on Elections so kanang COMELEC, no? Naga-stricto na karon. Especially, no, ining vote buying. Barangay election lang nito pero ang vote buying rampant sa gapon no? Rampant sa gapon ang vote buying sa barangay elections. Barangay ansang ang kabataan elections ta. So nag-coordinate na to ang Commission on Elections sa Bangko Sentral ng Pilipinas, no, kon BSP. Agod kay baloon to bala, no? Para nga check, no? Kag ma-confirm, no? Ang mga pila ka mga transactions nga patigunon. Tigil siyempre subong uso na ning mga kwan mo, no? Padala online bala, no? Mga GCash. Uso na, no? So check to karon sa Commission Elections ko ano ang pwede nga mahimo nila, no? Kay basta election, no? Election time naman lang na, no? Hindi kita kapadala sang mga GCash, no? Kay sort of kwan vote buying. Kag may paanda matong COMELEC, no? Ngati ka sa kung sino man marakpan, no? Karaga patigayon sang vote buying, tidak ko ang tendency, no? Nga ma-disqualify sila. Pero ako, why ko salig sa COMELEC, no? Kaya balo ka mo, may bangkil man tani ang Commission on Elections, no? O kung ang COMELEC. Pero galing, sa tion sa eleksyon, no? Ang bangkil nila to ay gatiga, no? Nga manghura sila, no? Ang bangkil sang COMELEC kung eleksyon ga humok. Wala, no? Nagatiga. Di mapropaganda, why man Japon, no? Daw pareho lang yang ti para hambalo na lang blang kuno abi do stricto muda. Kay muda damotan balaan nga mga COMELEC officers nga hindi magintanan muna ginaklaro ta. Basta mambal ka mo kurong general gay ka mo hindi magintanan, no? Nga taga COMELEC ang nagabaton sa kwarta. Ko eleksyon may ara gid ya ilisipon. Di ba? Bisan nasyonal pa gani. Pati ka mo, no? Kung wala sa dinayay, no? Sugal, eleksyon, may daya gid. Pati man ka mo. Di mo na, no? May abansi ginadaya. So mo na hindi na naton nga maligwat pa kay ti na mat-an na naton nga amo na ini ang sistema, no? So milyones para dagang ka barangay, milyones gastuhon mo. Tigo di hatag mo na rekta na estawo. Kaya ti ang purpose mo sana para magdaog ka. No? Tiko na kuya, wala ko plano, plagay kay kasabad sa politika, ganit ko kaysa mo. No? Mamulig na lang kung mamulig Wala ko damo kwarta. Di nga kinanglan ko pa magpungko sa pwesto No? Kinanglan ko pa magpungko sa pwesto. No? So, amo na sa mabulig ka naman lang sa isay kapariho mo. Ay gasto mo sa eleksyon, ibulig mo ng direkta. Kaya dako pa ng pasalamatan nila sa imo. 25 minutos sa kaligan sa taknal sa agad sa aton nga pagparagan. Mula tapan karon, no? Ang pinaka-latest nga mechanics naton para yung kita padala sa mga entries para sa aton sa ring ay kalimana nga si Bana sa nagtag, no? Sa mapapremyo, papagbaton sa mga entries para sa week number 5 sang swerte sa palengke 2023. Balde-balde yung papremyo na may cash pa. Over 6 million pesos or 6.5 million pesos sa total prizes nationwide. 26 minutos sa kaligan sa taknang lasoso sa agad sa aton sa Liga Palatunturan. Pabalik naton, may kopod naton si Punong Barangay Shirley Nacion, ang presidente sa Grains Retailers Confederation dari sa Negros Occidental. Ibalo naton ang mga reaksyon sa nila, no? Sa sining mga planong importation sa 1.3 million metric tons sa gobyerno kag sa sitwasyon subong sa supply, no? Sa bugas sabay sa probinsya sa Negros Occidental. Magabalik kita pagkatapos ginamang series. Stand by.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka district Dari sa aton yung pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Para pati dari sa aton yung paratuturan sa Bombo Haray Big Time. Pero sa pikalinya, no, si GRECON President of Grains Retailers Confederation President Punong Barangay Shirley Nacion sa Barangay Mabini sa Banwa sang Valladolid. May bisita na ito sa buong aga. Mayong aga, si Bombo Ponce ni live. Ikaw diri subong sa Bombo Radio Bacolod sa Bombo Hanay Big Time. Mayong aga man sa palamati isang bombo. Kapibaloan naton as of this time, no? Kamusta ito sa part ng GRECON o kon Grains Retailers Confederation sabay sa probinsya sa Negros Occidental. Kung kamusta ang siyempre tino mag-ulan nagpasaka, no? Presyo sang bugas karon diri sa aton Kap. Okay, so sa subong ang presyo sang bugas naton ikumparar sa mga last week, so nagsaka din man siya. Pero as of yesterday, sa napanilagan namon, daw nag-steady na ang presyo, wala na siya nag-increase. Oo. So, pila ang actual subong nga presyo per kilo? Subong may ara kita ang aton mga premium rice gid bala. Range sa 2,500 up to 2,580. Tapos ang daw mga medyo regular lang mga presyo sang bugas sa regular rice lang natin ibasi, garing siya sa 2,160 to 2,200. Ang 50 kilos na siya, no? Oo, sa 50 kilos. Imported nga rice ina? Oo, imported rice. Kag diri man sa rice mill, kung magkadto ka mo diri kag makabakal sang local rice naton nga ginagaling lang sa aton nga mga millers. So depende man siya sa klase. Ang daw maayo klase gid siya nga humok, gabaligya man kami di 2,350 to 2,400. Ang daw medyo regular milled siya, may ara man kita nga 2,150 to 2,200. Depende sa iyang itsura. Oo.
So 5 lang ka pesos ang daw ginsaka no sa kada kilo, pero sa isa ka sako mga pila kung totalo naton? Isa ang regular gid nga sang nagligad amo lang to daw grabe gid nga increase ang presyo. Kay ang ginabal namon nga dag 2,080 nga premium rice daw gulpi lang pagbalik namon sa mga suppliers nag 2,350. Pagka following day nag 2,400. Pagkadaso naman nga pagbalik mo after the mga 3 days na 2,500 na siya. So daw bisan kami daw na kibot man bala sang presyo nga daw amo nagid na siya kataas ang pag-increase siya daw hindi bala siya normal. Tungod siguro bina-explain man sa amon sang mga supplier namon nga napanilagan man guro nila nga daw ang ila bala nga stock is jutay lang. So depende sa loob supply and demand. So amo na siya ang ga-apply nga kung kung jutay ang stock nga sige man saka ang ilang nga presyo. Okay, no? So, ang mga imported nga bugas, no? Amo ni sa subong ang ara sa market, gid nga makita na to, no? Oo, halos kalabanan sa amon, laban gid man ang ginabaligya imported na rice. So, ini isa sa mga kuan ginilantaw, isang quality, no? Oo, ang iya quality lain gid man kumpara sa aton local rice. Although nga ang aton local rice mas manami gid man siya tani kung mga bag-ong ani siya bala kay nami gid man ang quality sa iyang kanon. Humok kag hamot. Nagag daw may sabor, daw mo na bala ang ginamin sa aton konsumidor may sabor gid siya sa bag-ong ani. Okay. Teka mo nga grupo sa mga grains retailers diri Kap. Daw nagasalig na kita sa mga imported rice? Oo, balik kami yan. Ang amon nga pagpresyo sa market, depende man lang sa presyo man sang ginahatag sa amon sa supplier. Pero sang the last 2 weeks, meeting kami, kag dito sa amon nga meeting, naka-come up kami tani. Isang isa bala tani ka rekomendasyon nga gusto man namon ipaabot sa administrasyon naton subong ilabi na gid sa aton nga pinalangga nga presidente sa kay Presidente Bongbong Marcos na kung pwede tani i-review nila ang rice tarification law plus kung pwede lang tani ibalik balasang ng mga nagliligad nga mga 5 years or halin sa 2018 to bala nga may ara ang NFA naton nga agency sang gobyerno sa allocation nga ginahatag para sa rice distribution sa market nga ginagamit nila ang mga Grecon nga mga retailers nga marketing arm nila sa diin didto nila didto namon ibaligya sa amon nga mga retailan ang NFA rice sa diin visible siya kag makita sang pumuluyo naton kag ilabi na din sa mga pigado naton nga mga konsumidor nga hindi kasarang sang mahal nga bugas. At least may ara pala tani sila tsansa kag oportunidad nga may baklon sila nga barato nga presyo sang bugas. Sa ugaling pag rice tarification law wala na to, nauntat to, tungod gani nga wala na sila sang gin-allocate nga alokasyon para sa mga retailers sa diin pwede nila ipabaligya ang ilang nga NFA rice sa barato nga presyo. Okay, no? Bagay depende man kamo sa presyo nga buyan abi sa market, no? Depende man na sa presyo sa ginakuan sa ninyo, no? Do mo sina. Oo, kasi ang NFA sa una makikita niyo may ara kita baligya ya sa market na 27 lang ang kilo tungod ang presyo nga kuha nga hatag sa amon sang NFA is 25. So ang 2 pesos na siya, siyempre amo man na ang amon nga markup kay ibuhin mo pa man damo ka pa man sa expenses nga mabuhin, labi na sa transportation, siyempre ang imo manog bantay, ang imo nga plastic na ginagamit para magbaligya ka. Kasi siyempre para man sa mga renta sa imong outlet. Okay, no? So daw bago pa man gid nagsaka, no? Ang ining presyo kay daw ginalantaw naton dapat supposed to be kun tani manubo ini, no? Hasta sa 20 pesos, no? Pero galing anong inyo abi paglantaw diri, no? Sa grupo sang Grecon kun malabotahan ang target diri Kap nga mag 20 pesos ang kilo sang bugas. So, ang presyo siguro, ang maka-provide lang gina isang 20 pesos per kilo, ara gina sa kamot sa aton nga gobyerno, no? Kaya actually, kung sa actual naton pagabasihan, ang humay nga halin diri sa farmers, imposible gid nga makabaligya kita sang 20 pesos per kilo.
Pero kung ara ya sa desisyon sa gobyerno naton nga i-subsidize nila ang presyo, pwede gud kita sila kami makabaligya sang 20 pesos nga presyo kay depende man na sa kuha namon sa supplier nga kuhaan namon. Pero kung ibasi naman naton ang naman kung amot ang presyo naman sang bugas, ang problema naman nga dako ang sa side naman sang farmers naton. Kasi siyempre kung magtamaan naman kabarato ang bugas, ang presyo naman sa humay amo naman ang masyado kanubo. So amo na gani nga ang iya lang man tani sang gobyerno naton in times bala nga mga season nga wala sang harvest, dira lang tani naton ibutang man bala nga may ibaligya man natag ang gobyerno sang barato nga presyo. Kasi wala sa ina nga time wala man harvest ang aton farmers. So amo na bala nga ang presyo depende man kung wala harvest, kung dupay ang stock, amo man na pagtaas ang presyo. So amo na siya tani i-timing man ang atong gobyerno na may ara sila bugas na i-distribute nga makabaligya sang barato. Kay hindi man na magreklamo farmers kay wala man sila actually harvest sa ina nga season. Pero pang parehas ni tungod balaan naman nato no sa mga informasyon sa mga news naton nga may incoming kita nga mga imported rice. So correct. sa subong ang mga supplier nagapanilag man nga in case mag-abot ang imported rice kag damo siya sang damo naman siya sa market, ang presyo ni manubo naman lang ni kag ilabi na gid nga subong diri sa aton especially diri sa Valladolid no. May harvest kita mga next month ara na ang first cropping harvest. Subong man didto sa mga Iloilo may harvest man. So kung magdamo na gani na imported rice damo, harvest damo, amo naman na pagtarurot ng presyo sang bugas. Gani no kay sa ginatubon mo amo ning 1.3 million metric tons nga import sa aton sa nga gobyerno ti daw karong timing ka para sa imo kay ti are na kita harvesting season harvest season na tasbo. Oo, mga next month pa man. Actually, siguro ang daw damo-damo ng harvest from third week na sang September as sa tapos bulan as na sa following month sang October. So ano ni second cropping pa lang ni? First cropping pa lang na siya. Ay, okay. Oo. So, nagalibog ganing ulo ta kun bala di na ni nagkakadtong gina-produce naton no. Although ang probinsya naton di bala do rice sufficient kita no. Gani ang hambal gani do 85% self-sufficient kita sa produkto naton. Pero ang presyo sang bugas kumo nga depende man siguro ang naga-control man ara man ang control sa mga suppliers kay ang retailers wala man niya control actually sa presyo sang bugas depende man lang kami sa presyo nga pagbakal namon halin sa supplier. Halin gidya abi from the sa farmers gidya from the farm gidya bala nga nagabakal gid kamo ng humay gidya hindi bugas. Ang iba niya nga retailers actually bugas lang man na ilaya pero may ara man kita yung retailers nga may ara man gani sila yung humayan kag may ara man nga actual man sila yung millers man sila actuality amo na kung ang ilaya nga galing labot sa ila retailan at least maka-display man sila isang manubo-nubo gawa nga presyo kay ti rikta. All right no so ti amo na siya no kay ti masapos i-market kun bugas na gid no ang baklon mo sa nga mahumay ka pa ti gaston pa na bulan to tapos ipagaling mo pa no so medyo trabaho so ka gastoso pa. Oo katrabahoso pa kay ti halin fresh from the thresher kadalo mo sa rice mill ipabulad mo tapos galingon mo. Alright, no? So, Rikta, bugas na lang niya ginabakal kasi masuma mo na bala dahil tapos gawa sumahon pila ang i-retail mo. So, mula na galing kay masubo, kay doon notice na ton, doon na ganit may gasapak sa NFA rice, bisan mahal-mahal ning mga imported rice, pero daw amo pa ning napili sa mga pigado, ganit subong? Oo, amo mas bintaha man tani sa part bala sa mga konsumidor naton pigado. Kay may ara gid nga pangita gid sang baratuhon. Kung mo subong nga wala niya sang NFA rice, pila bala ang presyo sang pinakabarato nga kilo sang bugas. So kung pigado kaya ang imo nga kwarta wala ka na pang bakal sugdaan asta na lang sa bugas. Oo, mo gani no. So anyway, kwado na naton no. Padayon nga siyempre no, para sa inyo nga grupo, no gusto niyo magkuntani nga magbulobra na to ini para di man matamaan ang mga end consumers naton. Pero galing kay kung mahal ang kuha nyo kapabaratuhan nyo, guwa nyo, perde ka mo. Oo, budlay mamirde ka, bisan gamay lang tani. Pero pares na bala sa NFA rice nga ginabaligya sa namon. Actually, ang
inis nga sumahon gid namon sa insakto gid gamay-gamay lang gid ang mabirin sa retailers galing as part sa amon advocacy sa amon asosasyon. Gusto man namon bala makabulig man sa mga konsumidor labi na gid nga ang gakaladto man da simple sa amon daw mga suki mo na sila at least daw happy ka man bala nga bisan sa kahit papano nang may partisipasyon ka bala nga para sa diin ang aton nga mga konsumidor may pilian man nga barato nga presyo nga bugas. Oo, mamagani. No? Anyway, ano yung gina-expect ninyo, no? Sa sining pagtaas, 5 pesos kada kilo, may posibilidad ay hankap nga masaka pa ini or magadubo durante nga ti daw kapasulod din kita sa harvest season? Ati po sa subong niya, daw dagkanay-kanay gid man ang pagsaka sang presyo sang bugas, daw wala na gid man siya nagdugang pagid kay tungod gani nga gapaabot na nga manugsulod na gid ang imported rice naton. So ang mga suppliers kung pwede lang gani daw halos i-all out naman ilang ang mga stocks lain sa nagliligad daw mga 3 weeks before daw halos gapugong sila sa ilang stocks nga daw hindi nila bala daw ginalimitahan ka pa kung magbakal ka. Pag ang iban syempre nga mga supplier daw wala na gid man sila actual gid nga stocks mo. All right, sige. So lastly, Kap, anong imong mensahe sa aton nga matag Parlamenti Subong? Okay, sa liwat no nang kabay pa matagaan man ini solusyon sang aton nga gobyerno kag mapangitaan sang pagtamod bala ang mga hinaing man sa aton nga mga konsumidor nga sa diin may ara man tani bala pagabaklon nga barato nga bugas kag ilabi na gid pabor gid ini tani sa aton mga pigado nga pumuluyo. Kay iniya wala man niya epekto sa may mga ara-ara at siyempre ang gusto gani nila yung pinakamahal nga bugas amo man na ang ginabakal nila sa market pero ang makaluluoy lang ang sa mga pigado naton nga ang income perti kagamay labi na sa subong at 5 Agosto syado gi kapuraot. So kung pwede na tani ginapanawagan man naton nga ila i-review ang rice tarification law plus ibalik tani nila ang rice distribution nga makita at visible ang NFA rice sa market naton. All right, sige. So salamat kay Kap kag mayong aga sa imo. Mayong aga sa liwat. Okay, sige. Si Punong Barangay Shirley Nacion, no, sa Barangay Mabini sa Banwa sa Valladolid, no? The Valladolid isa man ni sa mga mga naga-produce, no? Nga sang humay o naga-produkto sang humay. Sa area sa Valladolid. Di naman along iya sa Aplan pero diri sa along sa ti pangisda naman na yung ila, no? So kag siya man ning presidente, no, sa Grains Retailers Confederation, no, o kon Grecon, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental, no? So ti gincheck na lang to kay siyempre sa pagsaka bala sa presyo sang bugas, no? Hindi pa nila sa part sa mga retailers, hindi pa nila makuan abi, no? Control ang presyo kay kung wholesale ang baklon mo nga damo gid bala kung isa ka kuanabi na isa ka trailer baklon mo ang baklanay na sa bugas to sinako man Japon payo ka na lang gid guro pero pila man lang ka gatos ang ngayon mo da, no? So hindi man sila Japon makakontrol sa presyo sang bugas, no, diri sa aton, no? So ti dako gid ang pagsaka no, pag 5 pesos kada kilo, no, sa worth 2,080 mahimo na 2,300, no, 2,500 ang iba pagid ang mga first class pagid, no? So kasubo nga lantawon subong nga makita naton nga mga display sang bugas sa mga merkado sa mga kahon-kahon na bala, no, kag sinako nga magbugas lunsay mga imported ti ang usually mga bugas mo lang nga sulod sa aton imported amo ni ang Thailand rice, no? Vietnam rice. Muna, no? So Thailand laban gid nga ang kahumot ya kag kaputi, you know. Sa bugas dito sa Thailand ti kung balikan ta naman ya gani ang aton nga sang una nga International Rice Research Institute ERIB la, no? Dito sa bahin sa Los Baños sa Laguna. Mapati kung sa hindi mga taga Vietnam, ini mga taga Thailand, no? Kita pa rin nagtudlo sila kung paano manguma, no? Pero ano ang natabo subong doon nagbaliskad, no? Sila yan naninguha, sila daw nag-isa to sila yan, no? Ang gobyerno nila kabang manguma, ti grabing support ya sa gobyerno nila mo, no? Sa mga nguma. Ti nga sila pa nga produkto ya sa manami nga klase sang bugas
Kakita pa na ganing nagtundo na sa ila. But sila nga una kita is duyan. Di ba? Okay man na tani, no? May IRI kita, may research institute kita, no? International Rice Research Institute, no? Nga maka-research sa mga new variety pagid sa bugas, no? Nga para may onta pagid. Kay para makakompete makita sa ibang kapungsuran nga daw na ulihin nagtasbong. Nga nagbaliskad ng binalukan sa lubi. Sang una kita ang sa babaw, subong kita naman ang sa dalom. Kag kita na ang nag-import to sa ila. Nagakuha sa supply pagkadto diri. Masubo. Raya bla ko or libot ba kamo sa mga merkado? Di sa inyo area da mga banwa nyo da kama syudad. Kung ano nga mabugas ang nagahilira da. Kung wala local rice na kung imported rice. Ang mga local rice subong na-notice naton ang BT rice. Ang BT rice ginaproduce ito pututan rice ang tawag na. BT rice. Ang ano pa ganyan ang isa? May isa ka may isa ka klase sa bugas ang white rose. Manila rice na ang white rose. Sakto ko no? Manila rice. Ang isa pagid Rosana, Manila rice man na. Pero mga sinanduming, mga mastership, Hasmin, Royal Hasmin, ano pagid na nga mga type na sang bugas na, mga brand sa bugas, mga imported rice ina, no? So muna lang alagson sang tawo no? Ang lagson sang tawo puti, no, long grain kag humok. Namo na mga quality, no? Naton sa bugas, diri sa may bahin sang sa bahin sang pungsod Pilipinas nga imported nga gina gidya, no? Dugok gidya sa mapumuluyo. No, amo niya ginabakal kay ti antuson na lang mo. No? Do kasubo, no? Nga balon nga ti aton kaulingon produkto hindi naton makita sa merkado. Ang bugas naton bago-ani ni, no? Kung bago-ani nami humok puti pero pagkalipas sa mga binulahan, ano man nagakambyo ang text, ang yang sabor, ang smoothness na naghimo na rough. No? Tapos kwanda yun, no? Doon nagadaan. Nagadirekta na yun sa ginatawag na niya, laon ni nga bugas. Kung sa mga tabok pag ito, mga bahay, may bahay man na di. No? So, munang mapanawag sa nila. So, isa sa mga ginantawin natin, kakulangan sa gobyerno, no? Ang suporta sa mga farmers. No? Kita, ang pungsod Pilipinas na bilong sa tropical country, no? Ang aton nga klima diri duwa lang, summer season kag rainy season. Kung summer season, pwede man ta makaproduce, pero sige produce ang humay, no? Ma-engage sa rice production, no? Kung summer, provided nga ti irrigated sa ang imo sining nga nga humayan. Kag ang pagtutok sa gobyerno sa programa sa patubig, no? Bastante. Daw ginabaliwala man lang ya gani. Kay nga nagapakahapos na tasubong, gasalig na lagi kita. May import ta bugas, import ta no? Pero anong resulta? Ginasapak ba lang ini rice? Wala. No? Paano naton inipunggan abi? Nagkuan kita, no? Nagimo kita, nagdihon kita sa rice tariffication law. Na makapagusto kita ni import, no? Amo na ang resulta nga ang mga nagahilira nga mabugas sa mga merkado puro imported. No? Kaya man na sa problema, no? Pagkaon man na Japon, bugas man na Japon, pero support our own local. No? Diri sa probinsya sa Negros Occidental, pila kita 95% rice sufficient in region amo man. 95% rice sufficient pero pamangkot. Ginasapak balang aton gulingon nga production diri, wala. Di nagakadto ining gina-harvest, no? Halin gid sa farm. No, di na nagakadto nga bugas sa mga munguma. Ang naman sa dire, ang nagakatabo naman nga wholesale ginabakal direkta pag ani sulod sa sako pag tracer harvest, sulod sa sako baklon, no, sa mga traders. Diri naman ni mampang ang mga traders, no? Baklon kag stock sa ilang nga mga nga mga arosira, no? So dira na nila stock da, no? Tapos i-hoard
taguon. Tapos kung magkulang bugas, may mga pag-classify na sila sang grains na mo, no? Ang mga pudpud, ang mga long grain, no? Tapos i-repack mo na nila kag ibaligya mahal. Daw ginagisa kita sa atong kalingon nga mantika, no? Amo na ang masubo-subong nga nabatsagan naton nga hindi ta makita ining mga ginaprodukto sang aton nga mangunguma nga mga humay, no, sa merkado kag ginabaliwala ta. So di mo na kulang ang support sa gobyerno, no? Hindi makontrol sa gobyerno ining mga traders, no? Nga amo ni subong ang parigayon sa major rule, no? Ang nagahampang karon sa aton nga mga pumuluyo. Kay para nga ti maginansiyahan, no? Kay siling tanagani ang bugas staple food na sa mga Pilipino, no? Hindi iya makumpletong adlaw ta kundi ta kaon kanon, no? So, may tag 20 makuno pesos subong nga bugas, pero binlod gali. Hindi iya bugas. Kundi binlod, no? Ang binlod subog to tag 20. Okay na lang na, may makita kada nga tag 20 pesos pro binlod. Hindi high quality nga bugas. 6 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa agad sa ato sa liga panatuntunan. Pabalik ta. Isorehan ta ang ining sitwasyon kag parabuton nga special election, no? Sa 3rd district sa probinsya sa Negros Oriental, sa bakante nga posisyon, no? Ni suspended congressman or na-expelled na ni gani, no? Expelled congressman, no? Arnolfo Arnetives Jr. May kapan na to na Atty. Jomax Ortiz sa ato sa liga pagparambalik. Standby! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
2016 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Nga pagbarag oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines sa Red Time 23 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa aga. Parang kapatid diri sa ato sa paratuturan sa Bombo Hanay Big Time. Dire kita anay no, i-relate naton in local mga balita national. Matapos gatigin bakante na gid no ang posisyon no sa pagka-congressman sa 3rd district sa probinsya sa Negros Oriental, 3rd legislative district no gin pamuraan sadto ni expelled Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. So ginaisurahan ini mas special election pero ti ari sa pekalinya ang isa sa makilalaman nga abogado no dari sa siyudad sa Bacolod, si Mayor si Attorney Jomax Ortiz. Attorney, may aga sa imo si Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo Hanay Big Time sa Bombo Radio Bacolod. Good morning, Bombo Ponce. Sa aton dira maukod nga tagpalamati sang Bombo mayong aga. Alright, sige. Salamat gid attorney no sa siringa time. Ano ka ang imo ano ka nako imo pagpati nga madayon ang ining special elections
nga patigunon dito sa bahin sa 3rd Legislative District, no, sa probinsya sa Negros Oriental after nga gin bakante na gid ang posisyon sa pagka-congressman, attorney. Hello? Attorney? Okay, sige. Dali agad. Okay, na utod ang correction nato, no, sa kay attorney Joe Maxa Ortiz. Standby ka mo dira, no, sa ato sa ring nga mga taga-Parmati, no, at the same time sa ato sa ring nga mga kabombo. Kay ti sa nasiling tagina, no, finally gin vacant na, no, gin-declared nga vacant ang posisyon sa pagka-congressman, no, sa 3rd district. So ini bangod sa parayon nga pag-absent, no, ni suspended o ni expelled representative Negros Oriental, Representative Arnolfo R.D. Teves. Iti siyempre, no, sa parayon nga failure niya nga pag-report sa trabaho, kay ti way man sa panugutan sa pag-leave natapos sa man tong iyang leave, no, so ti naghimo na ya sa nagakaigo nga tikang. No, hindi man iguro mabasol ni Congressman Teves ang House of Representatives sa pagpamuno subong ni House Speaker Martin Romualdez, no, nga ti naglabot sa punto nga expel gid siya, no. Una to gin-suspend lang siya, and then ti sa panawagan sa gapo mabalik diri sa Pilipinas kung gusto niya pa, no, nga mag lawig sa serbisyo sa pagka-congressman, no. So balik sa diri ka mag-report sa trabaho. So wala na gid, no. Why or wala masang tsansa nga na magbalik siya, no, kay because sa kadlok niya gani nga basi kuno compassion sa. Kay siya ang ginatudlo, no, nga mastermind sa Digamo killings, no. So wasa kay Dalit Governor Wal Digamo, may siyam ka iban pa. Sige, balikan na to, no? Okay na ko, estable na, no, attorney, sorry gid, no, nautod aton nga linya. Attorney, good morning. Attorney? Hello? Okay. Bubupon sa pala mati mayong aga. Oo, sige, dali lagid, no, kada hindi mayong aton sulod to, no. So pwede mo na lang siguro ano sa number niya na lang, no? Okay daw alang-alag basi mo utod-utod man ni Japon karon, no, ang aton siring sige, check tabi signal check na to liwat. Attorney, good morning sa liwat. Delete gid to. Sige, odda na lang, tawagin na lang sa number niya, no, kay parang tuloy-tuloy karon ang aton nga diskusyon. Go tudutod gani, no, tawagin na lang sa number niya. So 27 minutos sa nakaligan sa Taknas 9 sa aga para nga tayuyon aton nga pag-interview sa iya. Sige lang, no, anon mo na, gina-try tama na tuod, no, via Zoom, but ti daw way kita ginapaboran sang maayo nga signal, no. So ti mo man gani guro nami ang kuanay, no, nami nga i-calibrate ni ang kuano ang mga linya sa internet tadio. Di na itong ginasugid ang mag-ayong koneksyon ta, pero sa subong na mo man Japon. Sige no? So daway gida. So sugid na kita nga sugid, invest kita billions of pesos, sino pa doon Japon improvement. Sige, attorney, dire lang kami nag-agya. May aga sa liwat, attorney. Oo. Hello? Okay, mo man Japon to? Aha. Okay, Bombopon. Ate, sige. Hello, Bombopon, okay na? Okay, yes. okay. Okay Attorney, na? good morning sa liwat. Attorney? Yes, Bombopon. Okay, Bombopon. Okay. So after nga gin-declare na gid nga vacant, no, dire attorney posisyon sa pagka-congressman sa 3rd Legislative District sang Negros Oriental, anong imong pagpati sini dako man pagpati mo nga matigayon ang special election nga ti ginaduso man karon sa mga kongresista sa House of Representatives sa Commission on Elections, attorney? Una gid, after ni sang barangay election, in all likelihood, may ara sa patigayunon na special election, just like what happened sa timpo ni Remulla. Sa 7th district sa Cavite, if you recall, sa February 25, ini lang at trade. Hindi, 7th kwan sa Cavite. Cavite? No?
eleksyon ni Remulla. Kay si Remulla was appointed by Bongbong Marcos to become Secretary of Justice. Okay? So, the special election dito sa 7th District sa Cavite, kang daog sa to, si Ping Remulla nga bata man ni Secretary Remulla. In short, sa sini nga tuig lang, naka-special election sa dito sa Cavite. Now, in the case of Tibes, tapos ini isang aton nga barangay election sa October. In all likelihood, schedule ini ang special elections dira sa 3rd District sa Negros Oriental. And sa sina nga election, anybody can run. Even the controversial Tibes, although he was already declared as a terrorist, still, to me, pwede siya makadalagan sa Gyapon. We do not know ako nanong sa pinsada ya. But I am entertaining that maybe feeling sa iban daw imposible. Pero there is no prohibition na magdalagan siya bilang policeman. Sa Negros Oriental. So that will be a controversial issue for the COMELEC to resolve as to whether or not Mr. Tibes can still run sa special election. To me, there is no prohibition na magdapapili siya because there is nothing in the Constitution or in the law na makaprohibir siya. Because ang under the law, ang ma-disqualify lang from running is kung ikaw nakagi na conviction for where the imposable penalty is more than 1 year and it involves moral turpitude. Now, in the case of Mr. Tibes, he is still presumed innocent until the contrary is proven. So, ang iyang expulsion from the House of Representatives can still be questioned by Atty. Topacio via a petition before the Supreme Court or the Court of Appeals. Sina nga punto, Bongbong Pons, ang ining special elections which in all likelihood will come after ang barangay elections, base madayon ining Bongbong Pons. Oo. Okay, ti paano ina? Kung pwede sa pagkapadalagan, so hindi man siling abi nga daw physically ma-appear kagid no sa filing sang COC kay pwede ka man lang gali makapadala sang notarize ano nga COC form mo? Yes. Pwede, yes. Makakuan ka lang sang imo SPA balik ng special power ba to ne. I-submit mo lang na imo nga COC as COMELEC. And then it doesn't mean kung absent din sa Pilipinas disqualified ka na from running. So there is no requirement under the law. So long as you are qualified, it doesn't mean that because you are already declared as a terrorist, that will disqualify you from running because that issue can still be questioned before the Supreme Court. So under the Constitution, ang tao yung wala pa finally makonvict can still run. Hindi is still qualified to run. Bongbong Pons. Okay. Sige, anyway, amo na siya, no? Pero galing kay base bala kon pangitaan Japon sang ideya bla no kay ti gin suspend na gani gin-expel na gani no masabi pagid nga pagitaan ideya nga hindi pagid siya makapal sang COC niya kung makapadalagan base mo pagid nang himuon ato ni o matabo. You know, anything is possible under the sun. Look what happened to Mr. Duterte. If you recall si President Duterte ba nakapile sang COC kay Wyman? Si Martin Dinyo nagfile andyan sa Pilipilaban. But you know, nag-substitute sila in question man nga Korte Suprema, although nagdaog na si Digong and he was qualified to run so sina nga punto. Wala man niya, there is nothing wrong kung nag-file siya sang COC. Ang punto sinada, it will be a controversial move on the part of Mr. Tibes nga magpapili siya, although declared na siya sang na terorista. Because wala iya poder that declaration by the anti-cybercrime the council, it doesn't mean na ina siya that's a final already decision sang ETC. It doesn't mean na disqualified siya kay pending pa ina siya as I said. Ina siya nga move sang ETC can still be questioned before the Court of Appeals or the Supreme Court. So in all likelihood, ina siya si Atty. Topacio game siya sa Buktikang na importante mapinding da kay Bongbong Pons layo pa man tong special elections mo after pa na sang barangay.
elections. So sa October. So ang matamo sinada, ini ang barangay elections ni will be manual ining counting niya sa subong diri sa Negros Occidental. Pero ini naman niya ang eleksyon nila ni Tedes, in all likelihood, automated din na. Just like what happened sa eleksyon dito sa Cavite, siyang February 25, 2023, nilang ito automated at sa Yabong Bupons. Okay? Alright, no? So, anyway, balon na nato na, no? Kung tagaan-san sa, no? Direbe attorney, nga makabalik sa diri sa Pungsod Pilipinas nga hilway, may pagpati ka man bala nga mabalik na gid man si Teves diri after all? Ay, sa common sense you apply sa mo na sitwasyon bubupon. Ang lawyer siya, ma-apply sa common sense. Pag-abot mo di, may warrant of arrest ka. Okay? No bail. No bail. If you apply for bail, it may take maybe another 2 years, 3 years, or 4 years pa makakuha ka sa ginatawag na piyansa. Wala ta kabalo pag considering sa gravity of the offense na sila ka murder charges da. In all likelihood, hindi siya makakuha piyansa just like what happened dito sa Mindanao, sa Maguindanao Massacre. Hindi, nakakuha sila piyansa, hindi ka na makuha in all likelihood, that will be denied ang iyang petition for bail. So in that regard, ang matabo sinada, you must be practical about it. Hindi ka na magpuli. Mapuli ka lang, mapapriso ka, just like it happened to sa Maguindanao Massacre. Natapos ang decision, hindi ka makagawa sa prisuan. So, gina-avoid ini nga senaryo, bumupon ni Congressman Teves. So, in all likelihood, hindi siya magpuli so long as sina ang warrant of arrest nag-exist pa. Okay? Kasi mapuli ka. Upuli mo ato ka sa prison, file ka motion for bail. Madelay na siya. Padelay pa na siya 2 years. Pagkatapos wala labot madelay, there is no guarantee na your petition for bail will be granted. Kaya laban-laban sinada considering the gravity of the offense na 5 o 7 na murder charges na ipasaka sa inyo. How can you get bail sa pinakapunto? So, ang guaya sina, to me, in all quote-unquote, no, daw ginago nga mapuli ka nga kabalo ka na nga prison ka malang. Okay? Now, what will happen now if he runs? Magpapili ito siya karon kag siya naman gyapon madaog. Siling isang pumilit, kaya sige na lang, ukihan sa nalaning nga mapapili ni siya, pero dinagin man siya madaog. Wait, kabalo, basi kung magdaog man siya, consider si influensya ka nabuliga man ni Congressman Teves. There is no guarantee, bisan no pa masugid. Sa ibang nga sa una, siling nila, si Bongbong Marcos, hindi magdaog man. Adire sa Negros Occidental, may diwa dire ka siyudad na mo dili kang pati nga madaog ang mga kandidato kay man kwarta nagdaog man. So nobody can tell na kung magpapili sa liwat dito sa 3rd district sa Negros Oriental, hindi siya magdaog si Congressman Teves. Kining Congressman Teves yan kaya nagdaog na ko, this time mabalik na ko. Because ang akong expulsion, sa una ko lang sa position ng ligad. I have now a new mandate from the people of Negros Oriental, and therefore this time mapapupo na ko. Okay? Bubopons, those are possibilities, bubopons. Alright, no? Sige. Anyway, naka-experience mo kita niligan ng Baluman, no? May special election matadiligan sa 5th district, no? Sa probinsya sa Negros Occidental. Pero ini, kung full automation, mas dasig, no? Attorney? Dasig, inuras lang, mabalan. Imagine mo, isa lang na ka-distrito sa naligad gani ang presidential election. Pila lang ka oras gani, may result na, nakakuha na gani 80% si Bongbong Marcos. So you see, that is how expeditious kung ipagi mo automated. Incidentally, may binta ang automated, may disbinta man. Because kung magambal kaya, kung i-manipulate for example ang computer nila, kaya hindi ko balong basa sa computer. Just like what happened dire sa isa kabanwa, na kung mag-shade ka lang yan less than 50%, hindi na mabasa ang imong nabuto. So sinakapunto, it is better mag-manual ka. Oo. Bisan pa nga it will take another 2 to 3 days. But what is important is, ang mga pumulo yun nakakita kung sino binubuto sa sinakapresinto. Kasi bantayay, tungod ang involved sa sinaka eleksyon, isa mo lang ka distrito. So pwede iyang manual para may baluan din. Kaya kung mapindi naman si Teves, mambal naman siya. Manipular naman ito sang atong gobyerno itong hindi ito magdaog. Pero manual muna, bisan ma-delay pa sa 3 days or 4 days, sa gihapon bubupon,
loud and clear ang mandate sa Pumuluyo na si Teves limanggali ang buton. So we still do not know. These are all possibilities sa sinaka-senaryo, Bumbopon. So Alright. si Congressman Teves will remain as controversial as before. Hasta tapos eleksyon, controversial man sa gyapon, Bumbopon. Sige. Anyway, tiya mo rin nga aton nga bantayan, no? Attorney, kay ti damo pag mga posibilidad, no? Nga kung gustuhon niya gid, no? Magpabilin as congressman dati pwede pag-ibisan nga expelled na siya. So attorney, salamat gid sa dugang nga mga pagpatag nimo kag mayong aga. Salamat Bumbopon sa aton dira mo po nga pagpalamati. Good morning. Okay, Attorney Jomax Ortiz, sidelight na to, no? Sa sining question, bala ko pamangkot nga ko balati, pwede pa sa makapadalagan o kung hindi, no? Sa pagka-congressman, no? Dari sa may bahin sa 3rd Legislative District sa probinsya sa Negros Oriental, si expelled Congressman Arnolfo Arnie Teves. Pero pati kon automation, alams na. Punggan man na Japon, no? By all means. Okay, muon sa gobyerno, no? Para lang ati, kung gusto niya pa nga magpadalagan, pero kung magpaymuyong na si Teves, di why na no? May bago nga congressman na da, no? Sabayin sang 3rd District, di ba, caretaker, sini Santo Anay, ang nag-ako sa responsibilidad, amo si Kwan, amo si House Speaker House Speaker Martin Romualdez, no? Ang nag-ako sa responsibilidad nga amo ni ang makuan, ano, mapungko anay da, no? In charge, no, sa 3rd District sa probinsya sa Negros Oriental. Patayin na to kung ano pa magalanabo, pero do kalinong subong to kay Teves, no? Why na siya naga-live subong, no? Anong natabo? So may mga revelasyon sa to nagligad, pero tiyo, why na masugpunan, no? Nagapabilin, no? Nga ti nakahang kita. Pero ti ambal sang ibanda ti abangan ko na ang susunod na kabanata. Oy, parte man sa eleksyon. Litunan ta report ni Bombo Grayson Novaton sa patrol ang ining preparasyon mo sa aton nga makaprisan, no, sa filing sang Certificate of Candidacy sa palabuton nga Agosto 28 tubtob sa Setyembre 2 tuig 2023. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 kadlaw nga filing sang Certificate of Candidacy, no, sa pagpapili na ni sa barangay kag sagod ang kabataan elections, no? So may sa 61 ka mga posisyon, no, sa pagkapunong barangay. So 61, no, ka posisyon sa pagkapunong barangay. Sa pagka barangay kagawad kay isa ka barangay may 7 kita, no? 61 times 7, no? 427 positions. Sa pagka-barangay kagawad, 61 posisyon man, no, sa pagka-SK chairman o kung saan ang kabataan chairman, no, kag 7 man yung mga kagawad, no, sa mga SK kagawad, si 7 man, no, sa bahin sang sining election, no. So ti mga more or less 427 man, no. So 427 times 2, that's 54 plus 2 ka 61, 976 positions diri sa baybahin sang syudad sa Bacolod. So ano preparasyon sa makapulisan? Although multi-secured, may mga security personnel, secured by CCTV cameras man, no? So din iniibutang, I think do ara sa babaw, no, sa 3rd floor, 3rd level, no, sang Robinson's Place Bacolod. The first time nga sa mall kita magaparigam sa filing sa Certificate of Candidacy because nga ang aton nga kwan, no, nga Comelec, opisina sang Comelec daw tamang gamay, no. Tani may ara man sang roligwa nga opisina da, no, ang aton sining Commission on Elections, no, o kon ang Comelec kay iti para maka-cater sang dako-dako nga volume sang tawo, no. So ti mayon ni kay ti diri ibutang sa mall mabugnaw, no. Kag makita bala sang tanan gid, no, hindi nga tago-tago makalagaw-lagaw pa, no. So kwan pa, makapangampanya pa sila, no. Pero after sang filing ina dumili na ang Comelec ka panumdum gid testingan ta gid abi ko din gid astang sugid sa Comelec subong. Kung wala may disiplina gid man sila nga kwan, no, nga politiko nga sa lawayon. October 30 pang eleksyon ta. Pero after sa filing, ginadumilian na ang kwan, ang pagpampanya kay may naset kita
no, nga campaign period, isa ka semana sa bulan sa Oktubre, dira lang pwede sila makapangampanya. Ang mga GCash ni, padala online, so tutukan mo kuno sang Comelec, tutukan lang guro. Badakpan kuno nga nagabot buying, madisqualify gid, aber, testingan ta kung ano gid ang sugid nila. Check ta ang preparasyon sa police station number 3 upon sa report ni Bobo Grace ng Baton. Bobo Grace, please come in. Bombo Pons, nakahanda na ang Police Station 3 sa palakon na filing of Certificate of Candidacy diri lang sa isa ka mall nga sakop man sang area of responsibility nila diri sa may Madalagan, siyudad ng Bacolod, sa Robinson's Place, Bacolod. Bombo Pons, kumalong naman naton isa man sa mga venue nga ginpatigayonan sang last minute of registration. Kasami naton dra or namigad sa third floor, no, ang venue, but wala pa naka-coordinate ang mga kumaan sa Robinson's Place at the same time. Ang sa Comelec kundi ingid nga floor sini this time nga pati kayo nun ang pag-file sang candidacy or certificate of candidacy. So ang augmentation pagit wala pa man sure kung mayara sa augmentation nga igahatag ang BCPO o kung headquarters sa Station 3, basta sila ya mismo sa ilang stasyon, pwede na sila ya bumapon. Sa limbawa, ining patrol car nila da isa kabilog magatanid da sagwa sang mall, mga apat katawo ang ara no sa patrol car. Tapos sulod may apat man ka mga personnel sa Bacolod City Police Station 3 according na kay Mr. Armin Vargas kay sa manigal to may ara man sa mga personnel ang Robinson's Place Bacolod yung gina-provide sa pagbantay kung sa bali mag-coordinate sila sa isa kung paano dira ang pagbantay kag may ara man sang reminder lang gid sa mga supporters kay ti amo ning problema man no sa mga kapresenta every time may ara sang filing of COC kay dumas sila pa yang kapatulagan no kaysa sa mga ginasuportahan nila hindi na madula so kabay pa nga ang mga mapatulagan ila man sawayon wala no prior nga mag-file ang ila sini nga mga manok o mga kandidato sa sini nga election. So bali halin sa August 28 bali holiday na but sa schedule sang Comelec nga first day siya sang filing of Certificate of Candidacy until September 2. That is Saturday. Bombo Pons. So ibalon tapagid ko anong mga updates ni kay ginalantaw man diri ang mga posibleng nga magluntad at least ready aton sa mga kapulisan at the same time ang mga tao dira sa sulod sang mall Bombo Pons. Yes. So ari mamatian naton ang pahayag sang officer in charge sa Bacolod City Police Station 3, si Police Major Armin Vargas. Mas maayo kung dira nila ibutang sa Robinson no kay convenient sa mga filer kag sa anuman sa mga iban man nga tawo nga involved kay plastado ya ang lugar kag medyo convenient kag tuan. So in regards to that in joint close collaboration with Robinson's management mano kay I know nga sila maplastar man sila sa ilang security personnel ang Police Station 3 under BCPO ma-render man kami sang amon mga security plan for that whole week of filing sa candidacy dira sa Robinson's Place. So may mga personnel kita nga i-deploy dira nga amo gid ang ma-facilitate man sa kag ma-maintain sang peace and order sa lugar. Asa dugang pa dira no nang coordinate man kita sa ilang security officer dira para even after na sang mall hours no ma-secure nila ang lugar sa iban pang nga mga circumstantial like mga threats sa mga bombing or mga threats sa mga indiscriminate firing. Pila tanan ka mga personnel from Police Station 3 ang magabantay na?
Magkabutang kita sa isa ka patrol dira sa Gua, which is manned by 4 personnel. Kag magkabutang man kita sang maka-deploy kita sa personnel, 4 ka personnel sa sulod, on top na sang security personnel man sang Robinson's Place. Oo, wala pa man ibaluan kung di-engage nga floor ang venue. Actually, wala pa kahatagid ang Robinsons. No? Usually, sa 3rd floor na ibutang, at dito ang dumalapad nila nga lugar. Oo. Bali, ang inyo sa niya nga personnel from the Station 3, all in all, the intact for this filing of candidacy. How about may augmentation ka mo halin sa headquarters? Wala pa na-confirm kung may augmentation. No? But then, starting na nasang August 28, that is election period. So, tanan, gina-expect na nga ang personnels are alert na gid kay ti nang masugod na ang mga personal filing of candidacy. Kagti ang hindi lang muna nga lugar ang gina-secure nato. No? Pati na gid ang mga mapadalagan man, kag ang mga incumbent man kay para nga ma-ensure man ang safety nila. Anong mga don'ts naton nga remind naman natin sa mga kauturan, especially ang mga files ng COC? So ang aton nga mall may mga standing na sila yang mga rules. So amo na guro lang ang takati kung magsulod sa mall hindi man pwede ka dala sa mga firearms kag basically amo man lang na siguro kag kabay pa nga ang ilang nga daan nga mga papers ready. I know ready na kay may mga lawyers na sila guro nga mga naka-standby na nga daan nga amo naga ready sa ilang nga mga papeles. Although barangay lang but then ang may mga linyada na sila. So may mga ready na ila papers para hindi na bala magkinagumon-gumon. Kag ang ma-request lang kita sa mga supporters kay do muna ang aton nga challenge no for every barangay election. So mga supporters ta whenever nga mag-file ang ila ginasuportahan nga kandidato, hindi lang gid taman kadamo-damo gid bilang maupod nga maga-create siya sang unorderly na sa sulod sang mall, especially kay mall ini. So I know ang management man sa Robinson magapagwa na sila sang ila guidelines. So whatever ang guidelines, i-abide ta lang para nga hindi para peaceful and orderly gid ang filing of candidacy ta sini nga magaabot nga semana. Papa points. Mas nami tuod sa mall kay El Nino subong init, no? Pagkamay to ang area sa may Comelec na yon, Ciudad sang Bacolod, mostly labanan makita naton sa mall padungan do kag pabugnaw. So nami dira kag ang naton sa mga kauturan mag-file sa ila sini nga COC bantay tama na pon sa Lunes nga adlaw. Alright, sige. Bantayan nato na. Anyway, damo man security ni ang mall, no? Tapos very secure gid ko kita ang palantawan. Pero amo na no sa kuan base may manghalit bla nga lain utok bla no, Bobo Grace. So check ta man na kung may plaster kita ang mga canine dogs naton da. Correct. Bobo Grace. Oo, Bobo Pons. Usually 2 hours before gid sila naka-standby lang sa area. Alright. Sige. Pumapon, sa mo na ang balita nga nagikan sa patrol, ini si Bombo Grace Lynn Baton para sa number 1 and most regional in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no? So, salamat sa kay Bombo Gracelyn Nobaton sa reporting kan sa patrol. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 52 minutos sa kaligad sa takna kalas 9 sa aga. Almost done na, no? Sa bahinsang security preparation sa ang aton sining Police Station number 3. Headed by Police Major Armelin Vargas. Grabe, no? Major na ranggo ni Ma'am Armelin. Sang una, Public Information Officer ni sa una mo, no? Sang BCPO, kita mo naman mga estasyon na. Gagin pang assignan, no? Diri sa Bacolod City Police Office. Ante sa tamagtakop sa idla, tagamay ito sa aton nga FIBA World Cup 2023 update. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Oy, sige, no? Gusto nyo ba mabalaan, no? Kung sino ining aton nga mga
mga finals sa bahin sang mga players no sa basketball. 2023 FIBA World Cup. Sino maghampang no dari sa aton sa team sang Gilas Pilipinas no. So ari na rin sila no ining gilakipan ginkuana ang final 12 no sa Gilas Pilipinas nga magampang sa FIBA 20 o kon sa 2023 FIBA World Cup no. So aring official nga listahan gaging pagwa no. So pon sa head coach si Coach Chat Reyes no. So gin pangunahan no sa diri ni Scotty Thompson no nga mayra sang jersey number 8 no si Scotty Thompson. CJ Perez no, Kiefer Ravina no, ta Iloilo ni siya. Dwight Ramos, si Jordan Clarkson ang NBA two-time champion no, two-time MVP. No, si Jamie Malonzo no, RR Pogoy, Araman no, si Renz Abando no, Araman si AJ Edu. Tapos ti Araman si Jafet Aguilar. No, so si Kai Soto, no? Jafet Aguilar, Kai Soto, kag si Junmar Fajardo. Amaring final 12, no? Sa bahin sang listahan, no? Sang team Gilas Pilipinas nga magasabak, no? Sa 2023 FIBA World Cup nga hiwato na ni sa palabuton nga Biyernes. That's August 25, 2023. Dugangan tapakid ang dugang may impormasyon trivia no diri sa bahin sang pinaka-latest nga update naton sa FIBA World Cup. The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 55 minutos na. Nakaligan sa takna alas 9 sa aga medyo alang-alang na no ato sa ringat sempo diri sa bahin sa ato sa rin kapagpalagad, no? Dari sa ato nga para tutor. Pero may pahabol nga panawagan sinong Tony Oquindo, Boboto nili o panawagan sa mountain bike nga ginkawat sa balay. Baw sino man nakakita na ginbalagyaan no? Sa mountain bike nga ginkawat sa balay kagabi kay ginsulod ko ng balay ito sa Mansilingan area. Uy, Bonano, naka-interest pa sila da? Ito mga kolor, kung sino man balagyaan sinin, di pagbaklon kay na kinawatan tay basi madalasa pa kumupay lang kaso na anti-fencing no violation sa anti-fencing law naton. So palayog lang i-report sa pinakamalapit nga mga station sa lugar sa area sang Mansilingan. Sino maning tarso ning nagpanulod-ulod naman balay uso naman maakyat bahay da. Sige so basi baligyan kamo. Sige lang no ipa-post nato ni sa aton nga Facebook page asang Bombo Radio Bacolod. Alang-alang nato sa nga tiyempo, Miyerkules subong nga presentasyon petsa 23 sa bulan sa Agosto tuig 2023. Standby na sa mamatahom nga mga drama. Ini si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo ng pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Nanay, yari na ang imo 500 pesos. Unang hatag, 100 pesos. Ikadua, 200 pesos. Ikatatlo, 100 pesos. Ikapat, 400 pesos. Ikalima, 500 pesos. Kagari, imo ba tesoro ka? May unod nga 800 pesos worth of groceries. Congratulations. Ako si Isabel Mariolina Tubli sa Barangay Malingin, Bago City. Salamat kay gingrasihan ako sa palengke draw sa Bombo Radio sa Bago Public Market. Ang akong premyo na 500 pesos na cash, gatong tunak. Kay ginbugayan ako sa grasya. Ang 500, lawat ko bugas. Kay way ako bugas. Bakal lang akong maintenance. Kamo nga taga-Malingin, nga akong mga kumari dira. Nag-intra man kamo sa palengke draw. Kay basi kamo naman ang magdaog. Dason nga draw. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM is all for you.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan?
Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UV. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sa ton pag-ong nga suginanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Paano ini? Hindi na ako makaobra sa kampo. Tungod kalain sang pamatiyag ko. Bay, Castor, kasain na isang ubo mo. Ang maayo pa, ako na lang maobra sa baylo nga ikaw. Abang,
Mas hindi ka makasarang. Hindi makasarang ang lawas mo sa mga buluhaton dito. Kung hindi kita maghulag, wala kita sa matuloy ni sweldo. Tungod kung hindi ka makita ni Cabo Istong, hindi ka mamalista nga makabaton sang sweldo sa Sabado. Gani ako na lang maobra. Upon ko, nanay. Buli ko obra sa kampo. Kimoy? Kimoy, anak. Hindi ka pwede dito. Base kung maakigan ka lang sang Cabo kung magpasaway ka. Hindi ko magpasaway na. Obra ko ya. Obra ko. Tuloy na lang siya sang dapat niya nga buhaton. Para bisan paano, may timbang ka. Ati, sige Mag-upod ka sa akon, anak. Pagpangako, ha? Hindi ka maghimo sang kun ano nga butang. Nga hindi anay makapahibalo sa akon, ha? Ate, naya. Bisan mangingi ko, malisensya ko sa imo na ya. Uy, maayo no? Kaya nagatuto man si Kimoy ho? Wala man siya nagauntat sa pagpanghilamon. Ginpaandaman ko siya nga daan. Nga hindi magpasaway kay akigan siya sang Cabo. Kag kinahanglan ginamon nga mag-obra sefa. Kay kadugay na gid sang ligid ni Banahon Halos malubong na kami sa utang. Ay, wala gid sang katin-ara ng kabuhi naton diri. Sano pa bala kita makatibawa sa kapigadohon man? Maayo ka pa, kaya nag-eskwela lang duha mo ka anak. Kung makatapos na sila, mahimo na sila nga makapangita sang obra. Mahimo na kamo dayon nga makabiya diri sa asyenda. Gang aton amo, wala sang balatsyagon. Kag mapintas pa ang iya anak si Senyorito Gino. Tiano, kamustang trabaho ni Kimoy? Maayo man. Ginapati man niyang ginahambal ko sa iya. Inalang ugaling. Kung may maglabay nga mga tumbak-tumbak o kung ano pa dira nga makakuha sang atensyon niya, mauntat siya sa obra niya. Kaglagson, apang ginasaway ko man siya. Makita man ni isto nga wala ko ginapabayaan lang maglakwat sa si Kimoy Gani wala sang problema. Kagbuhas, opdon ko gihapon siya. Uy, Niga Norma? Ang anak ni Senyor Bakundo, ho? Ari siya? Kabay kaupod siya? Ay, mga bisita siguro niya inaangahalin sa syudad. Basi, Mika. Oh, may dala siya nga kamera, ho? Basi ko nilibot niya mga bisita niya, Kagdala na lang panguha sang laragway sa mga matahom nga bahin nga maagyan nila diri sa asyenda. Ay, kakapoy ba? Nauhaw na ko, Miga Norma. Miga, mapahuway-huway anay kita. Kay medyo mainit na ho. Ba, si Kimoy?
Wala na siya diri sa ginaobrahan niya kaina. Oo, matuod, no? Ay, sa diin bala siya, Mat? Chay! Chay! Iloy? May nga Chay, si Kimoy, ato dito sa dulunan, no? Nagaibi siya. Kaya ginsulok-sulok siya ni Senyorito Gino. Ano? Oh, Diyos ko. Nga man. Anong sala niya? Ginkibot niya si Senyorito Gino. Samtang nagakuha sang laragway sa kaupod niya. Ano? Dason, kay ko abis ang iya kamot mo. Naikuha ng bayo ni Senyorito Gino. Amo to nga ginsulok-sulok siya. Oh, Diyos ko. Paray na lang. Sakiton, gid. Kantuan ko siya subunggid. Ay, opdan ko ikaw, Miga Norma. Dugsig lang ko. Kakilala ko man siya, nanay. Apang wala siya makakilala sa imo. Kag isa pa, hindi ka dapat ka mag-entra sa ginabuhat nila. Tungod mga amo naton sila Kag kita, mga trabahador lang. Hindi ko nila gusto nga mamigo na nanay. Anak, wala sila nagapangamigo sa mga kasubong naton. Lain ang ilang kahimtangan sa aton. Kani, hindi mo na pagsulitan ang pagpalapit kay Senyorito Gino, ha? Kung wala ka niya ginatawag. Sobra naman si Senyorito Gino. Sobra naman ang ginbuhat niya. Naluoy ako kay Kimoy. Apang wala man ako sa mahimo. Ang mayo pa, hindi na lang siya pagdalabwas. Dre na lang siya sa balay, ha? Kaya hindi na nga daan mapaktan ang lakat sa pinsan niya. Matuod nga sultiro na ina siya. Apang ang iya sinabuot do iya sa bata. Gani agud makalikaw sa kapahamakan. Diri na lang siya sa balay. Ambala na lang siya nga opda niya ako diri. Kay mabudlay man para sa akon nga wala sang upod. Upod ko na ha? Upod ko Apang wala sang upod diri si tatay mo. Mabudlay para sa iya nga wala sang tawgon kung nagakinahanglan siya sang bulig. Wala naman sa ilan, nay. Ubula na siya. Gani, upod lang ko si mo na Upod ko na Apang, basikon ato naman dito si Senyorito Gino. Kag ano naman ang buhato niya sa imo kung makasala ka. Mapakabubuhot lang ko na hindi man ko magpapalapit sa iya kung ato siya dito. Anak, wala ka man pala nagadumot sa anak sang amon haton? Wala na wala. Sala ko man mo. Gani, sige na, nay. Sige na. Maupo na lang ko si mo. Ha? Nay, ha? Upo na lang ko, nay. Sige. Magpaalam ka kay tatay mo, ha? Para makahibalo siya na nag-upod ka sa akon.
Miga Norma, naano ka? Miga, hinali lang nga nagsakit ang tiyan ko. Ha? Aragay, kasakit gid. Ang maayo pa. Palisensya ako kay Istong. Papauli anay ako. Si Kimoy na lang ang patapuson ko sang ulobrahon ko, Miga. Puli na sila tatanan. Ako na lang iisa. Bilin nga nagalakat puli. La. May nagapadulong dali nga motor. Bo, pilangin ka bebilog ba? Hala. Si Senyorito Gino mana kagang niya mga amigo? Hindi ko magsasapak siya. Hoy! Di nga makanto? Ako kukuhan. Puli na ko. Tapos na ko sa pangilamon sa kampo ninyo. Maayo. Dali. Magupod ka sa amon. Di mamakanto si Senyorito? Mainom-inom kita. Wala ko yung gainom. Ula ko gani katilaw. Pues, patilawon ka namon. Hindi bala mga pre? Oo man! Ote, nabatian mo yun ha? Sige na. Magsunod ka sa amon ha? Dito kita mainom-inom sa bahay kubo. Magsunod ka sa amon kung hindi ka gusto nga maakig ako sa imo. Hindi ka magpapapangakig. Masunod ko sa inyo. Hindi lang ko anay magpuli. Kakakaroon lang ko puli. Tapos tabla iinom. Good! Sige na. Pre, malakat na kita. Oy, magsunod ka sa amon ha? Oo. Daw ka boring, no? Matuod, pre. Boring gid. May napinsaran ako. Agod nga malingaw kita. Nano na? Ano na, prima? Ano na? Psst! Ay! Uy! Tatawag mo ko, Senyorito? Oo. Malapit di. Nyorito? May susugo ka sakon? Oo. Kagusto ko nga tumanon mo ako. Kung hindi ka gusto nga maakig ako, ha? Ano balay na nyorito? Magsaot ka sa atubang namon. Saot ko? Nabatian mong ginhambal ko, hindi bala? Hindi ko gagaling kakabalo magsaot? Dason, wala man susunata? Kami ang makanta, ikaw ang masaot. Sige na. Meg, magkanta na ka mo. Okay. Sayaw, Kimoy, sayaw, Kimoy, sayaw, Kimoy, sayaw, Kimoy. Ano ba inatintog mo? Saot na! Kimoy, sayaw, Kimoy, sayaw, Kimoy. Pinasilingan ka nga magsaot ka! Agay. Giginsipa mo ko nyo rito.
ninyo sa pagkamati ang magabatahong magsupon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Ma'am Grace Nietes, yari na ang imong nga premyo. 1,000 pesos. Ikaduha. 2,000 pesos. Ikatatlo. 3,000 pesos. Congratulations! Ako si Grace Nietes, ang Purokanding, Barangay Kansilayan, Murcia, Negros Occidental. Nagdaog sang 3,000 pesos bilang third prize winner sa 4th weekly draw. Sang swerte sa palengke promo sang Bombo Radio. Ang akon purchase ay efficacent oil. Ang 3,000 pesos akon bakal sang school supplies ang akon mga estudyante. Kag idugang bakal sang prop of purchase. Kamo dira nga nagapalamati subong sa Bombo Radio, kamo man mag-ainta kag kabay nga kaman magadaog. Kaya ang premyo diri sa Bombo gahulat gid sa inyo. Madami gid nga salamat sa efficacent oil nga kag sa Bombo Radio sa ilang nga pa-promo. Basta Radio Bombo #1 Star FM, it's all for you. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of Paradyo Bongo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, kinahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Kumusta naman mga palangga namon nga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon. Ang aton pagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Malen. May nobyo siya sadto nga tawgon lang naton kay Jethro. Second year college sadto si Malen, sa ginbaton niya si Jethro. Mabuot siya, kag wala sang bisyo. Active si Malen sa mga school activities, kagaragid si Jethro nga nagasuporta sa iya. Diri sinigabahin magasugod ang kasaysayan ni Malen, ngayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Pagahinulsulan, tubtub sa katubtuban. Forget me as my life goes on. I know I will. Nagapamalhas ka gid ka. Basa ang likod mo. May extra ako diri nga t-shirt Mag-ilis ka nay. Basi kung ubuhon ka. Wala untat ang inyo practice sa sahot eh. Do wala ka mo ginakapoy. Layo pa to ganing panagbaon. Maayo gadya nga nakahanda na kami Intermission number lang matuod kami. Pero basi kun mga muti pa kami bala sa stage how. Makahuluya man. Ate sige na. Mag-ilis ka na dito. Basa na kayong likod mo. Ginbaklan ka gini Jethro sang rabing alcohol ha. Kag pain reliever. Baw palangga kagid bala niya. Kun kaisa gani, to sobra-sobra naman ang ginahatag niya nga atensyon sa akon. Napiaran ko man gani. Kun kaisa gani, do nagakusmod ka pa kun atenderon kaniya. Kun ako sigurong ginaatipan sang nobyo ko, malipay gid ako. Ay, lain ka man niya, G. Lain man ko. Isa pa, ginsabat ko man lang niya si Jethro tungod na luoy ako sa iya. Amo lang na yung nabatsyagan mo sa iya? Oo Kung makita ko siya, okay lang. Kung hindi, okay man. Kanugon man kay Jethro, no? Nga sa imo pa siya nagtukpa man. Gaga, kung gusto mo, imo lang siya. Malin? Mga campus officers. Una ka na lang pauli, Jet, Hulaton ko na lang ikaw. Basi kung magabihan ka. Kau bahala. Pero sagwa ka lang mahulat, ha? Okay? Okay, Katawhay sang kagabihon. Kadamo pa sang bituon. Amo gani. Kabugnaw pa sang hangin. Ay, namin naging Ay! Jet! Dayon mo lang yung kapanghalok man. Ari bala kita sa higad sang dalan. Ay, sorry gali Third month anniversary gali naton subong. Wala kang kadumdum ay. Ha? Ay, amo gali? Tatlo na gali kita kabulan? Ati, happy man sorry na lang Same to you. Sila yung gugid nga nalimtan mo Ano abi kay kabisigid sa akon, Jet Wala sang kaso sa akon, Malin. Nahangpan ko na.
Jet, kami na dayo ng masaot. Abi dito ka na lang sa dalom sang stage lantaw. Makita ko man kamo diri sa backstage. Diri na ako. Agod nga matrapuhan ko karon ang balas mo pagkatapos mo saot. Ano ka ba laman? Bungol? Oh, Hindi na kuya bata. Malin. Problema na namon, Je. Hindi ka mag-intra, okay? ate, sige. Dito na ako sa tubang sang stage. Kayo mo kitang pagsaot, ha? Dira na ka mo. Malin, ginasinggalan mo lang dayo ng tao, ya. Concern lang to sa imo, bro. Tama na ah. Maguba naman ang karoon ng concentration ko. Tapos ng program? Di naman to yung si Jetro man. Basi kung may ginkantuan lang ah. Ay, maayo kay naabtan ko pa kamo. Maigin pa ka na ako sa gwa. Din ka pa imo yan nagkakanto man. Ginapaiyawan mo pa kami sang hulat sa imo. Ariyo, ginbaklan ko ikaw sang Diyos. Patod niya uhaw kagid eh. J, ari man ang imo. Ay, wow! How sweet naman. Thank you, Jetro ha. Next time gani, magpabalo ka kung di ka makadto ha. Nagkakasakit ko ng balatsyago ni Jetro. Apang si Gigi lang yung nagasaway sa akon. Tungod nagapasensya lang sa akon si Jetro. Pero baliwala man lang ini sa akon ah. Jet, nag-text gali si Malin sa akon. Ma-absent siya kuno subong. Kay may importante siya kuno nga kadtuan. Ginlihog lang niya ako nga pabalon ka. Amo bala? Kung tani, nag-text mo lang siya sa akon. Kabalo ka naman sang friend ko. Natamara niya magpindot sang cellphone niya. Ate, sige na lang, Chia. Salamat gid sa pagpabalo mo sa akon, ha? Namit ba nakaon ice cream mo? Gusto mo magkaon sa bungaw? Nga, nagapanamkon ka na? Siguro eh. Pila na nakatuig, aw? Maisa na ah. Siling ni Doc, next year pa kuno ang due. Gali. Ate, lawig pa na nga panamkon mo. Ate, dali na sa kantin. Pakanon ta ka sa ice cream. Ay, salamat! Nagasalig ka sa nobyo mo? Kung wala ka, lay man nga chicks ang inaupod niya. Ano? Hindi man sa ginaguba ko si imo si Jetro, ha? Pero hindi na siya masaligan. Mayo lang na siya kung ara ka. Gali ha? Orasan lang niya.
Malin? Gintampa mo ako? Ang dumdum ko, anay, kung masaligan ka? Kung maayo ka nga tawo? Gali kay baluib ka man? Ano ba lang ginapangambal mo? Hindi ka na gani magpaabo-abo pa, ha? Kung wala gali ako, laing nga babaeng ginaupod mo? Ginatunto mo lang gali ako? Malin, hindi matuod na. Ikaw lang ang nobya ko. Butigon! Malin? Hindi ka na magpakita sa akon, ha? I hate you, Jetro! I hate you! Nagapanawag si Jetro sa imo? Hindi mo malang para pagsabton? Wala na kami, Je. Sigurado ka? Kintuto niya ako eh. Kung wala gali ako, lain nga babayeng ginaupdan niya. Tarantado siya. Hindi ba siling mo? Wala ka sang luyag sa iya? Wala gin mo kuya na luyag sa iya? Sinugid siya haw? Nguti, nga nagahibi-hibi ka dira iya? Nainit lang kuya kaya inatuntuhan niya ako. Nakasigurado ka gidhaw nga ginatunto ka niya? Sino ko nung babae nga ginaupod niya haw? Ang butay, wala kuya makaibalo. Uti, dayon mo yaman ka pati-pati sa ginasugid sa imo? Wala nagaluib si imo si Jetro. Kung wala ka, nakabalo ka bala kung sinong upod niya? Kung sinong ginaupdan niya? Ha? Ako man lang, Malin. Gigi? Pinakagabi na ako nga wala matulog isang maayo. Si Jetro lang perming ara sa akon huna-huna. Nauya man ako mag-ako nga may feelings man gali ako para sa iya. Ay, sa ano ko ayan masolbar ang problema namon nga duhaman? Sa ano? Malin, mahimo bala kita makasugilanon bisan makadali lang? Jetro! Malin, halin sa to. Wala akong gid ikaw gintunto. Palangga ako gid ikaw. Jetro, I'm sorry. Nagsala gali ako. Hindi ka na akig sa akon? Hindi na. Luya ko gani nga magbalik sa imo eh. Malin, salamat. Salamat, kid. Luya ko gid nga magbalikay kita. I love you, Jetro. I love you. Nalipay gid ako. Tungod nagbakod pagid ang relasyon namon nga duha ni Jetro. Kag maayo man. Kay hindi pa ulihi sa amo ng tanan. Kun natabo nga nagpakatiga ako tungod sa akon sala nga pagpati. Pagahinulsulan ko gid ini tubtub sa katubtuban.
Kag diri natapos ang kasaysayan ni Malen, ngayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Pagahinulsulan, tubtob sa katugtuban. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang Radio Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga pagpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kon kaisa nagahibin man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos
sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibi man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Siya Limar kung mahimo. Hindi na pagguma ang kabuhi ko. Nagpangabay ako sa imo. Nakahibalo ako nga gusto mo na nga maglinong, Ferdinand. Pero kung magbago ang pinsar mo, magkadto ka lang diri kay nagahulat ako sa imo. Mami, di na si Tito Andoy? Kuan, maging kaduan siya nga malayo nga lugar. Kagbasi kung madugayan siya nga makabalik. Nga wala gid siya nagpaalam sa ako now. Nagkadto siya diri ka ina, anak. Kag nagpaalam. Pero wala siya magsiling kung saan siya mabalik. Gani mahulat lang kita, ha? Sige maulat lang kita, mami. Wala mo na lang ginkuha ang napulo ka milyon nga ginbayad ni Ferdinand. Kung tani, kwarta na ato? Mami, mas dako ang akon makuha kung mangin asawa na ako ni Ferdinand. Si Karing ginahigugma niya siya, Limar. Buhaton ko ang tanan, agud ga kaugtan niya si Karing, mami. Nga bala nga wala mo na lang ginkuha ang kwarta. Kanugon sadto. Dako pa dirang aton makuha, mami, kung makasal na ako kay Ferdinand. Apang hindi mo siya mapilit kung hindi niya gusto. Sa kahigayunan nga ini, mapilit ko siya, mami. Sa luyag niya kag sa indi. Bangod may alas ako nga ginauyatan. Ano nga alas, ina? Ang alas, wala ginasugid, mami. Kani, maghulat ka lang. Ano blinding busing ko man? Pero may lang nagapalibog. Ano kaya hindi siya makakadto sa balay ni Kari mo? Ay nga bala nga nag-intra pa sa isina ining si Shalimar man. Nag-intra pa siya sa kabuhi ni busing. Pero ano yan ang mayo namon nga buhaton man? Subong ako ng driver. Kag siya naman ang amo. Nagbalik kami sa kanding.
Kari? Amo man gihapon. Nakita ko nga masubo ka. Bangod ba lang wala na nagakadto diri si Ferdinand? Abay, hindi. Sa pila ka adlaw, malimtan ko siya sang lubos siya limar. Madamo sang babae nga ginpahibi si Ferdinand. Kag hindi ako maluyag, nga pati ikaw, masimpon man sa ila. Aba, hindi. Hindi na mahimo siya limar. Hindi na matabo. Isa pa, may anak ako. Kinahanglan niya ako. Isa pa ina. Kung nabudlayan ka nga magpadako kay Sunny Boy, pwede man nga ihatag mo na lang siya sa akon. Ano? Ihatag ko sa imo si Sunny Boy? Amoy na sigurong hindi ko mabuhat siya limar. Si Sunny Boy, anak ko. Kagbugtong ko lang siya nga anak. Siya naghahatag sa kalipay sa kabuhay ko. Kag hindi ako maluyag nga madula siya sa akon. Mabudlayan kasi na. Patiha ako. Kag mas maayo, nga ihatag mo na lang siya kay mami. Maatipan pa siya sang maayo, Kari. Hindi. Ara man si Glory. Siya ang nagadulong kang nagasugat kay Sunny Boy sa eskwelahan. Kasubo, gidya sang balay Sugod sang wala nagakadto diri si Andoy. Makita ko permi si Sunny Boy nga nagatanaw sa karsada. Kag nagapaabot nga magulhot si Andoy. Ay ahay. Makaluluoy man nga bata. Kag si Inday Kari naman niya. Kung wala na sang tawo, masami siya nga nagapabukot. Kag nagahibi siya. Apang ginapilit lang niya nga taguon ang iya kalisod. Pati si Miranda kag si Tony nagapaluya man ang duha kapating. Ohoy, wala na abis ang nagapatuka sa ila mo. Sang una, si Andoy ang nagabuhat sina. Ay ahay, daw hinali lang nga napusan kami itlog Day Kari. Ba? Minya? Ikaw gali? Ari ka man? Day, may isugid ako sa imo. Ano ina, Minya? Nagaplano si Inday Shalimar kag si Inday Bell nga kawaton si Sunny Boy. Ha? Bay, nga aman? Ambot. Basta amoy ng plano nila. Gani bantayan mo gid sang maayo si Sunny Boy, ha? Bay, nga buhato nila ina. Anong labot ni Sunny Boy? Abot man gani, ha? Apang amo lang inang nabatian ko. May plano sila sa bata mo.
Nalabot siya limar kag Tita Bel kay Sunny Boy. Kag wala sang rason nga kuhaon nilang akon anak. Tiyamin niya, saksi kasi na. Kung diin mo kuha si Sunny Boy. Oo, nakahibalo ako sina, Kari. Nakita ko si Sunny Boy sa higad sang dalan. Nasulod siya sa karton. Kag naluoy ako sa iya. Gani nga ginkuha ko siya kaginhatag sa imo. Pero hasta karon, wala ka makahibalo kung kay sino siya anak. Ay, wala gid, day. Wala gid. Tiyamin niya, si Sunny Boy, ginpakilala ko bisan kay sino nga siya. Anak sang akon amiga. Nga ang bana, napatay sa malunod ang barko nga ginasakyan sini. Tungod siman ang amo nga tawo. Amoy nagpugpati sang tanan. Kag wala sang labot si Shalimar kag Tita Bel. Kung ano man ang pagkatawo ni Sunny Boy. Oo man, pero nabalaka lang ako. Kay ti, nakita ko nga daan nga palangga mo ginang bata nga ina. Amo matuod siya minya. Palangga ko si Sunny Boy. Madula man ang tanan, hindi lang siya. Oh, ati, sige na Kari ha. Mahalin na ako. Basta, tandaan mo lang ang ginhambal ko sa imo. Oo, Tiaminya. Kagsalamat sa pagpahibalo mo sa ako na. O sige na, amo na ako. Nagbutig naman ako kay Kari. Ginako ko na kay Inday Shalimar. Nga ang iya bata, amo ang ginhatag ko kay Inday Kari. Kag si Sunny Boy ato. Ay ambot ah. Ano na lang ang matabo siniman? Ano na lang? Ako gid ang balasulon sini ni Inday Kari. Ako gid. Diyos ko, nagabatyag ako subong sang kahatlog. Siling ni Tiaminya, kuhaon ni Shalimar si Sunny Boy. Apang wala ko sa makitang arason, agad nga buhato niya ina. Diyos ko, hindi ko mahibalaan yung buhaton ko. Hindi. Kung ari lang kung tani si Andoy, mabuligan niya ako kung anong ako nga buhaton. Apang wala na si Antoy. Kag hindi na madayo ng amon nga kasala. Kinbalik ko na siya kay Shalimar. Ay, Antoy, kung sino ka man, kung matuod man ang ginasiling ni Shalimar, nga ikaw si Ferdinand, hindi madula ang akong paghigugma sa imo. Isansan hindi ko ikaw malimtan. Apang hindi ka para sa akon. Hindi. Kag amoy ng kalisod kag kasakit. Nga daloon ko tub-tub sa kamatayon. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kon kaisa nagahibi man ang anghel. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Asahan mong
Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Taas Paradyo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery